miss you the most. And all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most. And all those memories. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, ako ang siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda, pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin, para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time, sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba pa prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo, prinsesa. Hindi na dapat pang mangamba,
aking prinsesa, o aking prinsesa. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nanginginig. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. The
matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Sa aton mga utod kagabian kay Kristo, maayong adlaw gid sa inyo tanan. Ang aton pagdayaw kag paghimaya sa aton nabanhaw nga Ginoo sa sining Sabado sa ikatlo nga semana sang Pasko. Sang kamo ginbunyagan, ginlubong kamo upod kay Kristo. Ginbanhaw man kamo upod sa iya paagi sa pagtuo sa gahom sang Dios nga nabanhaw sa iya minatay. Alleluia. Mga muyo kita. O Diyos, imo ginbago ang imo mga tumuluo paagi sa tubig sang bunyag. Apini ang mga natawo liwat kay Kristo kag ipaiway sila sa tanan nga sayop. Agud ila matipigan sing matutom ang mga bugay nga imo ginhatag sa ila. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo, imo anak kagamon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan Kapitulo 6, versikulo 60, tubtob 69. Sang pagkabati sini sang madamo nga mga gintutunan ni Jesus, nagsiling sila. Hining nga pagtulunan, mabudlay gid. Sino ba lang makapatong sini? Si Jesus nakatalupangod nga ang iya mga gintutunan, nagakinumod na hanugod sini. Gani nagsiling siya sa ila, natublagid bala ang inyo pagtuo. Ano ayhan kung makita ninyo ang anak sang tao, nga nagakayab, padulong sa iya ginhalinan. Ang Espiritu amo ang nagahatag sang kabuhi. Ang urod wala sing pulos. Ang mga pulong nga akon ginapahayag sa inyo, amo ang Espiritu kag kabuhi. Apang ang iban sa inyo, wala nagatuo. Halin sa ginsuguran si Jesus na kahibalo kung sino ang hindi magtuo, kag kung sino ang magaluib sa iya. Nagsiling pagid siya, subong sang ginasiling ko sa inyo.
Wala sa may makakari sa akon, luwas kung tugutan siya sa amay. Pagkatapos sini madamo ang mga gintutunan ang naghalin kag wala na magsunod sa iya. Ginpamangkot ni Jesus ang 12. Luyag man bala kamo maghalin? Si Pedro nagsabat sa iya. Ginoo, kay sino bala kami makadto? Yara sa imo ang mga pulong sang kabuhi nga walay katapusan. Nagatuo kag nakahibalo kami nga ikaw ang balaan sang Dios. Mga utod kagabian, para sa aton pagpamalandong, mamati kita liwat kay Reverend Father Jacob Segurula, priest in charge sang St. Francis Xavier Mission Station, Barangay Miranda, Hinigaran, Negros Occidental, Diocese sang Bacolod. Maayong aga, Father Jacob. Mayong aga sa imo, Sister Ninia, kag sa aton naman nga mga tagpalamati sa kahanginan. Karon mamalandong naman kita nahanungod sa Ebanghelyo. May hulubaton kita nga nagasiling. Pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Sa pagpadayon ni Ginoong Hesus sa pagtawag sa mga mangin iya gintutunan, madamo ang hindi makahangop kag makabaton sa iya mga panudlo. Tungod kay mabudlay ini batunon kag ikabuhi. Sa pagkabugat sang iya mga panghangkat, isa kadako nga pagkakibot sa ila o pagkatanhaga. Apang sa ginsugura na, nakahibalo na si Jesus sang matabo nga madamo ang magabiya sa iya. Sa matag-adlaw naton nga kabuhi, sa mga atalatubangon naton kag mga panghangkat kasubong sa mga gintawag ni Jesus nga mangin iya gintutunan. Madamo man sa aton ang nagaisol kay nagabiya sa panawagan sang Ginoo. Bangod sa madamo nga rason, kay nabudlayan kita ukon hindi pa naton maatubang ang mga mabugat kag ang mga panghangkat kay mas nagapangibabaw ang aton mga kaluya, ang aton mga paino-ino nga sayop kag mga upang. Apang kuntani, ang grasya sang Dios aton balikdon kag batunon agud kita makapadayon. Sa masami gakahuyang kita sang sa kuntani mangin mabakod sa pag-atubang sa mga kapaslawan kag mga kahul-anan, sa mga kabugat sa kabuhi nga latubangon. Sa sining mga hitabo, liwat ginaagda kita ni Jesus nga magtutok sa mga iya tinaga, sa iya nga ginhambal. Ang akon pulong, amo, ang espiritu, kag kabuhi. Sa sining nga mga pulong ni Jesus, liwat magapasaglab sang kalayo sang aton pagtuo. Kung pilion naton nga magtuo sa sining mga pulong ni Jesus, magabakod kita sa aton pag-atubang bangod kay si Jesus nagapasalig sa aton nga hindi niya kita pagpabayaan. Yara siya sa aton nga magagiya kag magaupod bangod kay ang Espiritu magalugpay sa aton mga kasubo sa mga kabugat, mga paghibi. Magapabakod sa aton sa tunga sang pagsulay kag mga pagtilaw. Kaglabaw sa nga tanan ang pasalig sang kabuhing dayon natigana na sa aton sa mga nagasunod sa iya. Ginoo, sa diin pa bala kami makadto, iyara sa imo ang pulong sang kabuhi. Magahinambit kita sining mga tinaga, kasubong kay Pedro. Tungod ining mga pasalig, kag pamatod, bunga sang aton pagtuo sa pagsunod kay Ginoong Hesus. Kumbinsido kita nga matuman ini tanan kay ang Dios hindi mas-a nga mapaslaw sa iya mga panaad kag mga promesa. Amen. Inspirado na naman kita sa sining nga aga kag may pagabaluno naman kita sa aton pagpangabuhi bilang masumulunod sa aton nabanhaw nga Ginoo sa sining adlaw. Madamo gid nga salamat Father Jacob sa pagpadabadaba sang amon mga balatyagon paagi sa pagpaambit man sang imo nga refleksyon sa pulong sang Dios. Hasta sa madason nga Sabado, Father Jacob. God bless you sa tanan nimo nga mga hilikoton sa imo mission station. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri.
Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa tinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo
Ano bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sa good malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligid-stack na alas 4 sa aga. Welcome mga kaibigan ng pagpalakan sa Platuntunan Bombo Report sa First Edition. Pang Sabadong Edition sa Platuntunan, petsa 7 sa bulan sang Mayo. Unang Sabado sa ika-5 nga bulan sang tuig 2022. Bulan sang Kabulakan. Bulan sang Mayo mga kaibigan. Good morning, good morning, good morning. Welcome at masuk kay aton matag plamati ato si mga kabombo sa kabusan nga 61 ka mga barangay sulod sa Bacolod. Good morning man sa aton nga mga soke mga kabombo nato sa mabanwang sulod sa kabusan niya sa Negros Occidental. Of course, sa mga nakatutok akong live sa ato sa FB kay YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa Kalibutan, ilan na makita at mabatayan ato mapalagan sa ingagas niya Platuntunan Bombo Report sa First Edition. Sa mga kauturan natin sa mga purukan sa kabarangayan, sa mga kastituan nga agapak ron nagabulog tawa, mga senior citizens naton,
Aga pa nagabulugtag mo nito si Mateon. Good morning, welcome. Of course, sa ato sila nga mga soke, sa ato sila nga mga mangunguma sa kabukiran, mga mangisda sa karagatan. Kamusta ninyo sila nga adlaw, kamusta ninyo sila nga kagahon, kamusta ninyo sila nga adlaw sang Sabado. Mga driver natin nga aga pa karon nagabanat mo to, pila natin nga mga driver nga aga pa karon nagabugtaw, play para naman balik biyahe sila nga adlaw sang Sabado. Bisan ko wala sa trabaho sa ato sila nga mga panggobyerno nga talatapan. Kag sa pila nato diyak mga pribado nga mga kompanya. Of course, mag-isa adlaw sa Sabado, damo kita sa mga kultura ko na agama nagabulugta, agama nagapreparara sa pag-ehersisyo, pag-walking, pag-jogging, pag-bisikleta, kag pag-lagaw-lagawa. Siniya nga weekend mga kabanan. Sa piyak nga mapulo pa ang pangato sini nga temperatura, mainit-init sa ato sini batyagan karon niya nga temperatura. Despite ito okay, nasa kagabi, late kagabi, may tupa pa siyang ulan na, madamol-damol apang malipot nga pag-ulan sa area iya sa northern part sa aton sini nga probinsya. Kamusta mga kautura-aton nga nag-Friday nights? Ay nakapuli na inyo sini mga kabataan na sa inyo tagsa kapuluyan sini nga kagahon. Of course, ang aton sini karon nga mga manugkapid raw sa Burgos kag Libertad Public Market. Oy, mga tindiras natin mula tiras natin sa mga merkado. Kamusta na kamo? Good morning. Kamusta na? Aga pa bintana, aga pa baklanay. Sa ato sila mga soke, aga pa nagapamalaklon na. Preparasyon na. Stock sang ila sila nga mga mga balagya mga ginagamit. Pati kami ato bala na nga bulo-baligya, nagluto-luto. Sa ila tagsa iya kaya mga puluyan. Of course, hara magyapon ato sini nga mga guard on duty nato sa mga pribado kag pampubliko nga mga ospital, mga security guard ato nga nagabantay sa mga importante nga edifisyo sa ato sini nga gobyerno. Ay mga barangay tado naton kag pulisan. Kamusta ang pagrubing-rubing, kamusta inyo sini nga pag libot-libot sa inyo sini tagsa ka mga area of responsibility. Ay dalawang tulog na lang mga kabanan. Adlaw na sang paghukom. Sa mabot nga Lunes, Mayo 9, national and local election. Kopo nyo tagsa diri ka sa madosang kagahon, Bombo Dennis Rubica. Nung mabalita, nga ito na gaan pagtamot balita ng inyo bantayan mga kabinan, pagpalagad siling adlaw, inyo panatutunan Bombo Report sa first edition. Kita na sa ato sila mga nagapanguna nga mga balita lokal. Subong adlaw nakaschedule ang pagpatigayon sa final testing and chilling sa ato sila nga mga BCM. Dariya sa sulad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, ini mga voters counting machine nga aton gamiton sa maabot iya nga Lunes. Samtang siniman nga adlaw sumugod ya karon sa tuwang gabi patak alas 12 karon sa gabi, ipatuma naman ang liquor ban. Liquor ban nationwide mga kabanan. Preparasyon para sa mabot nga Lunes nga national and local election. Wala sing baligya, wala sing inom sa mga public places ang magkahulubog nga ilimnon. Sa aton sining mga nagapaunayang mabalita sa palibot sang pungsod, 85% sa mga voters turn out, ako 85% nga voters turn out ang ginalauman karon sa PPCRB. Sa maabot siya nga Lunes sa ato sini adlaw sang piniliay. Madamo nga mga katuran nato nang ginalauman gali nga magabuto sa maabot nga Lunes. Samtang ang Commission on Election, liwat ka nagpanumdom sa mga kandidato. Nga hindi gid pagkalimtan ang inyong obligasyon. Perde manukudog sa pag-file sa inyo sining Statement of Contribution and Expenditure Con Suse. May mga kandidato pa karon sa ligan nga 2016 kag 2019 election nga until now wala pa nakapile sa ila sining Suse. Nga nagapapili pasubong yang
2022 election. Bote magapangatubang kamo kuno ya sang perpetual disqualification in public office. Importante niya, pero di man ako daw dapat mga kandidato magpaligid sa ila siniya nga susi mga kabinan. Sa balita natin niya sa luwasang pungsod, ang Russian forces nakakomitel sa ginatawag nga war crime sa ila pagsalakay sa syudad sang Kiev dito sa Ukraine. Inisunod sa payag sang Amnesty International. Dapat kuno iya magapangatubang gid sang sang war crime hearing ang Russia mga kabinan. Sa mga balita ato may balita ato gabutan mo siling kagawon sa inyo pagpakalagad palatuntunan Bombo Report sa First Edition. Daw kada sa igla makabanan pila na lang ka inura sa nabilin magsiling ka duwan na lang kadlaw 2 days more to go before sa ato sining election mga kabanan. 24 hours 48 hours to go mga kabanan. Gamos sa atong sining mga kandidato gahawat-hawat na iba naton nga makadato do hindi nakatulog pratikamente kon daw neck to neck ang away mga kabinan laipa kon one on one lang away kag makitaan nga daw nagalagsanay daw kagamay lang sang distansya sang isa ka isa sa ila mga kabinan mo daw di na ni katulog mga kabinan ang mga kandidato naton magluwas sa mga kandidato nga wala sang kontra. Ay mga kandidato natin wala sang kontra daw sobra pa rin sa freezer ang ila siling ulo mo mahamuo ka katulogon sila sa adlaw sang piliyay. Walang kalaban-laban, walang kahirap-hirap mga kabinan sa mga kandidato natin wala iya sang kontra sa maabot nga Lunes o galing kakunway kontra ti way pilian ang pumuluyo. Pamangkot dara maayo bala sa isaya ka lugar kung wala kontra ang nagapapili sa pagserbisyo publiko. Ti way choice ang pumuluyo okay lang na ako ng nagapapili liwat o kung nagapa-re-elect liwat nga sa public officials ti makita ng yagi may programa, may mihura palangga sang tao mga kabanan wala gid na question pro kung kandidato lang wala na gid ya kay ti wala man performance da sa ilang lugar way man sing gusto nga mag-encuentro kay ti silang pinaka poderoso yang pamilya individual politiko sa isa ka banwa sa isa ka syudad sa isa ka probinsya or sa isa ka distrito. Ti ko magamon ang way kontra daw wala pilian ang pumuloy naton. Hindi magrumayo siling ko kon sa mga nagapapili o nagapa-re-elect nga wala kontra nga wala man mihura ila panghimanwa mabutan din sa disbintang ato siniya nga mga kauturan ang ato sini nga mga pumuloyo okay lang iya kung wala siya kontra proti manami iya performance kay at least hindi man maghinulsong ato sini nga mga puno sigaling iti kung sa isa ka politiko sa isa ka public servant may kontra man sa kaga wala iya kung mayo iya sining performance hindi man sila pagbuyan sa nga mga pumuloyo. Tedi sa aton sa probinsya sa Negros Occidental sang religan nga report ato may 11 ka mga nagapapili sa pagkaalkalde nga wala iya sang kontra walang kahirap-hirap mga kabanan walang wala sang kabudlay sa maabot ng eleksyon 11 ka mga mayor sa diri sa Banwa o diri sa Negros Occidental nga wala iya sang kontra ti sure winner na iya sure ball na ilay kadalagan sa maabot ng Lunes kag may 12 ka mga nagapapili sa pagka-vice alkalde nga wala man niya sang kontra. Terrible magamo niya biskan bulo bakasyon ng mga wala kontra iya sa malayo nga lugar sa adlaw sa eleksyon. Pero may mga kontra siling connect to ang away daw na ginakwan mo daw hindi ni guro iya katulog mga kabanan daw hindi na nakatulog sa pagpaminsar kung bala madaog siya o kung hindi
Kasilita, at the end of the day, ang desisyon ara gyapon sa punta sang bulpen nga gamiton sang gamhanan nga pumuluyo. Pumuluyo gyapon na mapili. Di kailangan mo naman nagkikampanya, mangin wise kita magpili sang aton siniya nga mangin masunod nga lideres sa aton sinibanwa, sa aton syudad, sa aton distrito, sa aton probinsya, sa aton sini nga pungsod Pilipinas. Kaya ang binutuway sa lang kadlaw, prong pagpungko na siya aton nga mga local officials, 3 katuig, kag aton national officials, pag aton sini nga presidente kag vice presidente magapungko sulod sang 6 katuig. Dahil ka wasi magsala kita dito sa pagdesisyon, magaantos kita sa malawig naman nga tinuig. Ang putuhay sa kadlaw, mga kaibigan, hindi manigar, hindi lipod sa aton, hindi lipod sa katawhan, nga tagsa ka eleksyon diri sa Pilipinas, ang bakranay sang buto, ang bayranay sang buto, hindi madula. Kinatawag nga vote buying sa piyaksang pagpaandam sa kumelek, nga ang sino man madakpan, nga nagapamakal sang buto, pagkasuhan. Tito kalawig naman, pila na ka-eleksyon, pila na generasyon, pila na ka-presidente nagpungko sa Republika sa Pilipinas, dawa ay man sa may na-convict sa kaso nga vote buying. Do ka budlay, guro i-prosecute, no? Magsiling ka, nagpamakal ka buto, o nagbaligya kasi mo sini nga buto. May napriso, bla? May napriso nga politiko, may napriso nga butante, nga nagbaligya sa sang buto, politiko nagpamakal sang buto, mga kaibigan. May arak ka mo na balaan, diris Pilipinas, wala man, no? Kasi nga, doon kasuguan, bla? Astab lang sa papel mo, ang pag-implementar, wala sang unto. Wala sang unto pag-implementar sa aton pilaya ka mga kasuguan, mga kaibigan. Ang mga sila ito, ginakampanya, nga likawan ang vote buying, mga kaibigan. Pag-desisyon kita sa gusto, base sa aton konsensya, base sa aton hibalo, base sa aton pagkilala sa isa iya ka kandidato. Presidente nga pagbuto mo bala after a day's election, no, hindi ka maghinulso sa mga tao nga ginbuto mo. After a day's election, hindi man maglain ang buot mo sa tao nga imo silingagin buto. Samtang nagalakat ang mga inadlaw, galakat ang binulan, galawig ang mga tinuig, hindi ka maghinulso sa imo siniya nga buto. Kaya tigil sa ang pamangkot, wala ko sa pag-abot sa tiyempo, sa tinion sa Pilipino, ay malipay kita, o kalipay, damo ang Pilipino, after sa pagbinutuhay, after sa kabulan, after 2 kabulan, after sa katuig, nagareklamo na kita nga Pilipino. Ginakontrata na ang gobyerno, kaya wala sa serbisyo, wala sa ginhatag proteksyon sa tao, di pamangkot na ining tao ginbutan aton sa pwesto. Nagakabagay inis labla. Siguti base nagsala man kita sa pagpili sa mga tao nga gibutan aton sa pwesto, amo na nga pag-abot sa tiyempo naghinulsol man kita. Kay ginbutang naton sa pwesto ang mga tao man nga hindi mapuslan sa gobyerno. Ang mga salita mangin wise kita, no? Wise. Mangin maalam kita sa pagdesisyon kung sino aton sini nga pagabutuhon, mga kaibigan. Hindi lang ibase ta sa popularidad. Hindi lang ibase ta kilala siya, sikat siya, amunin siya, bisan na ka makadto, kilala ini tao. Correct. Base tabi sa popularidad, kaya ka balok Pilipino, basta popular kaya, grabe mo. Ang tao, bisan na ka malingi, gisingitan, popular ka mo. Wala yung mangkot, dira.
Okay, popular ka, pero may kasangkol ka, may kasarang ka, nga panghimanwa. Pudiin ka mga sektor sa syudad ta, ang pagpanghimanwa, lain mo yung sistema sang pagpangabuhi mo. Di ba? Makasarang ka yan, mahibaluan mo yan kung paano ka magpanghimanwa. Paano mo tatapon imo sining mga constituent sa imo banwa, sa imo syudad, sa imo probinsya, sa imo nga distrito, or sa bugos nga pungsod Pilipinas. Inaablang individual may kasarang, may kasangkol, may kapabilidad, nga dumala sa ato sining rindas ang panggoberno. Amo na pamangkot dira. Di na ta pagbase sa ako mo kilala mo sa popular siya. Pagkali ko ay siya kasangkol, ay siya kasarang. Tisirin ko sa 3 katuig nga pagpungko na sa pwesto, tuman na nakalawig, nga antos agudiyas pumuluyo kung ang leader ng ibutang naton dira wala-wala. Pero kung manami siya, performing siya, maayong iya siringage, ang 3 katuig malipot pa na para sa isa ka maayo nga leader. Para sa isa ka maayo nga public servant, malipot ng 3 tuig. Tiban ka kay relate ka ni taga 3 ka term mo. Tapos yung 3 ka term, bagon maayo mo ang serbisyo. Ang iba na, tag-isa lang kagi, gakapulak man, gakadudla man ang pumuluyo mo. Yan, namlas yung eleksyon wala magli. May kay hindi na kami magboto. Sino mo kaling kiti na ginusong na 3 na katuig mo. 3 katuig nga nag-antos ang pumuluyong Pilipino. So sinato na, 2 tulog na lang dapat mangin wais kita sa aton sini nga mangin desisyon sa maabot ya nga Lunes, Mayo 9. So baka pang-inu-ino pa kamo kay malawig ang inuras. Para ka mo magboto alas 6 ang aga, tob-tob alas 7 sang gabi. Amo nang official nga time sa ato sini nga pagboto. Pero di ta maghulat pa sa gabi. Di ta maghulat pa magdulom. Kung makaboto kita sa mas temprano, kung makaboto kita sa aga, mas maayo mga kaibigan. Hindi na paghulaton pa nga magabi, magdulom. Kag magboto kita. Tiinigin palawig lang tiyempo sa pagboto, bangon sila ito, tiara pakitagapon sa pandemya. Ang proseso, balakit hindi makamutingob nga sang ligad yung eleksyon sang 2019, kung wala pa kita yung nakapandemya, tigil sa kita mo yung pilayas ng tao, triple, sa sulod tiya, samtang may bakanti, tiyo sulod sang porsyento, pasudlan sa manugbuto mo. Subong niyang proseso, pulo-pulo lang kuno. Sa sulod ka porsyento, after matapos ang pulo, guang pulo, sulod naman another nga pulo, makabinan. Bakit sinatawag na to niya nga physical distancing. Kaya harap kita sa pandemya mo. So muna aging palawig ang inuras sang pagboto naton. Sa kinandan, sa ligad ng mga eleksyon, alas 7, tob-tob alas 5 sa ngapon. Meron ka itong ligad ng eleksyon nga, tob-tob alas 3 lang. Subong niya, mas malawig ang oras. So may dako kita nga tiyempo, may dako kita kakiyunan nga magkadto sa atong tagsa ka mga presento mga kaibigan. Kaya wala man na obra, special non-working holiday as declared ni Presidente Rodrigo Duterte, so ang tanan may kahigayunan nga magboto mga kaibigan. Di magluwas sa aton nga pila ka mga sektor nga nag-obra, o like sa aton nga mga malls nga nag-obra dira. O pwede pa kamo before ko magkadto sa mall kaya alas 10 man ka-obra, gabukas ang mall, alas 9 ka mo report, pag alas 10 open ang mall, di may dako pag-amang nga tiyempo, kay alas 6 bukas na atong presento. So dako ng tsansa sa aton mga kauturan nga magkabuto sa maabot ya nga Lunes. Sige to na, kaya may pila makita nga sektorya nga may trabaho gapon.
Like ato sining mga drivers, no? Sige man gyapon na yang kwan, damo ani pasero kay damo kadto sa tagsa mga porsyento. O tikon maayo pa sa ato mga drivers, aga pa nabugtaw, aga pa magbuto before nga magtrabaho. Subong adlaw magkaminan, adlaw sa Sabado, Pizza 7, nakaschedule diri sa probinsya sa Negros Occidental kay syudad sa Bacolod, ining pagpatayon sang final testing and sealing. Sang aton sini nga mga voters counting machine kon mga BCM. Sa sining final testing and sealing, kinaton diri ni mabalaan, check upon ng tawon, kon ining isa ka voters counting machine kon BCM, nga mo nagamiton sa isa ka cluster precinct nagagana, nagaandar, kondisyon, upod sa iya sining battery supply, ning battery pack ya bala, mga kabanan, kung gagana siya, para mabalaan nga daan, kay base bala sa adlaw pa sa eleksyon bala, dito na kita yung makabalo nga, atong galing BCM nga sa aton nga cluster precinct ya, baldado, konti trasado mga kabanan. So, final testing and sealing sa ato sining nga mag-BCM. So, buong mga adlaw, ang katapusan ng adlaw sang pagkampanya sang aton sini nga mga kandidato. Was, Mayo 8, bawal ng kampanya. Mayo 9, adlaw sa eleksyon, wala na sang kampanya. Until lang karon alas 12 sa tuwang gabi, ang kampanyahanay o kung ini nga tawag nga last hura sa aton sini nga mga kandidato sa ila sini nga mga meeting di avanse. Hasta lang karon alas 12 tuwang gabi. Pagtapos alas 12 tuwang gabi, pagtapak alas 12:01, wala na sang kampanyahanay. Tiiban karon may mga schedule pa yang mga kwano nga mga katapusan nilang rally. Tikay natin plano para sa masugod. Hindi na sa magpalapaw, alas 12, iya karon sa tungang gabi. Kag of course, paglapak magkaroon alas 12, karon sa tungang gabi, efektibo na ang pagpatuman sa liquor ban nationwide. Why sing baligya o why sing inom sa mga public places naton. So, mangin hugot diri ang pagbantay sa aton kapulisan sa pag-implementar sining liquor ban mga kabinan. Until duwa kadlaw nimo Pizza 8 kag Pizza 9. Pagtapak sa Pizza 10, okay na. Wala na kita sang liquor ban mga kabinan. Duwa kadlaw hindi kinom, hindi ka man nagurong patay. Mga kabinan, kung hindi gin mapunggan, dito kasunod balay mo pero pangita ka na, sing mabaklan mo, kaya hindi man pwede magkabaligya bagod sining liquor ban mga kabinan. Muna siling aton lang at amo ng pila aton ka mapagsulundan sa sining pag-abot ya sa adlaw sang eleksyon. Muna tumanon to na kay base kung madakpan kita nga nagabalar sining mga pagsulundan, makasuhan, pwede ka mo filean sa kaso. Subong niya ang mga inadlaw, subong niya election period, why na singgamahanan pa, kundi ang Commission on Election. Why na sa pinakagamahanan, kaya ngayon siya sa gobyerno mo, pag-abot sa adlaw sang paghukom, adlaw sa piniliay, sa election period, ang Commission on Election ang pinakagamahanan. Di may 24 na gani ka banwa, kag-apat ka mga syudad sa Pilipinas, ang ginpaidalom na sa community control bangod sa issue sa seguridad. May mga insidente sa mga pagpamatay, may presensya sa tawag nga PAGS, niblang private armed group, private army, sa mga politiko or mga kandidato. Nga salita nagatag sang threat, katalagman sa seguridad, katalagman sa mga bumuluto
bawat si presensya sa mga armado iya nga grupo. Budlay ko ng isa ka lugar ng pedalon sa community control mo. Diba? Banduman nyo sa 2019 ang banwasang Moises Padilla, isa sa mga lugar din sa Negros Oriental na pedalon sa community control. Bangod sa insidente sa pagpangambos, pagpamatay, angot sa pamulitika, nga mismo si Presidente Duterte nagkadto gani sa banwasang Moises Padilla, kagin istorya ang duwag ka mga magkasumpong nga politiko sang 2019 before pa man sa eleksyon kagamo ni ginpidalom sa community control ang banwas ng Moises Padilla. Sumayo asbong kaya wala kita diri sa lugar sa Negros Oriental nga ginpidalom sa community control. May 18 lang kita ka mga area o kung mga banwa kay syudad nga napidalom sa election watchlist mga kabinan. Pwede isa community control, election watchlist lang. Ang 18 ka mga lugar diri sa probinsya sa Negros Oriental. Diri sa syudad sa Bacolod, mainit man ang kampanyanay, mainit man ang away. One-on-one man diri ang away sa syudad sa Bacolod. In between sa duwag ka mga kilala nga mga politiko. Di mayo sa probinsya, kaya ti daway kontra, asalin ko wala kontra yung mga kandidato, tawhay, mahamuok ang ila sila katulugon. May kontra man po, palatsyon man ang kontra. May nag-file man kontra, sila po, daw wala man mihura, hindi man makita, mayara man, nag-file man, pati mas lintab lang, hindi man sila pakon nga kontra. Timuok ka tulog sa aton sila nga mga politiko nga wala sang kontra makibanan. So sila naton duang tulog na lang mga desisyon ta sa gusto sa pagpili sa aton sila masunod nga leader sa aton banwa, syudad, probinsya, distrito kag sang aton sila nga pungsod. Presidente, vice-presidente, senador, of course, upo na dira mga party list mga kibanan. Kada sa kanang madamo, masubo sa mga party list, kada hindi mo na bala ng mga ngalan. Ikaw na yung mga ngalan sa mga party list ni. Iliti mo, ilang nag-representar sa isa ka sektor sa ato sinusyudad. Tama kong ginawa, ikaw na mga ngalan sa mga party list, mga acronym sa mga ngalan ni partido na gina sektor nga ilang representar. Tapos ka mo grumat ngalak mo ay. Kung ano nga mga ngalan sa mga party list. Nga nagatuluhaw mga kaibinan. So siling nato na, dalawang tulog lang mga desisyon sa gusto sa mabutyang adlaw sang Lunes. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time. 55 minutos na nakaligan sa takta alas 4 sa ngaga. This time kaunta na mga report mga balita, sing kagaon balita at tipo ni Bombo Carla may defensor sa patrol. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Aga pa nagginukulayhan ang aton siling mga politiko, ang aton siling mga butante. Kadto ko sa mga kapihan niya, ba terrible na tinikalay mo? Terrible na istoryanay sa mga supporter ka maldiris ka dato. Madaog na kimia. Madaog na kimia. May kaman kita, bati kandidato, gabal nga maperde siya mo. Madaog na siya. Kaya yung plano, nag-intrak pa imuyok maperde ka lang. Kung plano maperde ka lang, imuyong ka na lang. Nag-interest politika gani, kay nagambal nga mga daog. Kung ko nang kilala ka pa, kung si Governor Renumo Lacson pa, kaya ang pinakasurbol nga survey kung sino madaog, amo ang sa adlaw sang eleksyon. Sa adlaw sang pinili. Siya mo nang pinakasigurado. Gusto nga resulta sang survey kung sino ang magadaog. Tsak naman, di ba? Kung sino ano mga resulta sa eleksyon naton sa Lunes, amo nang pinakahusto nga resulta. Nga desisyon
sang pumuluyong Pilipino. Ito yung lahat tanis Lunes, na? Kagod ano, gima na mga resulta? Sang pinili ay ti respetuho na ton. Respetuhon ta may resulta iya sang eleksyon, mga kaibigan. Ano sa peklinya? Mga balita, report, sitwasyon sa palibot sa sulat sa Bacolod City sa Banos ng Kagahon. Ibalon tabi kay Bombo Carla, may defensor. Bombo Carla sa patrol. Good morning. Come in. Yes, Bombo Dennis. Good morning. So, ari kita dito sa areas ng Public Plaza. Bombo Dennis, makitaan din nato niya madamo na sa mga nagpakalso-pakali ng mga salakyan. Bombo Dennis, no? Meron man sa mga pasahero din, no? Nga bantay din, no? Kasi siguro nga Bombo Dennis, di Sabado nga adlaw, di iba niya meron kaya sa mga ubra Bombo Dennis, no? So, makitaan din natin nga hindi pag-tagpugid sa mga buka, gid ang mga salakyan, pero at least Bombo Dennis, may makuha sila nga mga pasahero padulong sa ila sa tagsa ka mga ulubrakan ang Bombo Dennis. So far, ati maayos po nga ato sige nga panyag po Bombo Dennis, no? Wala kita sa may mabatsyagan nga pagpanaliti subo nga kaagahon Bombo Dennis, maayos sige nga sige nga panyag po ti manug alas 5 na ti nagdulo-sulod sa naaw na Bombo Dennis, no? Amo ni nagtigad oras o kadulong pa subong makita nato nga medyo sulod sa naaw na Bombo Dennis. Bumukalat yung bot sa sunod sa Bacolod kagabi, nakatupa ang ulan kay kagabi mga past 11 ang pila ka porsyon sa Northern Negros, especially sa Silay, Talisay, nakabulubatsag piyasing madamol-damol nga pag tupa sang ulan mo, galing kay pag puwa si ulan, nagdugang pag-init mo Carla. Magigani Bombo Dennis, no? So, muna aton siniya gin-expectar kagapon yan isang hapon, kito medyo bulubog at Bombo Dennis ang halangitan, pero doon wala din nakatupa ang pag-ulan Bombo Dennis. Grabe, no? Ang kainit kagahapon, kagabi mabatsyagan ginaton, pertigid kapaang ang palibot naton kagabi Bombo Dennis. Tama kayo bumukalat naton, kung sa mga utod naton magato sa Lunes sa mga presento, dapat magdalagid sila ng proteksyon, payong, kalo, balon, bubukarla, singkuan, tubig, no? Kaya babalaan lang, kaya so far, suno sa report sa pag-asa, mangin maayong tsimpo nato sa Lunes, magamunin nga maayo, but silingon, terrible ng init, yung mga tsaga nato, so dapat may tubig din sila nga balon, bubukarla, para di man ma-dehydrate lang, kasi kung ma-heat stroke la. Abogi gani Bombo Dennis, no? Importante gid nga mayara gid sang tubig kasi hindi man nato na-expectar Bombo Dennis nga ang pila bala, no? Hindi kita kambal nga pag-abot naton makabuto gid sa gilayon. So dapat mayara gid sang tubig Bombo Dennis, isa pa dapat pamahaw gid antis magpadulong sa butuhan Bombo Dennis, no? Kung sa mga pooling centers, no? Para at least nga preparado ang aton siniya nga kaugalingon man kag maproteksyonan man kita sa init man Bombo Dennis. Okay, sabagay, mga eskwelahan tali kung lang madalag ko naton nga mga polling centers, mga eskwelahan naton, no? At least daw mahulandong dabi, ito may mga porsyon na gusto ayaw, timingan lang mo si porsyento, no? Pila na tama klawig doon pa silungan, bati masinta nga, kung pwede lang bumukarla, makabutos sa mas timplano, hindi pa tama kainit, himuon nila, no? Kaya mudlan na bala mag-ugto, kag magsugod ang bumukarlas bugya alas 7:30 ang init mabatsaga mo do triple na mo ti amakasta na yung mga alas 4 triple na ng init kundo pwede lang mo mas agas na makadto sa presento himuon na at least maproteksyonan pala sa mainit ka panahon bumukarla. Yes, sakto gina Bombo Dennis, no? Kaya nga ang mga presinto magabukas ini alas 6 aga Bombo Dennis, no? Ti pwede gid makapadulong sa mga polling centers kag magbuto aga pa kay alas 6 magabukas na ang mga presinto Bombo Dennis. Sa bagay ito halos na ng grupo preparado naman na, no? Ang mga polling centers naton, polling places naton, ang aton kapulisan, seguridad, ang tanan, ang commission election, no? Tanan nga aspeto sa aton sining panghimanwa para sa maabot nga Lunes yung pinay daw halos kilo kumpleto naman kag plastado naman bubukalan di lang atong ganing nga makapulisan ato sa lingang process nagka patigay naman sing
send off ceremony sa ila sila nga mga tropa sa secure sa aton nga pinili ay sa mabot nga Lunes, Bubukarla. Yes, Bombo Dennis. So, diri sa syudad sa Bacolod, ang Bacolod City Mobile Force and Company, Bombo Dennis, all set na ini sila. Kag magabantay sila sa apat ka mga borders diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Dennis. So, sunod pa Police Lieutenant Lieutenant Colonel Ariel Pico, Bombo Dennis. So, magabantay ini sila sa area sa Ruins, Mansilingan, Tabunan, kag sa Sumag, Bombo Dennis. So, may-ari ini sila apat ka mga borders nga pagabantayan diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Dennis. So, all set na kag preparado naman ini sila. Abisan pa, Bombo Dennis, nga nabuhi na ang mga personnel diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Dennis, ako ng PCTO, kaging padala sa Pier 06, Bombo Dennis, pero sa gihapon mera pag hindi sila yung mga 100 plus ka mga personnel ang mag-serve sa gihapon diri sa syudad sa Bacolod. Akon mga 100 plus ka mga Bacolod City Mobile Force and Company personnel ang Bombo Dennis ang mag-serve sa syudad sa Bacolod during election, Bombo Dennis. Okay, dili na sa Bacolod, Bubukarla, mga 450 ka mga cluster precincts mo ang aton nga syudad sa Bacolod kit 61 kita ka barangay bao damo-damo ni si Pablo mo nga mga presento ang balantayan ang secure sa aton sini nga mga kapulisan. Of course ari man din augmentation aton nga Philippine Army ang aton sini nga mga force multiplier mga barangay tanod naton Bubukarla mo ni malibot-libot guro sa mga kapurukan, mga subdivision naton nga magbantay kasi basi bala may mag-strike nga maakyat bahay aw. Sakto gina Bombo Dennis no kasi ang BCPO ganin miyara sang duwa no ka mga grupo mo kag team sa Bombo Dennis nga magabantay sa crowd no sa area sang NGC kag miyara man sila naka-assign sa magabantay sa palibot no sa mga insidente Bombo Dennis kaya hindi na pa na-expectan basi kung mayroon sa mga insidente nga tabo sa mula ni kaling kinapakabay Bombo Dennis nga kabay pa nga wala kay patient bisan pa nga may mga bantay kabay pa nga wala Bombo Dennis no para at least matawhay ang ato sini nga pag butar sa maabot nga eleksyon Bombo Dennis. So bagay aton National Disaster Reduction Management Council na Bubukarla nagpagawa ng mga kahapon sa order no sa tanan nga mga local disaster council nga mag red alert na sa election day Bubukarla. Yes, sakto gina Bombo Dennis no ti mo man diri sa syudad sa Bacolod ang CDRMO diri sa syudad sa Bacolod Bombo Dennis ti maga-serve man ini sila ay di syempre laig sa Bombo Dennis no kung mayara sa mga ano gina yun na matawagin sa gila yun no if in case nga kung mayara bisang may matabo no o kung may malipong Bombo Dennis kasi hindi nato napyara no mainit ang panahon at least nga mayara sa responde Bombo Dennis. So hindi lang si DRMO at ang katapo man sa BFP Bombo Dennis dati ini sila mag-serve man ini sila sa mga polling centers diri sa syudad sa Bacolod may upod man ini sila yung fire trucks no sa kada polling centers sa Bombo Dennis. No, timay mo na importante preparado ang tanan no kahit tanan ang tituy ni Bubukarla na matawhay, malinong, credible ang mga eleksyon naton. So may preparado ang tanan sa malotsan tabla basi ko lax kita dra kay malotsan kita bote ka budlay no. Importante preparado for any untoward incidents sa Bubukarla. Yes, sakto gina Bombo Dennis at least nga preparado ang ato sini nga mga kapulisan pag Bombo Dennis. So Bombo Dennis pamatian nato ng pangayagikan kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Good morning on behalf sang Amon City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Nagapnanyo kami sang mayong aga sa inyo. On behalf of Bacolod City Mobile Force Company kon preparation ang paghambala regarding sa aton national and local election, we are already all set. Nakahanda naton yung mga personnel sa tutuod lang may ara kita 103 ginhatag pa sa Police Regional Office 6 nga iga-deploy kag ang remaining amo na ang magabantay sa aton nga mga apat ka border controls. So all set na ina siya at the same time dira sa aton canvassing area. May ara man kita dira nga mga personnel. Wala na kita sang i-allowed nga mga ma-apply sang leave except sick leave, maternity and paternity leave. So we are already on full alert status. Kag
sa nahambal ko na, we are already, hindi naman ito bago sa PNP, sa BCPO. So, kung preparation, ready kami. Masiling nato nga, hindi maging siya as a whole, pero when it comes to mindset, sa amon nga duty, kag of course sa amon nga pamilya, nakahanda kami mag-render nga mahambal nato nga wala ni subong nga puli ay until such time nga ma-declare na kung sino ang winner diri sa Bacolod City Police. Ang aton apat ka borders amo ni ang Ruins, sa Mansilingan, Tabunan, and Sumag. Unless otherwise, may mga mag-arise ng mga problema sa iban nga mga borders dira sa area sa Bata kay wala kita dira border control. But again, may mga personal kita gyapon nga ready, and aside from that, ay man kita CDM preparation. Makakonsider nga na sa yellow category ang Bacolod, wala man kita silingan na ngayon exaggerated ang aton nga report, but ginapreparahan gina naton kaupos ang aton city director. May checkpoint kami sa gihapon. Kaya amon niya checkpoint siya, regardless kung ano ang incoming holidays, ano man sa nga pizza, amon yun regular nga trabaho, and we are conducting it regularly. So, mamula galing may kakulangan kami sa personnel. Kaya 103 bala ihatag namon sa Region 6. May ara kami but may adjustment na kami ginobra. Ang sa secondary nga personnel sa BCMFC alone, out of 227, may ara kita diri na bilin nga 120 pa. Pero may ara na sila mga designated area nga pagabantayan. Mama Dani, so amo to no, nga pakayag gikan si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico regarding sa ila sini nga pagbantay, ang pagbantay sa apat nga mga borders kag sa ila sini nga mga personnel sa among balay. Timay man na, tatesmen pa na ba siya na tuod nga kulang-kulang kita sa police personnel, partes no, may mga nga pagkamla ni siko ng plastar no sa ato sini nga mga personnel no, importante hindi ta malutsan, hindi ta mabutang sa lana in case gid man ang may mga magluluntad nga mga untoward incident sa Bumbucarla. Yes, ako gina Bombo Dani. So Bombo Dani, sa diri kita sa ginpatigayon no kung ginasabihan sa nga search warrant as area sa nga Silay City Bombo Dani. So ini nga suspensado giserbihan sa search warrant sa Purok Mainuswagon, Barangay 2, Negros Occidental. Ang suspensado diri amo ang gikilala kay Richie Oro, isa ka alias Ranger, isa ka street level individual kag residente ini siya sa sambit ka lugar Bombo Dani. So ini siya giserbihan sa nga search warrant Bombo Danis kag ang nakuha sa iya nga paginako na recover isa ka nagabalor 136,000 nga illegal drugs kag nagabugat ini 20 grams Bombo Dani. So na-recover man during operation ang isa ka akon 11 ka sachet sang transparent sachet ng suspected shabu, isa ka improvised glass shooter, 10 ka isa sa disposable lighter, 4 ka straw filler, 2 ka bamboo clipper, several pieces ang empty plastic sachet Bombo Dani. So mayroon man nga nakuha 2 ka gunting, isa ka unit ka cellphone, 2 ka black coin purse, at 12 pieces ka caliber 7 live ammunition, 2 ka pieces ang ammunition box, 3 ka sling bag, 4 ka plastic coin bag, isa ka silver box na 35,000 pesos o kung mayroon sang 35,969 pesos Bombo Dani. Ang sa nagkalain-laan niya denominasyon kag nakuhaan man siya sa isa ka unit sa 357 caliber revolver kag nakuhaan man siya sang 2 ka live kung mayara sang 2 ka live ammunition Bombo Dani kag nakuhaan man sa 2 ka pieces sang 357 caliber live ammunition kag mayara sang 2 ka pieces 35 speed reloader kag mayara sang isa ka Taurus revolver box na color black Bombo Dani. Sa Subo, ang suspensado yara sa kustudiya sa Silay City Police Station for proper disposition Bombo Dani. Do kuan siya no ex-army, ex-scout ranger. Sa amo na aton sini nga ipagpaan sa ginaton sa background ini nga suspensado sa Silay City Police Station Bombo Dani. So kay
madamo sa mga nakuha sa iya. Kag ang kabugaton sa illegal drugs na nakuha sa iya is 20 grams sa Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis, so isa man ka ako sa lalaki pilason sa nagduntad nga hacking incident sa Hacienda Medalla Purok DC, Barangay Kalumanggan, Negros Occidental. Ang biktima diri amo ang kilala kay Arnel Vergara, 45 years old. Resident sa Purok Mabinoligon, Barangay Maaw, Bago City. Ang suspensado diri amo ang kilala kay Roger Muya, isa ka laborer kag residente sa San Gabriel Subdivision, Barangay Balingasag, Bago City, Bombo Dennis. So, sa initial investigation sa mga kapulisan Bombo Dennis, ang suspensado nagkatulog ini sa iya sining quarter sa Hacienda. Ang biktima gintawag ini ang suspensado nga magwa kag hangkat away Bombo Dennis. So mayara sang nagduntad nga heated conversation na Bombo Dennis. So kung naglalisay ini sila nga duha kag ang biktima ti ini Bombo Dennis gingamit ini sa pag labo no ang isa ka wasay Bombo Dennis. So naigo sa nagkalain-lain nga parte sang lawas ang biktima kag nakaangkon ini siya sa mga hakbon sa lawas Bombo Dennis. So isag layon idala ini siya sa malapit nga hospital sa area sa Bago City kag dapatan sang nagkakaigo nga pagkulong Bombo Dennis. So ang suspetsado yara subong sa kustiya sa Bago City Police Station for proper disposition Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis, sa mga report, gikan sa patrol, ni si Bumbo Carlamita Felser para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Damo salamat, Bombo Carla, may defensor. Mabalita natin po ni Bombo Carla, singaga na sa patrol, papalagin siya natuntunan, Bombo Report sa first edition. Dito sa piyak sa ating preparasyon sa eleksyon may mga insidente pa ya. Importante ni wala lang sa mauyay. Salita ti basi kung damok mula kwartahaw. Magininom ko da, may liquor ban pakitab lamang kemenan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 14 minutos na nakaligay stock na alas 5 sa aga. Inyo pala Bombo Report sa first edition. Maga pa na balik, makaligan lamang pala kay importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pakinggan naman palagay siya Natutunan Bombo Report sa first edition. 19 minutos na nakaligan sa na alas 5 sa aga mga kaibigan. Dugang paginaton nga matalan, dugang paginaton nga informasyon mga kaibigan, bawat nga lakman nga ang probinsya sa Negros Oriental, masamay ginabalak-balikan sa mga national candidate. Kaya Negros Oriental gali, sa napulo ka mga dalagko nga probinsya, o napulo ka mga lugar sa Pilipinas, napulo ka mga probinsya sa Pilipinas, o kung ining Negros Oriental nalakip sa napulo ka mga probinsya nga may dako nga voters population. Bakit tingala ko kadamo sa mga national candidate nga nagabalik-balik dito sa Negros Oriental, na may maulhot lang gulpi, madula naman, pagkadason nga medlaw, another naman nga mga national candidate na naglusot 3. Kasi nito sa top 10 provinces nga may most registered voters, ang Negros Occidental ika-anom. Ika-anom sa may pinakadamo nga botante. Ang una-una, gindiri Bombo Kimo, Cebu. Ang Cebu, probinsya sa Cebu, may 3,288,778 ka mga registered voters. Grabe, no? Number 1 ang Cebu. Ang may pinadako nga registered voters na base ini sa data sa Comelec mga kaibigan. Ikadua, ang probinsya sa Cavite. Nga may 2,302,363 ka mga registered voters. Katatlo, ang probinsya sa Pangasinan, may 2,096,936 ka mga voters. Ikaapat dire, ang probinsya sa Laguna,
nga may 2,045,887 ka mga registered voters. Ikalama, ang probinsya sa Bulacan, ang probinsya sa Bulacan may 2,007,523 ka mga registered voters, mga kaibigan. Ikaano man Negros Occidental, pila ang registered voters sa Negros Occidental, included na ang siyudad sa Bacolod, highly urbanized city. Negros Occidental, including City of Bacolod, may arasang 1,946,639 ka mga registered voters. Makapod ako dako. 1.9 million plus ang registered voters dito sa probinsya sa Negros Occidental. Ay ikapito ang probinsya sa Batangas nga may 1,818,071 voters. Ikawalo ang probinsya sa Iloilo nga may 1,628,752 registered voters. Ikasyam ang probinsya sa Rizal nga may 1,601,962 voters. Kay ganapulo ang probinsya sa Pampanga nga may registered voters 1,580,473. Ang muling top 10 ka mga probinsya sa Pilipinas nga may pinakadamo nga registered voters. Kasi ko nadala kita din Negros Occidental, ikaano mga kaibigan. Kay subong nga election 2022, damo sa mga new voters. Damo sa mga nagparesto, mga new voters na ton, mga baguhano na ton, nga mga butante, hindi na qualified na bala, from escape voters, padulong sa regular nga butante. Damos mong nga nagparesto mo nga iban nga mga probinsya, nagdamo man, nagdugang man na sila nga number of registered voters, mga kaibigan. Tingon sa PPCRB, pagani, ang payag sa PPCRB nga ilang lantaw nga magalabot sa 85% of total registered voters ang mga turnout sa maabot siya nga May 9 nga eleksyon. Mag 85% dako mga kaibigan, dako ining turnout. Tingin expected pa kung mas masobra pa ganit mas maayo mga kaibigan. Kay nakitaan diri sa pinaka-latest nga report niya sa aton sining LTFRB dito sa Metro Manila, sa National Capital Region, kahapon terrible kuno ang pasahero. Kag ang mga ng mga booking, ang pagpakwa sang ticket sa mga buses from Metro Manila padulong sa iban nga mga probinsyanan, sold out na. Kay kanamo sa mga bumuluto nga from Metro Manila, mga puli sa tagsa ka probinsya para lang magbuto, mga kaibigan. Especially dito sa area sa Luzon, nga as of kahapon, kanamo na sa ang booking sa mga buses, ang ila ticket nga pagbiyahe, subo nga adlaw, kag buwas nga adlaw, sold out na kuno, fully booked na. Di mas maayo kung kada eleksyon, makitaan nga dako ang turnout, mas maayo na. Kaya mo silingon nakitaan, nakitaan sa mga pumuloyo, nga pati sila guro nga, maayo ng mga resulta sa pinilay, maayo ng resulta sa eleksyon, mapartisipar kita. Or base nakitaan nila nga may ara sang potensyal gid nga maayo nga leader nga mapartisipar sa eleksyon. Kaya kung sa una nga may eleksyon masaya nga sakit na pili nga doplariho mula ng mga kandidato. Kundi kita mo gamay ang turnout. Gamay ang turnout sa eleksyon, laplariho mula na.
magpungko sila, muna gyapon. Tayo base subong eleksyon, may nakita na mga pumuluyo. Nga dako-dako sa response sa pumuluyo nga magpakigbakin sa mabot nga Lunes nga eleksyon mga kabanan. Ilang bantayan tani kayo halos tanan man nagatutok siling maabot siya nga pinili ay mga kabanan. 26 minutos na nakaligas tak na alas 5 sa agad kita na mga kabanan lainon tayo topiko nato dito sa may Habana, Cuba oy may kuano may natabo nga eksplosyon sa isa ka hotel. Mga kabanan sa isang report walo ka mga persona ang kumpirmado nga patay 30 sa maron sa maglupok may natabo eksplosyon sa isa ka hotel dito sa may Habana, Pungsod, Cuba. Dito sa may Saratoga Hotel sa may Old Havana. Ginapatihan nga gas leak ang gintunaan sining pagsigabong sa sining hotel. Nga sining mo tsura sa hotel do ginagyan man sing gira sa nga Russia mo. Mga kabinan, hindi mo na pusla ng hotel. Bangon sining natabo nga gas explosion, gas leak sa sining hotel. Nga nagtugas explosion nga nagpatay sang 8 yan ka mga individual. Buti ginaimbestigar pa ni karon sa nga Cuban authorities kung bala paano natabo ining gas leak nga nagresulta sang nasambit siya nga eksplosyon. Otherwise, mataguro mga Pilipino sa Cuba. Gabay pa wala man sing Pinoy nga naulamid sa sining nasambit siya nga insidente. Kag of course, balik kita din sa aton nga lokal nga talakayan mga kabinan, ang Commission Election kapon man nag-remind liwat sa mga kandidato nga do until pa man June mo ang filing sa ila sining statement of contribution and expenditure kung sose sa mga kandidato sa mga 2022 national and local election. Per day ka man kung daog dapat mag-file kayo with sa imo sining sose sa imo sining statement of contribution and expenditure. Sunod ganit sa Comelec may 5 pa kuno kagatos ka mga individual ka mga kandidato nga wala naka-file sa ila sining sose sa magpadalagan ini sila sa 2016 kag 2019. 22 na eleksyon, matatlo na eleksyon sa buong 2022. Why pa kaya ka-file sa sose ini mga kandidato? Disunod sa Comelec, ini mga kandidato wala ka-file sa ila sining sose sa legal nga duwa ka eleksyon, may posibilidad o kung mapapanaugan isla sang sanksyon, perpetual disqualification in public office. Bus hindi sila kapapili, hindi sila katrabaho sa anuman nga ahensya or departamento sa gobyerno. Perpetual disqualification to hold public office. Diba nito? Perde man ta. Nito mag-file sin susi. Probligasyon nila, perde or daog. Dapat mag-file kayo mo sa sining susi sa Commission on Election. Dumduman nyo sa mga naligad na nag-controversial pa kanina. Tablang may dito, the word member is Negros. Nga nag-file si iyang susiya, terrible mo, balanse gidya. Mga kabinan, doon na controversial pa ito gani mo. Ang pag-file si iyang susi, na-late pa ito gani mo. Ito sa mga politiko nato sa mga papili subong niyang eleksyon, dapat ninyo pagalimtan perde mga kamukundog, file ka mo sa statement of contribution and expenditure mga kabinan, kaya na yung kuwan, na may balaan sa Comelec, ang kagastuhanan, nabato nyo contribution, kagastuhanan. Takboy tayo si Luilo para sa ato silang paid broadcast. Its managers or owners.
Section 4, Article 7 of the 1987 Constitution provides The President and the Vice President shall be elected by direct vote of the people for a term of 6 years, which shall begin at noon on the 30th day of June next following the day of the election, and shall end at noon of the same day 6 years thereafter. Sa Siniga Sadsaran, ginagdulong sa inyo ang The Election of a Vice President. 15 minutos nga pagtalakay sang kaimportansya sang pagpili sang Vice Presidente sang aton pungsod. The Election of a Vice President. Kagkaron, yari ang inyo mga tagapag-alagad. Mayong agagid, banuang gamhanan. Pote puerte, no? Duhan na lang gid lang man katulog. Kag mag-abot na gid ang aton gina hulat-hulat kag subo man do hindi gi mapunggan no ang sitwasyon sa karon sa pungsod Pilipinas to the greatest show on earth. Amo ning hurobaton sang tagtunda bala to sa kay original na ka toto mo ning hurobaton. The greatest show on earth. Kay nakita mo man ang level no sang hindi lamang sinigahod kundi tanan nga mga makita mo sa tanan nga digital platform, sa TV, sa radyo, makatilingel daw amo ning katapusan man nga adlaw sang amo ining kasadya sang Philippine elections kang kita naga pagamoyo gid nga mangin talon sayang tanan. Aton giginatamyaw Toto Gerson kag Toto Vice Gov ang mga public school teachers nga magasirbe sa tag sa Cubao, mga 106,000 ini tanan ka mga kalibo ka mga presinto sa bilog na Pilipinas nga tin suguron daw naga pakondisyon sang ila sini nga mga vote counting machines, mga VCMs. Kag ti katapusan nato ini nga pagpangalagad sa paghinali nga pagpanumbalik daw hindi mapatihan na pangmatuod nga makita ninyo si Toto Gerson diri no. Ay labi gid ang iya sini nga pag throwback bala perte no, pag throwback sang the epic original ka Toto story, the grandfather of fake news atong 1989 dira sa Kabisayan na katundan nga hatag sini sang dako nga leksyon sa patag sang fake news o kon radyo puwa. May magagid Toto Gerson. Mayong aga Sir Ginil, no? Mayong aga sa atong mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas after 30 years, no. Pasalamat kita nga nakambal kita liwat abi no sa nahatagan tsansa. Nakuan pa man ang ginakulbaan ko abi mo kon makahambal ko ang tagaan naman ko bala misyon niya abi palihog ko ni kadto to sa pihak ko nagtadlong na gitman. Huh? Pero kung tagaan ko abi misyon pagtadlong sang tao inaya mo. Hindi bala Sir Ginel. Di makadto man lang ko magsiling hagaron ko si Abdul kagambalon nga abi Abdul op danay ka mga duha kag dungan ka mga magbag-o. Kabay pang hindi na pare, hindi na magpagdalon pa sa piyak kang kinabuhi. Ang basi pa man lang. Agrabyo. Basi pa man lang. Basi kung sa piyak ang kinabuhi, makibot San Pedro, muslim niya na, nadala ding away sang Russia, Ukraine. Bala, no? Pati si San Pedro, hindi makatambag sila, no? Tapat gid. No? So, may nga sa mga taga-Bacolod, gahulat sa akon ng akon nga mga akon mga amigo nga pamati bla Sir Marlon procession gahulat malakata tapusan ng imong may dala man siya nga katuto ang iyang bata-bata ginhingadla niya na subong nga si Ka Toto nga lingkot idol mo gid si Ka Toto gali no si Vice Gov amo ni ang may lain nga balatyagon sa aton nga tatlo di Sir Ginay. Ang holobato ni attorney do gin pa-frame niya ako no hindi ko nila pagsuliton bla no pero siya ang may pinaka makahalawat-hawat nga balatyagon sa duwang tulog na lang nabilin sa sining the greatest show on earth kon si Sir Ginel pa Toto Vice Gov bayong aga. Ngayong aga, good morning Ka Toto Gerson kag Ka Toto Ginel Demorito boss. Good morning gid no. Sa aton mga tagpalamati kag sa aton nga mga viewers sa Western Visayas kag sa bilog nga kalibutan. Ang ginabatsyag naton subong very optimistic kita, very positive no.
ang tanan nga mga pagtinguha ang ginabatsyag subong ni Inday Sara nga kakapoy, imagine ginlibot niya ang bilog ng pungsod Pilipinas, no? Sa pagkababayi niya, pero kita mo man ang hambal niya, I may not be the best vice president but I will do everything, no? Kung kinahanglan ko nung i-move mountains niya to make things happen, obrahon niya. No? So, grabe nga sakripisyo ang inagyan sa mga kandidato sa panahon sang pagkampanya, campaign na period. And today is the last day. That's why nga last day man natin subong. But positive man kita nung magbubunga ang lahat ng sakripisyo naton kag sa aton nga mga pumuluyo, no? Sa maabot nga pagpinidiay. Nagapamati ko kay na sa introduction ninyo nga duha kaya sa katoto epic nga na at tiduwa lang kabagay ang mabutang to kaya ang Baldi Gerson may magatadlong gid depende ni kung matadlong ang utok or matadlong ang TL ni Gerson after this sa original. Amoy na nagapasalamat kita no sa tagdumalohan sang Bombo Radio Philippines. Kay daw madugang-dugangan ng tiyempo kaglingkod si Vice Gob daw nagapangabay gid sang additional time no. Mayo ini kag nagapasalamat kita sa nagasuporta sa nga programa. Salamat gid. Concerning ng the election of a vice president ka pinasahin no nga way sa payan nga ti puwerte gid ang lapuyot dito sa ibabaw sa pagka-presidente ang mga meeting de avance ang mga final nga mga pagtililipon sang puwerte nga mga sahi sa mga pamulong-pulong imong babatian pero diriya sa the election of a vice president by direct vote niya may 7 ka milyon kita ka mga bago nga mga botante nga dapas man kay excited kay ka Toto Vice Gob nga magabotar sa maabot nga Lunes kadlaw. So hindi na kamo magduwa-duwa pa kay ang kabangdanan sa amon pagbalik diri sa kahanginan amo gid ang gugma amo ining botang hindi mabakal sang kwarta ang gugma sang isa ka inday para sa isa ka inday nga nagapalansan sa pagka vice presidente. Kaya ring ginapangatubang tao na tuoy sini sa food shortages no ang basta gani magtimbuok ang langis hindi mo gid niya mapunggan kag matimbuok gid ang tanan nga mga balaklon. Ang masakit sina kun mag-untat sa pagbaligya sang ila sini nga mga ginabaklan ta sang bugas kag iban pa nga mga produkto nga Vietnam, Thailand, ti pati gani ang Indonesia nag pauntap na sa pag-export sang ila sini nga mga cooking oils. Ti amoy nang kabangdalan ko nga ang isang nagikan sa na-tested and proven pinakadako nga syudad sa Pilipinas ang Davao nga kun sa diin by June sa masunod nga bulan mangin debt-free way na utang ang Davao. Hamak mo ng klase sa pagdumala sa isa sini ka mayor. Kag one of the most highly competitive nagapang-anom ini botang balon nga puwerte ang income sang syudad sang Davao. Pamatuod kag dugangan pa sang iya sini ginhambal ni Toto Vice Gob kay nang tiara na ang political will at tough personality. Tibay ng puso sa tion nga kinahanglanon nga himuod ang pinakamabulay nga desisyon pa nga mag-apektar sa atong tanan sa pungsod Pilipinas. Toto Gerson kanya. Amo gid sir, no kag man balo ka sa masunod nga semana masaka naman ang presyo sang gasolina, no. So Mayo pa lang niya kay may kwarta pa ni mga politiko nga maski pa paano may bisan na ano nato nga kampanya sa Facebook, sa radyo, sa TV nga dapat hindi naton pag-ibaligya ang aton boto ti pero way mahimo no. Pamliti-pliti na man lang ginahatag. So at least may matiyog pa nga kwarta after isa ka bulan ang inflation sini mataas no. Ang tanang halos tanan nga mga balaklon mataas. So ang aton ginapaduso diri ginapangamuyo ta duha ka bagay kun tani sa plataporma ni Inday Sara Duterte ang food security kag ang peace and order no. Amo man gusto ta nga iduso da ni Vice Gob sa aklat no? Especially nga mga turistang kadto da kada bulan na sa Ginil ang ara na sa mga mayong aga gid sa mga taga-probinsya sa Aklan. Ari na gid iyaw ang inyo na gid yan nagikan ini sa rangko sang mga kaangay naton ordinaryo apang ti abilidaran kag may pananawan nga makapangalagad langin bonggaitan nga kaupod man naton sa bombo kag iniiya waising kwarta waising maggad nga pagadalon dira waisa pa yan sa karon ka do ginahudlag gid nga punggan ang nga pagpangpo sa pagka-vice gobernador apang hindi nga pagpalampasa hindi nga tiniod
inyo ini si Toto Jonathan Cabrera. Halin ini sa rangko sa mga kubos kag subo man sa mga nagpaningguha nga kabay pang mag-uswag pagid kag proteksyonan ang isla sang Boracay sa probinsya ng Aklan. Toto Vice Gov, arang isimong simpo subong. Toto Jinel kabalo ka ang pundasyon bala no sang karakter kag prinsipyo sang isa ka tawo tama ka importante mo. Paano ka naging muklat no? Like si Inday Sara yang dinakuan niyang pundasyon sang iyang karakter ang isa ka Rodrigo Duterte no. May pagrespeto sa kag pagpalangga, pagkabalaka sa mga pobre, tagipusoon sa mga less fortunate nga mga pumuloyo. Kaya ako man niya, Toto Gerson, ang naging pundasyon man sa aton ni nga naging pananawan sa aton nga pangabuhi, ang mga indoctrinate man sa aton sa bumbo di ba? Ni Sir Jinel, ni RF, ni Sir Warren, ni John Rubiato sang tiyempo nga nag-training kita sa inyo. Why di ko niya naghahandom sining public service nga ginatawag mo in a private capacity? Wala gid. Pagkadto ko sa bumbo sa una, music yang nasa pinsar ko, bali Sir Jinel. Jonathan, sa bumbo ka nag-apply, hindi sa Star FM, mga music imo ya. Dili ka pagserbisyo sa tao bilang pribado, pribado nga kapasidad. Amo na yan tandaan mo no. Nga i-devote mo ang imo kaugalingon kung paano kita makabulig sa tao sa pagiging media man nga may pulos man bala kita di sa kalibutan nga handumon kita sa tao nga kung madula kita. At least mambalang tao once upon a time nag-agi sa kalibutan nga may isa ka Jonathan Cabrera nga nagtandog no sa aton nga kabuhi no, bilang media man no. Tandaan ko gina Toto Gerson amo gini mga indoctrination ni Toto Jenner sa akon sa unam. Pati fuerte no tandaan ko dito kag nanging prinsipyo ko sa akon nga pagpagabuhi sa adlaw hasta nga naghandom kita nga ambal ko masulod ta sa politika para nga maitudogin nato nang ginatawag nga pagserbisyo sa mga pumuloyo. Di ari kita disubok. Gagin pisana nato ni kinuguran bla kon sa inanglanon pa. Kinuguran naton kag batsyag nato na ang pagka excited man no sa mga pumuloyo sang Aklan nga matabo ang ginahandom naton nga pagbago. Vice gobernador malang ako niya. Pareho man kay Inday Sara no, klaro nga vice president ang iya ginakandidatuhan ako man vice governor man lang ning ginahandom ta nga pagbago diri sa probinsya sang Aklan. Salamat gid RF boss no kag kay Sir Warren, kay Sir Janob kag kay of course kay Sir Jinel Dimorito. Sir, thank you gid. Kaloy ang gid sa mahal nga Dios kag yuhuman sang kapalaran. Kag tiyang imo sining pinaka-importante sining kay Toto Vice Gov sa mga taga-Aklan ang linya gid no pakadto sa Vice Presidente nga kung sa diin madala ang dapat dalon dila sa mga taga-Aklan. Kag diri kita nagabalik gyapon no sa food security ginhambal ni Toto Gerson nga ang angot sining food chain dito naghalin sa aton sining ginhalinan balatanan. Ako sa Banwa sa Kalinog kung sa diin mga mangungumang aton sining mga namatan nga mga ginikanan kag tindira mo makit-an ang pinaka-imol sa kaumahan mo. Pero kung pananglit nga mabatak nato ng agricultural productivity, ang siling mo bilang ng pondo bilang tap na pulo sa bilyon. Kay daw na mention mo to last time nga diraya sa Davao libre ang binhi, abono kag tanan pa nga mga inputs. Kung ihatag ni sa aton sini nga mga mangunguma kag ma-boost sa atin ang agricultural productivity, madamo ang ila sini nga mga maani kag maka-expand sila sa iban pa nga mga high value crops kag masiguro nato ng food security, makapangatubang kita sang anuman nga krisis nga atubangon ila binigid ang ginakabalakad kag ginakakugmatan sa karon nga global food shortage Toto Gerson. Amo na Sir Jinel no kay manti kabalo ka ang ginahambal nga pwede mapabarato ang bugas may posible no kay manti ang pamakal sang NFA sang palay tag 14 pesos man lang ang kilo. Taloy. No? So wiit ang mga farmers kay manti nag-away ang Russia ang Ukraine 50% sang fertilizer especially ning mga 1846 kag
4600 ng urea, 50% na naghalin sa Ukraine. No? So galabo siya subong diri sa amon sa Negros sa tag 3,000, gahampang siya sa 3,500 to 3,600 ang sako. No? Samtang ang bugas 2,500 malang ang sako, tanom ka pa kundi mabakal ka na lang. No? Kay kamahal sa abono, kabarato sa pamakal sa gobyerno sang palay. Pero kung i-subsidize ina tanan sang gobyerno para sa kayuhan sang tanan, kung ibakal man lang naton to bugas sa abroad nga ang ila to yung mga farmers ang mabuhi, ti kundi probitsaran ta dring aton mga mangunguma. Kampiyon ni mga mangunguma naton, no? Especially mga taga Iloilo, nami ang klase sa bugas ang gina-produce ang Iloilo. Oh. Lain ang sa Iloilo, lain ang sa Luzon, diri sa amon sa Negros. Mas mabakal ganing bugas sa Iloilo. I don't know kung paano gina-produce sa mga farmers dirang inyo niya nano nga binhi kada plariho mga binhi. Pero gabay pa, no, nga ma-empower naton economically ang aton mga abyan mangunguma nga mong nagapakaon sa aton nga mga pumuluyo, no, sa bilog nga Pilipinas. Hindi ba totoo ba, Isko? Oo, hindi lang paghatag sa pagkakaon sa lamesa, actually totoo General kag totoo Gerson ang kinahanglanon, kundi i-preparar taman ang masunod nga mga henerasyon. That's why gusto taman nga isingit bala kay ginaturutan naton ang mga national policy directions, no, nga ginalatag ni Inday Sara. Kalakip ang ginatawag naton nga quality education. Quality education. Kapin pa sa mga pobre, no, nga isa sa mga dapat man bala tutukan ang realidad ni Toto Janelle, no, Toto Gerson Blanc. May mga scholarship programs ang aton nga gobyerno, national, lokal. Pero ako na-notice ko ni, no, bisan diri sa amon, makuha ka sang scholarship, siyempre may exam nga ginatawag, no? Kung makapasar ka sa exam, tagaan ka sang scholarship, maka-eskwela ka sa mga 4-year course, sabi na, no, sa mga universities and colleges. Pero tiyang ako naman ginapanumdum, paano to yung way kapasar? Paano to yung way kapasar sa exam? Din sila gatupa. Din sila makasto. Why? Out of school. Hindi, okay na yan. Naisip nato na, no? But kalabanan nabi, back to pagiging out of school youth, balik sa baryo, biyahe, ginatawag namon din, habal-habal, biyahe single, mag-construction worker, Kuwaigid po turo, muna tawag bala nga, mahina na gani ang utak kasi way kapasar sa exam kay ang subject English kag mathematics, no? Pero may skill na ginatawag, di ba? Skill, kabalo sa iban nga mga abilidad nga hindi gid man pang university bilang eskwelahan mo, pero may skill nga ginatawag. That's why ang naton diri dapat pabaskugon ang puwersa kag kampanya, no, sa TESDA, no, para sa mga kabataan nga hindi bala makapasa sa mga scholarship program. Para tanan-tanan bala may tsansa nga makabangon sa ginatawag nga kapobrehon, so that if time comes bala after 2-3 years tunga-tunga sang termino ni Inday Sara pambal naton nga nakaabil gid sang kalidad nga edukasyon kag livelihood ang tanan nga mga pamilya, may miyembro sa ilang pamilya nga nagaamat-apat na saka, no, ang ginatawag nga antas ng kanilang pamumuhay, Toto Janelle. So isa sa manami na, no, policy directions, no, nga nakita naton sa mga ginplastar ni Inday Sara Duterte sa iyang kandidatura bilang Vice President. Sundon man nato na. Pwede ng template, no, nga ginasunod ni Toto Vice-Cop kay ang lantay sina sa peace and order. Siling mo ito nga nagpalauli kag ang iban nga mga sa ilang mga tagsa-tagsa ka barangay kay kinahanglan nga ang ila skill magamit sa kaumahan. Hindi ordinaryong panguma kabalo si Toto Gerson sini. Isa ini komplikado ang sitwasyon nga humalin sa pag-manage mo sang land preparation. Kung pag-arado mo pa lang may nagapisik nga kohol na karon ang problema mo na tayo na. Pag unahan ka pang hilamon na karon sang tubo sang imo direct seeded, problema man kung lain niyang makaon sang imo gihaboy ng urea nga tag 3,500 ang sako. Ang kohol kag ang hilamon ang makaon imbes nga humay Toto Gerson. So dili nato nakita nga nagakatigulang ang mga mangunguma. Tingon na gid nga ato ang mga kabataan sa pagpanguma. Kay
amo inang maghatag sang pag-umwad, dira ang pinakamaibol sa rural area, sa mga kaumahan, dira man sini ang ugat sang insurgency. Kagamoy ng template sang Davao. Nga insurgency free, waysa pa yan sang 244,000 kalibo hektaryang kalapad sa syudad, the biggest city sa bilog ng kalibutan nila. Inuras ang doon nagbiyahe ka pa Pasay mo. Halin sa syudad sa Iloilo, antes ka you are leaving the city of Davao, di ba, Toto Gerson? Kung insurgency free ka na, dira ang ugat sila sa maayong pagdumala sa aton sinima kaumahan, Toto Gerson kanina. Yes sir, no kag man balo ka kung mangunguma ka, sobra ka pa scientist, pakton mo ang pag-ulan, ang analysis ng imo duta, tanan no, kag gabaya pa amo nang silingkob lang, ang gabay nga ma-empower ning aton mga abyan mangunguma. No? Kay ti bangod ang iba na tamad mangunguma sa bukid, ara lang DOH gobra. Driver og habal-habal amo nang ambal ba ni Toto Baisgo. Mamangkoton mo ang mga taga umatan ang obra mo. DOH, sa DOH, pati mayo kayo nakasulod ka mo sa DOH niyan. Driver og habal-habal. No? So, gabay ba matuod, no? Nga sa mo ni nga dalagan, actually, medyo kuha naman ini mo. Ang aton mga pumuluyo nga nagapamati sa aton subong, 90% na decided na, no? Kag 10% na nagapaligis pa bala. Kaya sila niya, bot ko na lista ko to sang leader na mo na. No, mo nang dalagan namin. Pero gabay pa nga ini nga mga punto makita bala na sang aton mga pumuluyo nga ang pinaka-importante sa tanan, ma-empower naton ining aton mangunguma, balo ka no food, no future. Toto Baisgo. Perfect. Oo. Triple, no? Kaya bili-bili, big yan. Sa mga hulubaton, sa mga... Amo ginagawa DOH. Doon ako naging ko ng pulutan kay naman sa umpisas na subong, no? Kailangan ko na sa yilupan ko, mga ginambal yan yung mga hulubaton. But anyway, kung nag-ano yung natawag to Gerson, manami ni nga direksyon subong mga bata, no? Inday Sara pila 43 anyos, no? 44 na medyo futuristic kag visionary bilang approach sa ginatawag nga governance kay hindi traditional, no? Hindi traditional kag may handom kita nga how ason sa kapigaduhon ng mga pumuloyo. So that sa masunod bilang ang mga eleksyon hindi na magtangla sa mga manuglista, sa mga manughatag sobre, sa mga politikong may kwarta. Ang aton nga mga pumuluyo, kabalumantanga ang ginatarget malang sining mahigko nga klase sang pagpangampanya politika nga ginabakal ang boto. Target na ni mga pobre. Pero kung magabot ang tiyempo nga ang pobre ara na sa ginatawag nga middle class, hindi na bala malayo ang distansya sang manggaranon kag sang pobre kay tunga-tunga na bisan manog bakal buto ni mo ya kana mo kandidato ka mabaklon mo budan ti 500 sa kalibo kadlawan ka di ba ay balik pa sa imong kwarta ni suluhan na makasarang kami iya magdesisyon kung sino nga butuon bisan di kami kabaton kwarta. So ang pagbago bala nga ginatawag no sa pangginobierno will happen in the next coming elections, no? Nagapati kita sinabangon ng mga nagakandidato subong imagine pinakabata nga vice presidente kung matabo Inday Sara Duterte. Do klaro na gidang palabuton sa probinsya sa Kaklan. Sanag no? Kag ti sa last 2 minutes kita sa ato sining pagbalik diri sa kahanginan kag do may perte ining public demand bala nga kapin pa ng Abdol kag Kainam nga tandem. Do mo ginaginahandom sang tanan Toto Gerson bautling do nabalik no mga kasadya kag ang ilab lang nga pagdumugay sa kahanginan. Pag do digid although tingko nga wagi lang kabalo si Abdol ti dugay-dugay manawag guro na kay amo ni katapusan si Raul lingko amo na nakatapusan depende na kay Toto Gerson kay base may extended makamo nga duha mag human liwat ka mo sa kapalaran agaling ti sa tiyon ko sa bombo ka magbalik Toto Gerson kag kamo ni Abdol ti nakakurbata kag naka-Amerikana ti do ang ngayan may ngayan si Abdol Toto Gerson ang ngayan kayo siguraduho niya nga hindi lang ukot ang iyang kurbata
Man balo ka kung gina-imagine ko do ma first communion guro si Abdul sa Formada ya. Pero do lang no, ina imagination mo lang na Toto Jonathan no. Do ma first communion guro si Abdul ko nakakolma. Why kita pa siya mo no? Hindi Sir Jinel? Why nagkikita chimpo pero panawago? Bring it on. Ipabati ko na lang. Ano siya panawago? Loudspeaker. Ang bata ni Jason Kanya Jr. Mudi, manog First Communion ma. Kinanan katoy di sa Iloilo. Board. Lagyan na kay why nagito simpo de. Why nagito simpo de? Si Jason? Liga malo si Kaidam? Aba maloy ka ti pirte makon mo to. Ti ang First Communion mo telan tawa ko ni sabat tigit ka. First. You have the last word. Why sampayan overtime lagi kita Toto Gerson? Ang nakolbaan ko to kung magdesisyon bala si Sir Mihabi kurbatahan papungkoon ta lang siya na first bisa after so na libre bla kay ti bakante ang angkor dira para kag madali ang pagkuan bala nila pagbag-o nila donga ni original nga Toto di sapon. Ay malipay ko na Sir Jinel no. Kagubay pa kunta ni Toto Vice-Gov no katapusan naton ipinopdanay kami ni Sir Jinel nagalaom gid nga gabay pa makalampuwas pero kung hindi gid man mataas ang survival instinct mo kun sa bombo kalin man kun sa mga pelikula pa kompleto diyang timplada tas bombo may drama may suspense may horror kompleto na yati nagakuan kami ang standard sang survival mo masyado kataas ni Blaser tama gid. So Toto Vice-Gov nagapasalamat gid kita sa tidion no nga naging kaupod kanamon diri sa mga taga-Aklan, taga-Capiz, taga-Negros Occidental sa tagdumalahan sang Bombo Radio Philippines sa pagdulong sa nga programa sa apat gid ka mga pamusod nga dululungan nga makita kag mabatian. Madamo yung salamat sining the election of a Vice President do halando mo din no nga mga programa kagabay pa nga sa aton sining mga kauturan sa Mayo 9 atong tipigan ang aton sining boto tululupong kita bilang isa gid lamang ka banwang gamhanan. Sovereignty resides in the people and that all government authority emanates from that. Toto Gerson, kag Toto Jonathan Vice-Gov, ini si Toto Jinil Carbon Demorito. Nagapasalamat din, kag maayong aga sa inyong katanan. Tubdob sa liwat, tungod ang banwang gamhanan, magapili sang ila naluyagan nga mga leader. Ini ang special program, magkatalupangon sang kaimportansya sang aton mangin Vice Presidente. The election of a Vice President. The preceding was an independently produced program. The opinion, commentator, and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Ano ang dengue Lata panahon din pagbalakid sila patuntunan na Bombo Reports First Edition. Sabay na ko sa pablitan tipon sa Bombo Radio Bacolod. Inyo lagad Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! TTX Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Yari na ba na pagdulong namon sa inyo sa madalag ko? Bag-o, mainit-init pa ang mga balita dili sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday. TGIS mga kabombo. Kag petsa 7 na kita sa bulan sa Marto 2022 sa aton sining The Vote 2022 election countdown. Mayara na lamang kita duha ka adlaw. 2 days to go. Antes pumanhiwaton ang Mayo 9, 2022 nga national local elections sa babot na Lunes. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Bacolod City Government Center handa na bilang canvassing center sa May 9 elections. Polling isolation facility sa Negros Occidental para sa eleksyon sa Lunes. Preparado naman. Ginaligar miyembro sang Villanueva Robbery Hold-Up Group
patay matapos gintiro sa Sipalay City. 30,000 ka mga supporters nagtambong sa Grand Rally sa Aksyon Demokratiko sa Tacloban City. Sa Balita National, meeting di avance sa pila ka mga presidential candidates gindugukan sa linibong ka mga supporters kagabi. Ibaan nga meeting di avance pati kayunon karon. Presidente Rodrigo Duterte nagpahayag nga wala na pamatud-an ang ill-gotten wealth sa pamilya Marcos. PDP laban Kusi faction gikilala sa complex sang sa faction nanday Coco Pimentel. Attorney Rex Laudianco ginapoint bilang acting spokesperson sang COMELEC. Balita International, malapit 500 ka mga sibilyan na evacuate na nagikan sa syudad sang Mariupol sa pungsod Ukraine. China nagpadala sa 18 ka warplanes, fighters kag bombers sa air defense zone sang Taiwan. Balita naman sa negosyo, isa ka oil company may 2 peso discount sa produktong petrolyo sa Lunes. Balita sa Inampang, Philippine Ascals kag Philippine Beach Handball Team dahog sa preliminary rounds sa Southeast Asian Games. Sa ato na mga balita sa entertainment, Miss Universe 2015 Pia Wurzbach engaged na sa boyfriend kasi Jeremy Johnson. Sa balitang espesyal, tennis player sa England nagalaw makilalahon sa Guinness World Record matapos makalutos sang 117 kakasumpong. Samtang Philippine Standard Time 6 minutos na nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo. Kagamoy itong aton sa mga headlines. Kagron, dito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang mga balita sa balita lokal. Preparado na ang Bacolod City Government Center nga himuon bilang canvassing center sa May 9 national and local elections sunod sa City Administrator sa syudad. Sa interview sang Bombo Radio kay Bacolod City Administrator Attorney Edward Joseph Quansing, sa nga tilikdan na nga si Mana nakasulat na sa alkalde sa syudad si Bacolod City Election Officer Attorney Rivo Sorveto kang nakabutang sa sulat ang tanan nga kinahanglanon agud nga mapreparar na. Makapila naman ka beses nga nakapadagan sa meeting ang election officer sa syudad. Kaupo ng mga opisyalis kalakip ng opisina sa City Administrator agud nga mahitso ng tanan nga kinahanglanon. Halos adlaw-adlaw yara man sa BCG o kung sa BGC si Attorney Sorbito agud nga mag-set up sa mga gamit sini para sa canvassing sa resulta ng eleksyon sa Mayo 9 kag ginabuligan man siya sang syudad. Magabutang man sang LED monitor sa session hall agud nga makitaan man ang nagakatabo sa sulod sa session hall. Nahitso naman na security preparations kasubong man ang traffic. Wala naman sa trabaho ang mga empleyado sa Lunes bangod ini ang special non-working holiday. Magluwas na lamang ang may obligasyon sa adlaw sa eleksyon. Sa May 10, bangod may opisina ang syudad sa Bacolod, may mga lugar sa NGC nga off-limits sa empleyado kasubong man sa mga pumuluyo nga maga-transaksyon sa syudad. May ara ikaw assignment to facilitate ang canvassing, then you will be required to work. For example, ang mga taga-building administrator, sige-sige na sila yung report to ensure nga ready ka na for canvassing. Paglabot May 10, kundi may opisina na kita, may mga areas lang din off-limits ang mga empleyado kag ang mga Ang kamay sa pagpagi ni Bacolod City Administrator Attorney Edward Joseph Quansing. Nahitso ng koordinasyon sa tunga sang Commission on Elections kag Provincial Health Office sa Negros Occidental para sa palabuton nga pinili ay sa Lunes, Mayo 9. So kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, ang COMELEC ang may gintumod na nga isolation areas kung sa rin magabutar ang mga pumuluyo nga makitaan sa mga sintomas kaangay sang hilanata. So kay Tumimbang, ang COMELEC bilang lead agency sa pagpatigayon sa piniliay, sarang nga makapag-iangot sa municipal o health offices sang tagsa ka LGUs para sa deployment sang nurses agad mag-monitor sa mga butante. Kung may mga pumuluyo nga kinanglan nga i-isolate, silang i-report sa LGU para sa nagakaigo nga monitoring. Kinanglan man nga mapatuman ang minimum health protocols sa mga voting precincts kasubong sang social distancing kag pagsuksok sang face mask. Ang tanay mahimo magboto, nabakunahan man o kung wala batok sa COVID-19 magluwas na lamang sa positibo sa COVID-19. May araman nga ginbakal nga PPE sang COMELEC para sa mga personnel sining nga magaserbe sa May 9, 2022 national and local elections. During this time, ang COMELEC has the full authority over the local mo sa conduct ng election process. So, ang akong advisement ko kay attorney, they can coordinate my local municipal health office or city health office for that matter, or even ask some assistance na during that time sa conduct ng election, may nurses na ma-deploy. Nabatian ang pahayag ni Negros Occidental Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang.
Samtang igapatuma naman ang liquor ban sa Domingo tungtong sa Lunes may kamtalan sa pagpanigayon sang eleksyon sa Mayo 9. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Chief sa Operations Management Unit sa Bacolod City Police Office, naghatag na sang instruction si Police Colonel Thomas Joseph Martir sa tanan nga police stations nga bululigan ang pagpatuman sa liquor ban. Sunod sa Commission on Elections, ginadumalian ng mga sari-sari stores nga magbaligya sa makahulubong ilimnon, samtang ginadumalian man ang pagbakal. Makigangot man ang mga ini sa punong barangay, agon nga makabulig palapta sa informasyon sa mga pumulo nga in effect ang liquor ban. Sunod sa kay Liada, pagadakpon ang sinuman nga madakpan nga nagabakal o kon nagainom sang alcohol. Kung hindi gid mapunggan ang kagustuhan nga mag-inom sunod sa Liada, mas maayo gid nga magbakal sini antes ang adlaw sang Domingo. According sa aton nga Comelec officer no, ginklaro gid ni sa aton mga station commander nga during the period from May 8 to 9 bawal na gid magbaligya. So even ang mga sari-sari store naton gin-advise naton ng mga or gin-direct naton mga station commander nga they have to talk with the sari-sari store sa respective jurisdiction nila. Ang kabay sa pagpay ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Chief sa Operations Management Unit sa BCPO. Padayon karon ang renovation sa tatlo ka mga major market sa Bacolod. Ining ginalakipan sang Libertad Market, Central Market, kag Burgos Market. Suro ka Ernie Pineda, Cluster Head on Market sa tuyo sini nga mo ang mahatagan sa maayong nga lugar. Kag pwesto mga vendors sukol mga manugbaligya. Kag kumbinyente kun man para sa mga bumalakal nga nagapadulong sa merkado. Ang pagpatahom sang tagsa ka mga major markets ang may budget ka 50 million pesos. Ang budget sininggikan sa Department of Budget and Management kag sa pagpamuno sa DBM Secretary nga si Secretary Wendell Avisado. Ini man na natigayon sa bulig at pagpasilitate sa alkalde nga si Mayor Bing Leonardia. Samtang dako nga bulig para sa ekonomiya sa syudad sa Bacolod, ang Bacolod Special Economic Zone sunod sa kay Congressman Greg Azataya. Ang katuyuan sini sa pagdiyon sa Bacolod Special Economic Zone nga maposisyon ang Bacolod nga mangin handa sa direct foreign investments. Kung mayara sang foreign investments, makatagilis ang dugang nga trabaho, dugang nga kita sa mga pumuluyo, bentaha sa Bacolod sunod sa kay Congressman Gasataya ang ining Special Economic Zone bagod mayara na sa existing nga mga government-owned infrastructures nga pwede na nga magamit. Matahom nga matukon ang Special Economic Zone bagod nga makadugang ini sa pagpabangon sa ekonomiya sang syudad. So again, we are preparing Bacolod City as gaama-tama ta improve ang aton sining ekonomiya. So dako gid ang mabulig sini sa aton nga makapatukod additional nga mga manufacturing plants din sa Bacolod kag maga-provide sa dugang income para sa pumuluyo kag ilong nga syudad sa Bacolod. Ang kabay sa pagpagi ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Azataya. Hindi pa matulid sa Inigaran Municipal Police Station kung maangot sa politika. Ang natabo nga pagsulod sa mga armadong mga kalalakian sa balay sang duwa ka barangay kagawad sa Barangay 1. Hinigaran sang ginsulod sang ginabanta 12 ka mga armado nga persona nga nagpakilala nga magpatigayon sa bypass operation. Apang kwarta may kang tanan seleksyon ang ginpangita sa mga biktima. Ginkilala ang mga biktima nga sanday kagawad Marciano Dizon, 54 anyos, kag kagawad Jose Froilan Yap sa sitio San Manuel, Barangay 1 sa Banwas ng Inigaran, Negros Occidental. Si interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Captain Ryan Villasario. Hepe sa Inigaran Municipal Police Station. Hindi pa direkta matungod nga may kangtanan sa eleksyon ang natabo nga pagsulod sa mga armado sa balay sa kagawad. Apang ang isa sa ginalantaw nga anggulo ang pagpangawat. Bangod ginapangita sa mga suspitsadong kwarta sa eleksyon. Kaginkuha man ang mga cellphone sa pamilya ni Kagawad Dizon. Sino kay Villasario, mayroon naman sila sang nakuha nga CCTV footage sa lugar sang insidente agad nga masundan ang lugar kung sa nga direksyon padulong ang Toyota Innova nga gingamit bilang getaway vehicle sa mga suspitsado. Ginpayag man ni Villasario nga santo man sa natipon nga impormasyon sa ilang investigador ang duwa ka mga kagawad ang mga lider sa idalom ni Mayor Jose Nadi Arcio. Sa investigasyon sa Inigaran Municipal Police Station, ang mga armado sa mga kalalakian ang lunsay nakabitbit sa mga short firearms. Santo sa mga residente sa lugar, nagpakilala ang mga suspitsado nga magapatigayan sila sa bypass operation. Apang wala nagsugid kung sa ano sila nga unit sang law enforcement agency kabahin. Ginkuha man sa mga suspitsado ang mga cellphones sa mga bystanders sagod nga hindi sila ma-video kag ginbalik lang sang sila ang nagalina sa lugar.
Sento sa investigasyon na naibaluan sa mga nga sa pagsampot sa mga armado nga lalaki sa balay sang duwa ka kagawad. Gilayon man nga mga ini nga gitagaan sa armas tutang kagin pangita sa ginaligar kwarta sa eleksyon na. Wala naman ang mga inisang nataban nga kwarta. Apang ilang nga ginkuha ang 5 ka cellphone sa pamilya ni kagawad di zona. Gilayon man ang mga suspetsado nga nagsakay sa sasakyan kag nagpalagyo sa wala mahibaluan ga direksyon. Amo na ginano patry pa namon ang iban nga mga CCTV kung mahagit kundiin gid sila ga palagyo nga direction. Yes, sir, pero ini sir dungan gini nga din tulod ang balay sang duha ka kagawad, sir. Oo, dungan bali ang gusto ni ka mga persona bilang naghat na gano'n na sila nag-separate. Nabatian si Police Captain Ray Villasario, hepe sang Hinigaran Municipal Police Station. Sa kadapusan nga balita lokal, patay ang isa ka ginalagar miyembro sa Villanueva Robbery Hold-Up Group matapos sa gilutang sa wala pa makilalan nga mga personalidad sa sulod sa Iapulian sa Sitio Malipayon, Barangay San Jose, Sipales City. Sa informasyon na nakuha sa Bombo Radyo, ang biktima ang gikilala kay Raimundo Villanueva, residente sa nasambit na lugar kag ginalagar miyembro sa Villanueva Robbery Hold-Up Group nga naga-operar sa Kawayan kag iban nga lugar sa sur nga bahin sa probinsya. Ginsulod sa ginalagar mga katapos sa New People's Army kon NPA ang puloy-an ni Villanueva alas 11 sang gabi kagkuhaon sa mga inikon tani armas utang sang biktima apang bagod hindi sini paghihatag hinali na lamang nila ini nga ginlutang. Ginaligan man sa makapulisan nga himata ang biktima si Riching Villanueva anay pinuno sang Villanueva Robbery Hold-Up agin patay sang Marso sa tuig 2017 sa syudad sang Bacolod. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala?
ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Joy Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takla alas 6 aga mga kabombo. Kagkaroon na liton kita dugang nga mga balita. Liwat nga gipamatudan ni Mayor Isko Moreno Dumagoso ang iyang massive support nagika sa silent majority matapos nagtipon ng mga pumulo sa Grand Rally sang Team Isko sa Tacloban City late sa Huwebes ng gabi agon ipakita ang ilang suporta sa Aksyon Demokratiko Standard Bearer kag sa iya sining nga slate apisar nga ang Leyte ang home province sang ane First Lady nga si Imelda Romualdez Marcos ang Iloy ni presidential candidate Ferdinand Marcos Jr. gipayag sa mga organizers nga nagdanga sa 30,000 ang mga nagtalalambong sa RTR Plaza kung saan ipadigayan ang Grand Rally. Ginpasalamatan ni Moreno ang mga pumuluyo nga gilikipan sa tanan nga voting ages na gikan sa mga pamatanon padulong sa mga senior citizens nga nagwa full force agon nga personal ipakita ang ilang nga mga suporta sa iya kag sa vision sini sa pagserbe kag pagpanguna sa mga ini sa paglabot sa maayo nga pagpangabuhi. Suno sa alkalde, palangga sini ang mga katigulangan kag may kaluoy ang Ginoo gani posible nga maagom man sa mga nagtalalambong dito nga mga senior citizens ang ginaagom sa mga lolo kag lola nga senior citizens naman sa Manila. Kakaron, litor kita sa mga detalye na sa ito nagapaunang balita national antes ang pagpiniliay sa Mayo 9 ang mga presidential candidates ila mga running mates kag senatorial slate ang magapanagayan anay sang meeting di avance ang pinakauling nga tikang sang pagpangampanya si Labor leader Leody de Guzman ang ginupdan sa bilog nga slate sang Partido Lakas ng Masa kag sa iyang running mate nga si Walden Bello kag mga senatorial candidates Luke Espiritu, Roy Cabonegro kag David De Angelo sa ilang meeting di avance sa Quezon City Memorial Circle Court sang Mayo 4 alas 6 ng hapon ukon alas 6 ng gabi. Kapin naman 50,000 ka mga persona ang nagtalalambong sa meeting ni Avance con final rally ni Senate President Vicente Tito Soto III sa Carmona, Cavite kagabi kung saan nagpanawagan ini sa mga botante nga maglunsar sa silent revolution paagi naman sa pag-shade sa balota sa nagakadapat nga kandidato. Samtang si former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag running mate sini nga si Davao City Mayor Sara Duterte ang gisuguran sa Martes sa Gimbal, Iloilo sa bahin sang Visayas samtang sa Mindanao ini ang gipadagan sa Huwebes sa Tagum City Hall sa probinsya sang Davao del Norte. Magatakop ang ilang meeting di avance malapit sa bahin sang Soler sa Parañaque City subong nga adlaw Mayo 7. Subuman nga adlaw patiayuno ni Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso ang meeting di avance sini sa Moriones sa Tondo. Ginpatigayon man ni Senator Manny Pacquiao kag running mate sini nga si Lito Atienza ang una sini nga meeting di avance sa 3rd Avenue sa Cebu City kapon las 5 nga mo naman ang balay sa iya party nga prom day. Sa kanapusan nga adlaw sang kampanya Mayo 7 magapauli naman si Pacquiao sa General Santos kag patigayunon sa General Santos Oval Plaza las 4 sang hapon. Kahapon 306,000 ka mga kakamping ukon mga supporters ni Vice President Leni Robredo ang nagtambong sa Leni Kiko Tandem sa Naga City sa Camarines Sur. Magapanigayon man sa iya mga meeting de avance si Robredo sa Sabado, Mayo 7 sa Ayala Avenue sa corner Makati Avenue sa Makati City subong adlaw Mayo 7 las 5 sang hapon. Ini ang nagapatimaan nga ang angat buhay slate kag unit team lineup ni Marcos kag Duterte Carpio ang lunsay magapatigayon sa ilang major events sa kaangay nga gabi sa magkaingod lamang nga syudad sa Metro Manila.
Pila ka bulan matapos siniging tawag si presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga weak leader. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala na pamatud-an ng ill-gotten wealth sa pamilya Marcos kag ang bata ka diktadora ang nagpangabuhi sa simple. Sunod kay Duterte, nadumduman sini si BBM bilang isa ka kandidato nga nagupod sa iya sakay sa iyang mga nagliligad nga mga pagpangampanya. Ilabi na sang ini ang isa pa lamang ka senadora. Sunod sa Presidente, ang pagpangampanya sa palamang si Marcos sa pagkasenadora. Tagasakay lamang ini sa salakyan ni Duterte kag simple living o simple living man lamang. Gindugang pasang pinuno nga tubtob sa karona. Wala sa man sang may nakitaan nga kwarta nga gingkawat ang mga Marcos. Kagang nagamay nga kwarta nga nabilin ang nasekwestera. Sana sa kasubong man ang sa Switzerland. Sunod padariya, hindi mabilinan si BBM sa Minilyon bangod siya ang bata pasadto. Apag si Marcos Jr. ang 29 katuig na sang ang iyang amay nga si Ferdinand Marcos ang ginpahalin sa opisina. Ang statement ni Duterte ang malayo na sa una sini nga ginpahayag sa Nobyembre. Sa gintawag sini nga spoiled kag weak nga leader si Marcos kag wala siya sa bilibderiya. Ang bata ni Duterte nga si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio among running mate ni Marcos kag ang PDP Laban faction sa presidente. Nguna nga gitukod akong pamatukan ng pagkadiktator ni Ferdinand Marcos Sr. ang nagsuporta sa kandidatura sang Uniteam. Samtang magsalig lamang ini ang mensahe ni Presidential Candidate Vice President Leni Robredo sa iyang mga supporters antes eleksyon sa Mayo 9. Sa isa ka interview sa media sa Sorsogon City, gipahayag ni Robredo nga nangin mapisa niya mga supporters kag mga volunteers sa pagpangampanya kag ang nangin leksyon diri amo nga ginhimo sa tagsa-tagsang ilang masarangan sa intsakto nga pamaagi. Sunod sa Vice Presidente, ay importante wala sa malain nga ginhimo sa iban ang iyang mga supporters apisar nga sila ang ginabato sa madamo nga mga fake news nagikan sa iyang mga kontra nga wala naghampang sang patas. Ginhatag man sini kag ginhangkat man sini ang iyang mga supporters nga buligan sini nga himuon ing tsakto ang mga fake news agud hindi na mabiktima sang kabutigan ang mga tawo. Nagpanirugan naman ini nga wala sang pagpangdaya nga natabo sang 2016 elections santo sa mismo sa Korte Suprema apisar sa pagpamilit sang bata sa diktador nga si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga may kamalah-malahan nga natabo. Sunod sa kay Robredo, ang kabutigan sa sugod ang butigon man tubtob sa katapusan. Halos nga sa milyon ang ginalauman nga magatambong sa meeting de avance ni Robredo sa Ayala Avenue sa syudad sa Makati, subong adlaw, Sabado, ikapito sa bulan sang Mayo. Mas ginkilala sa Commission on Elections ang faction sang partido nga ginasuportahan ni Presidente Rodrigo Duterte bilang lehitimo nga PDP laban sang sa grupo nga ginpangunahan ni Senator Aquilino Coco Pimentel III. Madumduman nga ang amay ni Coco nga si Anay Senate President Aquilino Pimentel Jr. ang founder sang partido PDP laban sa ginpagwa nga desisyon sang Biyernes. Ginbasihan sa Comelec Special Division ang nanging presensya ni Duterte sa ginpatigay nga PDP Laban National Assembly sa July 17, 2021. Kasumuman ang council meeting ng ginpatigayon sa May 31, 2021. Sa ruling sa Comelec Division, bangon nga disputed kag well-settled fact ang championship ni Chairman Duterte sa nasambit ng mga petsa. Valid kag epektibo ang mga tikang siniya. Gideklarar man sa Special Division nga ang grupo ni Presidente Duterte sa pagpanguna ni Energy Secretary Alfonso Cuse ang matutuod nga opisyal nga miyembro sa partido. Samtang ginanunsya naman sang Commission on Elections sa CONCOMELEC ang designation ni Law Department Director Rex Laudianco bilang acting spokesperson sa poll body. Sa memorandum ang ipagwa sa Biyernes, gipahayag ni COMELEC Chairperson sa Adomin Pangarungan nga pagabuslan ni Laudianco si James Jimenez nga una naman nga ginakwestiyon bangod sa kanselasyon sa duha ka mga debate. Nagapadayon naman sa investigasyon sa nasabit na kontrobersiya, una naman na ginukwenda ni COMELEC Commissioner Ray Bulay nga si Jimenez ay ga-relieve nagikan sa iya post may kantana sa kontrobersiya nga nagduso sa kanselasyon sa final presidential kag vice presidential debates. Apang ginatag ni Pangarungan nga si Jimenez ang nagapabilin nga director sa Education kag Information Department. Samtang congratulate naman ni Jimenez si Laudianco sa iya bago nga designation bilang tagpamaba sang komisyon. Sunod sa iya, magapadayon ini sa pagserbe sa COMELEC kaangay sa iya ginhimo sa sulod sang 18 katuig. Nagapati si Presidente Rodrigo Duterte nga kinanglan sa Pilipinas si Anay PACC Chairman kag sa karon senatorial candidate Rico Belhica. Sa rekomendasyon ni Belhica, yun pahalin sa presidente ang halos isa kagatos nga trabahante sa gobyerno nga naimbestigahan sa nga PACC nga may kangtanan sa korupsyon. Ang iban sa mga ini ang ginanunsya ni Duterte sa publiko kag kalawanan. Ang ginpahalin sa ginpatawag sila sa Malacanang, kaalyado man kung hindi. Bangod diriya, nahadlok ang mga ahensya sa gobyerno nga maimbestigahan sa PACC kag nagresulta sa record-breaking collection
sa BIR sa nagligad nga tuig. Naibiluan nga si Belhica ang may pinakamadamo nga accomplishment sa anti-corruption campaign sa Maragtas, sa Pilipinas. At wala po kayong kandidato na lalaban dyan na nagsasalita dyan. Maliban sa akin, ako po ay tunay na committed pagpatuloy ang kampanya ng Pangulo ako po ay tunay na committed pagpatuloy ang kampanya ng Pangulo sa droga, korupsyon, kriminalidad at terorismo. Kahit pa ho isugal kong dapat na napayag ni NIPACC Chairman kag Senatorial Candidate Greco Belhica. Sa kinapusan nga balita national konfirmar ukon ginkonfirmar sa Estados Unidos ang appointment ni Mary Kay Laws Carlson bilang masunod nga US Ambassador to the Philippines. Ang nasabit na konfirmasyon ang pinaagi naman sa voice vote sunod sa official US Congress records. Ang appointment ang unang ginanunsya sa Pebrero 4 ni US President Joe Biden ginbuslan sang Arkansas native si Sung Kim nga nagsilbi nga US envoy to Manila humalin Nobyembre 2016 to Oktubre 2020. Ini si Kim sa karon US Special Representative for North Korea Policy. Ang assignment ni Carlson sa Manila ang latest sa foreign service career nga nagsugod sa 1985. Ang iya pinaka-latest nga appointment amo ang bilang Deputy Chief of Mission sa US Embassy sa Buenos Aires, Argentina. Siya ang nagserbe bilang Deputy Chief of Mission sa New Delhi, India sa sulod sa 3 ka tuig. Nasa naman ini sa US Diplomatic Mission sa China, Ukraine, Hong Kong, Mozambique, Kenya, kag Dominican Republic. Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalipas sa takla 6 sa Agama Kabombo. Kagkaroon dito kita sa aton Balita International. Malapit 500 ka mga sibilyan ang na-evacuate na nagikan sa syudad sang Mariupol kag sa Azovstal Steel Plant. Humalin sa nagsugod ang rescue operation ang ginapangunahan sa United Nations sunod sa Presidential Office sang pungsod Ukraine. Sunod sa kay Andrei Maka, pagahimuon sang Kiev, ang tanan agon nga mga luwas, ang tanan nga mga sibilyan kag mga militar nga nagka-stuck sa Mariupol kag gimpayag nga magapadayon ang evacuation. Sa isa ka separado nga telegram post gimpayag ni Yermak nga magapadayon ang isa pagid ka stage sa pagluwas sa mga pumuluyo kay igahatag sang Ukraine ang resulta sang masunod nga mga inadlaw. Ang mga nabilin nga soldado ka mga sibilyan sa Mariupol ang nagapanago sa mga tunnels sa Azovstal factory nga ginapalibutan sa mga Russian forces. Nagsugod ang evacuation sa tilikdan nga semana ginapangunahan naman sa United Nations kag Red Cross. Sunod sa kay Deputy Prime Minister Irina Vereshchuk, ang evacuation sa Biyernes ang mag-focus naman sa mga nabilin pa sa sulod sang planta kag sila ang mag-concentrate lamang sa Azovstal. Nagasugod na ang operasyon kag ila ginapangamuyuan ang kadalagan sini. Para sa katapusan nga balita internasyonal, sa Taipei, Taiwan, nagpadala ang China sa 18 ka mga warplanes, lakip ng mga fighters kag bombers sa air defense zone sa Taiwan sunod sa gobyerno sang isla. Kagining second largest one-day incursion sining tuig. Ang Taiwan na madugay na nga nagabaton sa pagpamahaw nagikan sa Beijing. Naginakabig ang self-ruled Democratic Island nga kabahin sa ilang teritoryo nga ila pagakwa on pila ka adlaw. Ang pinaagi sa puwersa kon kinahanglanon sa katapusan nga quarter sa 2021, may pila ka mga incursions ang China nga sa Air Defense Identification Zone o kon ADIZ sa Taiwan. Kag may pinakadako nga single day breach sa October 4, kag 56 ka mga warplanes nga nagsulod sa zone. Sa Biyernes, 18 ka mga Chinese aircraft, lakip na ang 12 ka J-11 kag J-16 fighter jet. Kasubong man 2 ka mga H-6 bombers ang nagtabok sa ADIZ sunod sa Defense Ministry sa Taipei. Ini kadua nga pinakadako nga sortie sa sulod sang isa ka adlaw sining tuig matapos 39 ka mga warplanes na nagsulod sa zone sang Enero 23 sa September 2020. O kung na September 2021, lamang insiguran sang Taiwan ang regular nga pag-publicize sang data sini sa air incursions. Para sa ito nga balita sa negosyo, ginanunsyar sang independent oil player Petrogas nga maghatag ini sang fuel discount sa mga botante sa Mayo 9 o kung sa Mayo 9. Sa isang advisory, ginpahayag sang Petrogas nga ang participating stations ang maghatag sang 2 pesos kada litro sa discount sa tanan nga produkto sa adlaw sang eleksyon May 9. Ang promo period ang magadalagan humalin alas 6 ang aga tubtob alas 8 sang gabi. Kinanglan sa mga botante nga ipresentar ang ilang mga index finger nga markahan sa indelible ink. Sa Negros Occidental, maka-avail ang promo ang sa mga magapadulong sa Petrogas sa Valladolid, Petrogas Valladolid Crossing kag Petrogas Cabancalandos. Ini ang ginanunsyar sa Petrogas sa tunga sa projected big time hike sa presyo sa produktong petrolyo sa masunod na nga semana. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar
may baylo nga 52 pesos and 33 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar, may baylo nga 6 pesos and 66 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar, may baylo nga 37 pesos and 82 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial, may baylo nga 13 pesos and 95 centavos. Kagang isa ka euro, may baylo nga 55 pesos and 17 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, ang unleaded na gabalora sa 69 pesos and 35 centavos. Tubtob 70 pesos and 14 centavos. Ang premium na gabalora sa 70 pesos and 10 centavos. Tubtob 73 pesos and 64 centavos. Kagang diesel na gabalora sa 74 pesos and 1 centavo. Tubtob 74 pesos and 80 centavos. Para sa itong mga balita sa inapang, lunsay nakuha sa Philippine Ascals kag Philippine Beach Handball Team. Ang kadalagan sa Biyernes agad mabuksan ang kampanya sa puso sa Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Nalutos ang Ascal sa U23 ang Timor-Leste sa score ng 4-0. Sa Group A sa men's preliminary round, ang Ascal sa liwat nga maghampang sa Domingo Bato sa Vietnam. Samtang, nalutos naman sa Philippine National Handball Team ang Thailand sa score ng 18-16. 18-16 sa labing unang hampang sa pungsod sa Binial Meet. Ang Filipino kickboxers ang magampang man sa Domingo. Ang SEA Games ang opisyal nga magasugod sa Mayo 12. Samtang sa aton sininga showbiz news, ginulan sang pagpanginbulahan ang Pinay beauty queen na si Pia Wurtzbach kasunod sa iya announcement na engaged na ini sa kay Jeremy Johnson. Sa isa ka reel nga gin-share sa Miss Universe 2015 title holder sa Instagram, ginapakigbahin sang couple ang ila beach getaway nga duha kung sa diin ginapasundag ni Pia ang isa ka diamond ring. Wow, nagaidlak-idlak nga diamante sa iya tudlo ka nagapakita sa bago nga chapter sa ila sa relasyon bilang engaged couple. Sa caption, gipayag ni Pia nga ila nakitaan ang perpekto nga lugar agon nga magselebrar kag i-anunsyar ang maayong nga balita. Wow, good news! Ang beauty queen na makitaan nga nasuksok sa puti nga sa puti naman nga bayo kag yara sa yate kaupod ining si Jeremy. Makitaan sa video nga nagpropose ining si Jeremy sa gabi kag ginalantaw nga ini ang natabo sa Amanpulo sa Palawan. Enero 2020 sa nagwa ang dating rumors ni Wurtzbach kag Johnson sa sila ang nag-updanay sa ilang trip padulong sa Indonesia. Samtang kampante naman si newly crowned Miss Universe Philippines Sylvia Celeste Cortese nga hindi matabo sa iyang ginatawag nga sumpa sa love life sa mga title holder. Sunod sa kay Celeste, ginkadlawan lamang nilang sang iya sininga nobyo nga si Philippine Ascals player Matthew Custodio ang mga komento tuhoy sa ila potential breakup. Sunod sa beauty queen, kung siya ang stress kag may ginaagyan, aragid ang iya sininga nobyo. Dapat lang gid no nga nagasuporta nga naga-enchende sa iya gani nakahibalo ini nga sa karon apisan nga siya ang isa na ka Miss Universe Philippines magapadayon nga suporta sa iya nobyo para sa kay Celeste ang iya corona sa Miss Universe Philippines ang mas magapabakod lamang sa ila sini nga relasyon. Para sa aton nga Bombo Health News, ang aton nga panit ang mayara sang magagmay nga buho nga ginatawag pores nga sarang matabunan sang oil, bakterya, dead skin cells kag hiko. Inang ginalinan sa nga pagtubos ng pimples o kung acne. Sunod sa American Academy of Dermatology, ang acne ang pinaka-common nga skin condition sa Estados Unidos. Hindi man ini life-threatening apang makatugay ni sang emotional distress. Ang acne nga nagtubo sa aton nawong ang makaapekto sa aton self-esteem kag kun magdugay. Ini makatugas sa permanente nga physical scarring. Madamo man na o kung madamo sang epektibo nga pagbulong para sa acne kag makapanubo man sang numero sang punggod o kung pimples nga nagtubo sa aton panit labi na sa aton nawong. Pila diri mo ang pagtinlo sang panit adlaw-adlaw gamit ang mild nga habon agud makuha ang excess oil kag hiko. Masami nga pag-shampoo sa aton buhok kag likawan nga pagtapik ini sa aton nga nawong. Kasubong man ang paggamit sa water-based nga makeup o kung may label nga non-comedogenic o kung hindi pore clogging, hindi pagpuson ang punggod agod nga malikawan ng paglaptas ng kagaw kag sobrang nga oil sa aton nga nawong. Hindi man magamit sang tama, kahugot nga headbands kag kalo kag likawan ng pagtandog sang imo nga panit. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kag abuyan to pagdulong namon sa inyo sa mga dalalagko mainit-init pa bago nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS. Petsa 7 na kita sa bulan sa Mayo 2022. Kag sa aton sining The Vote 2022 Election Countdown, mayara na naman kita duha ka adlaw
2 days to go, kag hiwaton na ang piniliay ukon ang sabahin sang Mayo 9, 2022 nga national kag local election sa Lunes na. Kag standby ka mo mga kabombo sa aton siniiya nga madason nga programa ang Bombo Report 2nd edition upon naman sa kay Bombo Erlin Bayanita. Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Franz Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kag sabay naman sa aton sininga news analysis na gipadala sa aton mao kun nga tagpalamati pagkabasaw ni Bombo Daniel Alexores ini amay tigulo pagpili. Baruto nga aton ginasakyan, mahimo malunod sa kalalawran. Kung ini hindi matimunan sang sampaton nga kapitan. Pungsod naton nga nalulutan, napunan karon sang kautangan. Palanublion nga mabugat pasanon sa masunod nga presidente nga pagapilion naton. Kaangay isang barko nga daw sa malunod, nagapunga-punga sa kalalawran daw sa hindi na makatakod. Kargaminto wala na kamada, nagabalang-balang kay ang balansi na dula. Dugangan pa sang dalagko nga mga balod, kapitan na wala sang ikasarang nga patod, mahimo ang barko magasarurot, tunaan sang iya pagkalunod. Gani aton gi dapat paminsaron, ang masunod nga presidente nga aton pagapilion, kay kung kita ang magsala sa pagpili, pungsod magasarurot sang hinali. Ang ini nga pangunahuna pananawan ang inpadala ni Crispin Cordova sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 3 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome madiri sa Bombo Report Second Edition adlaw sang Sabado petsa 7 sa bulan sang Mayo sa mga 2022. Duha na gid lamang nga banwa kadlaw ang nabilin magapatigay ni kita sang eleksyon sa Lunes. Siyempre preparado na ang tanan ang mga supporters, mga botante kag ang aton sa mga otoridad sa bahin sang kapulisan kag mga soldado. And sa mga personnel sa Department of Education nga magaserbe bilang aton nga mga Board of Election Inspectors. By the way, subong nga aga manginakaupon ninyo si Bombo Erlin Bayonita.
ang mga pasahero halin na dito sa Maya Luzon na subong nagadagsa na sa mga terminal basa or sa mga bus terminals para nga makapauli man na sa ilang sinitag sa mga probinsya. This is a good sign na banwa kay at least pila kadlaw antes ang eleksyon makita naton ang senyales ng karamo gid sa mga gusto nga magboto. Sa subong 67.5 million 67.5 million ka mga Pilipino ang magaboto sa Lunes. Pahayag rin sa Commission on Elections sa Dalauman nila, mas mataas ang voter turnout subong nga eleksyon maski na pagani sa overseas absentee voting kung ikumpara sa nagligad nga piniliay sa tuig 2016. So, ang mayara diri banwa sa pilaman ka mga preparasyon, liquor ba nagali buwasa, atensyon na dira sa mga nagabakal o kung sa mga nagainom-inom babala, bakal na kamo nga daan subong. Kay dumilian ang pagbaligya, kaga sa mga pagbakala sang makahulubog nga ilimnon, bisa na pa sa mga sari-sari store sa inyo sa mga barangay, halin buwas, alas 12:01 sang kaagahon hasta na sa Lunes. Kay inaangkabahin na sa mga pagsulundan nga ginapatuman na sa ngaton sa mga otoridad kadungan na sang pagpatigayon sa piniliay. So, ang mga sari-sari stores nagpanawagan man ang aton sa mga kapolisan, ilabi na sa mga punong barangay nga makabulig man sa ila sa pag-disseminate sa information nga mayara sang liquor ban nga in effect or mangin effective sugod na buwas sa kagahon na Domingo, sanay na siya sa Lunes. Para nga masiguro nga tihilwaya dre bala sa makahulubog kay limno ng mga botante at the same time sa magtapos ang piniliay kundi wala sa mga magaginabo dira. Kaya tekon na kaysa mayarabala sang hindi konforme sa resulta sang eleksyon o kung na pierde ang ilay ang ginasuportahan tinagamaoy. Amo na nga mayara sang liquor ban nga patuman na Domingo hasta na sa Lunes. So ang pagbakal kagang pagbaligya ginadumilian. Impunto alas 7 na yari na ang Bombo Network News. Ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, naritang Bombo Network News Morning Edition araw ng Sabado, Mayo 7, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Abay, malaki ang oil price hike na naman asahan susunod na linggo ayon dito sa Department of Energy. Mga presidentiables, kanya-kanya ng eksena sa gagawing mga meeting di avance sa huling araw ng kampanyahan ngayong araw. Samantala, ang COMELEC ipinagtanggol pa rin ang pagsira sa mga depektibong balota sa halip na i-recycle. Integridad ng halalan umano ang nakasalalay ayon sa paliwanag ng mga COMELEC officials. Ang CBCP naman nananawagan ng 3-day na pagdarasal. Mga kampana ng simbahan patutunugin ng 10 minuto bilang hudyat ng pagsisimula ng botohan. Sa international news naman, paghahanap ng mga survivors patuloy naman sa nangyaring pagsabog doon po naman sa hotel sa bansang Cuba. Ang Russia naman ipinagmalaki ang pagtama ng kanilang missile sa weapons depot ng Ukraine. Sa sports balita naman, ang Team Pilipinas Ascals, ito po yung under 23, yung mga edad nito na mga players nakakuha ng unang panalo sa pagsimula ng kampanya nila doon po naman Southeast Asian Games. At sa entertainment news naman, ang Filipino-American singer na si Francisco Martin ng American Idol Season 18, thankful sa mainit na suporta ng mga kababayan sa pagawin nito sa Pilipinas. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Inanunsyo ng Department of Energy o DOE na magkakaroon ng panibagong pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Sinabi ni DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad na mayroong kalakihan ang itataas sa kada litro ng mga produktong langis. Hindi naman ito binanggit kung magkano ang posibleng itaas ng mga produktong langis sa susunod na linggo. Kadalasan kasi inaanunsyo ng mga kumpanya ng langis ang pagtaas ng kanilang produkto sa araw pa yan ng Lunes o isang araw bago ang pagpapatupad ng panibagong pagtaas ng presyo ng langis. Fall 2022 Campaign Trail Update. Abay, sa countdown ng Bombo Radio Philippines The Vote 2022 coverage, 2 araw na lamang talaga namang pinakaantay na halala na. Inaasahan po na maraming mga lugar ngayon sa Pilipinas ang maranasan ng matinding trapiko at dahil na rin ito sa hindi lamang yung mga national positions ng mga kandidato ang eksena kundi lalo na yung mga nasa local positions. Sa Metro Manila, 3 mga presidentiables ang sabay-sabay na magkakaroon ng meeting di avance ngayong araw. Si Presidentiable at Senator Manny Pacquiao ay una rito ay dumalo naman kahapon sa COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Bago ito, inabot din na madaling araw sa ilang lugar ang meeting di avance ni Pacman doon sa vote-rich province ng Cebu. Ngayong araw, tatapusin na ni Pacquiao ang kampanyahan sa General Santos City bilang last leg sa pamamagitan ng kanyang meeting di avance. Si Presidentiable naman, Senator Ping Lacson, ay nagsagawa kagabi ng meeting di avance sa Verdun Square sa Governor's Drive doon naman sa Carmona, Cavite. Nitong araw, ang tambalang Lacson Soto ay magkakaroon din ng caravan at dadaanan yung lalawigan ng Rizal, Laguna, Batangas at doon pa rin sa kanyang home province sa Cavite. Samantala, si presidential candidate at Manila Mayor Esco Moreno ay tatapusin din ang 3 buwan na puspusang kampanyahan sa pamamagitan ng meeting di avance sa kanyang lugar naman yan kung saan siya isinilang at ito ay gagawin niya mamaya sa Tondo, Maynila. Gaganapin mamaya ang kanyang political rally doon sa Moriones, Tondo. All set na rin ang bahagi ng Parañaque City malapit sa Manila Bay. Diyan mo naman sa huling salvo ng unity team sa meeting di avance ni dating Senador Bongbong Marcos. Ang meeting di avance naman ni Vice President Leni Robredo ay gagawin sa Ayala Avenue, doon po naman sa Makati City. Kagabi, dumalo pa ang pangalawang Pangulo sa kanyang meeting di avance din dyan sa Kabikulan, lalo na sa Naga City. Kaya naman ayon sa mga autoridad, yung MMDA, sa mga motorista dito sa Metro Manila, doon sa mga lugar maapektuhan, kung gusto nyo makarating na maaga sa inyong mga bahay, ay maagang umuwi. At asahan rin daw yung matinding trapiko sa mga nabanggit na lugar at hindi lamang yan sa Metro Manila, kundi sa maraming lugar naman sa ating bansa. Samantala, sa iba nating mga balita, ang COMELEC ay todo paliwanag. Dito po naman sa kanilang nakatagdang pagsira sa mga depektibong balota. Sa halip daw na i-recycle. Ilan kaya itong mga depektibong balota? May mga detalye pa rito si Bombo Dennis Samito. Todo pagtatanggol nga ang Commission on Elections sa Bombo Elmar dito sa kanilang gagawing pagsira doon sa mga balota na nakitaan ng depekto. Ayon kay COMELEC Commissioner George Erwin Garcia sa exclusive interview ng Bombo Radio, ito'y bahagi ng kanilang pagiging maayos na naghahanda dito sa eleksyon at upang maiwasan na rin ang mga espekulasyon na posibleng magamit ang naturang mga balota sa anumang illegal na aktibidad pagsapit ng araw ng halalan at ito ay makulayan pa at mabigyan pa ng maling impresyon ang naturang paggamit ng mga depektibong balota. Kaya naman, sisirain ang aabot sa 300,000 mahigit na mga ballot sheet. Iyan ay nalikom. At dyan din mismo sisirain sa National Printing Office. Yung iba nito, Bombo Elmar, na sinadyang ilimbag ng bukod ay para sa pagsusuri, yung pag-test doon sa mga makina. Habang yung karamihan naman ay talagang totally sisirain. Isi-shred ito, Bombo Elmar, upang hindi na magamit pa sa anumang paraan. Lalo't may mga hinala na ang mga ganitong balota ay posibleng gamitin ng ilang mga personalities para bigyan ng malisya ang mangyayaring halalan sa darating na araw ng Lunes. Narito pa ang dagdag na paliwanag ni COMELEC Commissioner George Erwin Garcia sa panayam ng Bombo Radio. Asahan din po ng mga kababayan natin, tayo po ay nasa National Printing Office sapagkat tayo po ay magsisira
ng mga defective ballots na na-print po dyan sa National Printing Office. Siyempre po, ipapasaksi natin sa lahat yan, sa lahat ng mga kandidato, partido politikal, sa mga citizens arm, lalo-lalo na rin sa miyembro ng media. Okay. Ano ho ang esensya? Bakit kinakailangan natin itong sirain? Siyempre po, Bobo Dennis, ang importansya nito ay dahil sa yung hinala ng mga ibang kababayan natin na yung mga malisyosang hinala na nako, baka magagamit yung mga defective ballots na yan. O kaya para din masabi, ba't naman kinonsider na defective? Mukha naman hindi defective, baka naman talagang ginawa lang defective. So, yan po ay para sa issue rin ng transparency. Hindi naman po yan basta-basta tinatapo lang. Kahit po nga yung pera na ginagawa po sa Bangko Sentral ng Pilipinas, kahit may nagkamali doon, kahit na kapiraso lang, hindi po basta-basta yan itasantabi lang. Yan po ay kinakailangang sirain, mabase po sa ating pong umiiral na patakaran. Dito po mangyayari po, ito po i-SRED. Makikita po, ma-i-account po isa-isa kung ilan po yung lahat ng mga balota na yan. At yan po ay i-SRED. Kumbaga sa atin parang pupunitin po yan sa harapan po ng lahat. Bahagi pa yan ang paliwanag ni COMELEC Commissioner George Erwin Garcia kaugnay pa rin ang inaasahan na pagsira nitong mga defective ballots na siyang nakitaan nga ng mga diferensya. Meron dyan slight lamang yung damages pero kinakailangan pa rin na isama doon sa mga sisirain para hindi na nga magamit at makulayan pa ng kung ano pa mga issue, Bombo Elmar. At yan ay parte ng kanilang mga hakbang upang maingatan ang integridad ng paparating na eleksyon sa Mayo 9. Bombo Elmar? And of course, dagdagan ko lamang, Boboys, natin napalitan na rin to, Bombo Dennis, at na-imprenta na rin yung kapalit nitong mga sisirain nilang mga balota, Bombo Dennis? Tama yan. At ito ay dumaan din sa proper checking. At maliban dyan sa mga sisirain na yan, Bombo Elmar, meron naman talagang naka-reserve na mga balota. If ever na kung halimbawa sa hindi inaasahang pagkakataon na damage yung balota, bago pa man ibigay doon sa butante, iyan ay papalitan. So, hindi man ganun karami yung naka-allocate na mga extra ballots, yan ay i-audit pa rin para malaman kung alin yung na-consume at alin yung hindi. Para kahit papano monitored kung itong isang klase ng balota na lipat sa ibang lugar, hindi naman ito tatanggapin ng makina, Bombo Elmar. Kaya kinakailangan iulat ng mga Board of Election Inspectors ang naturang mga development. Okay, at least may assurance ang COMELEC na hindi ito mapupunta sa ilang mga tiwali, Bombo Dennis, itong mga nasirang balota na depektibo. Maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabombo Kastar Nation, bago tayo magpatuloy ay kasama natin live nationwide, worldwide. Siya po ay dating Presidential Anti-Corruption Commission Head. Siya po si Secretary Greco Belheca. Secretary Greco, si Bombo Elmar yung kasama ngayon. Kasama ko rin aking co-anchor si Bombo Everly. Baka wala ka ng tulog. Secretary Greco, kumusta na po? Naku, 2 araw na lamang. Kumusta na po kayo? Good morning, Secretary Belheca. Good morning po sa inyo at saka sa lahat na nakikinig at nanonood sa atin. Salamat po for having me. Okay, napatawag kami at makapanayam kayo ngayong umaga dahil sa napansin namin kasama sa inyong battle cry sa pagtakbo niyo sa pagkasenador. May mga kasibihan, sibak, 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 kung may build ang Pangulong Duterte. So, ano pong ibig pakulugan niyo po ito, Secretary Greco, sir? Ito po ang aking ginawa nung ako po ay chairman at commissioner ng Presidential Anti-Corruption Commission. Kung ang ating mga kaibigan, si Pangulong Duterte ay nag-build na infrastructure, ako naman po ay inatasan niya magsibak ng korupsyon at mga korrupt na opisyal. At yan po ay aking pagpapatuloy sa Senado, sisibakin natin ang maling sistema, sisibakin natin ang mga korrupt na opisyal, at sisibakin natin ang sindikato ng droga at terorismo dito sa bansa. Secretary Greco, kunan na rin namin kayo ng reaksyon. Dahil sa napansin namin kamakailan, ay inendorso kayo na magkapatid na Basti at Inday Sara Duterte, si Mayor, dyan sa Davao. At sinasabi pa yung 11+1. Ano po ang inyong reaksyon dito? Masasabi po, Secretary Greco, sir? Nagpapasalamat po ako ng marami sa magkapatid, kay Mayor Inday, ako Mayor, Vice President Inday, at Mayor Baste for endorsing me dahil sabi nga nila po, wala na naman daw ang isa, so pwede naman daw akong isama sa mga pagpipilian
dahil daw ako po ay naging malaki na itulong sa administrasyon ng kanilang ama, which is true. Nagpapasalamat po ako for recognizing those efforts dahil sinabi ko na nais ko po ipagpatuloy ang ginawa namin ng kanyang ama sa administrasyong ito, ang paglaban sa korupsyon at saka droga. Dahil yan po magiging problema natin ngayon. Paglabas at pagbaba ng Pangulong Duterte, puno na naman ng droga ang lansangan. Dahil ngayon pa lang bumabalik na. So asahan po ninyo, if God allows that I serve you as one of your senators, ako po magpapatuloy ng kampanya ng Pangulong Duterte laban sa droga at korupsyon at insurgency. Okay, susugan ko lamang yung nababanggit yung huling kasagutan. Kung kayo po ay manalo sa lapit na halalan, so ano pong una nyong ipaglalaban liban doon sa nabanggit nyo? At pangako niya rin sa taong bayan na nanonood sa atin, nakikinig sa atin ngayon na Secretary Greco Velica, sir. Opo, una palalakasin ko po ang justice system. Padadamihin ko mga judges, prosecutors at investigators commensurate sa mga cases filed within their jurisdiction para na matapos nilang kanilang mga kaso ng mabilis. Bibigyan ko lang sila ng 3 buwan para tapusin ang kanilang mga kaso. Either decision na nila ito, whether positive or negative, kailangan matapos. Yun po ang point ko. Number 2, palalakasin ko po ang ating anti-drugs at anti-corruption campaign, and I will make sure that the police will be supported, PDEA will be supported, and AFP will be supported as long as they do their job. Basta ginagawa lang trabaho nila, huwag silang mag-aalala, huwag silang matatakot. Ako ang magtatanggol sa kanila, hindi ko sila paapi. Basta protektahan natin ang ating bayan laban sa droga, kriminalidad at insurgency. Pangatlo, babalik ko po ang lupa sa Pilipino, ang mga public lands sa Takatawangwang. Gagawa po ako ng batas na magbibigay ng libreng lupa sa bawat pamilyang Pilipino. Pwedeng tirahan, pwedeng taniman, pwedeng ipamana, wag lang po ibebenta dahil ang lupa bigay ng Diyos sa tao. At panghuli, paalis ko po ang amilyar dahil bakit tayo nagbabayad na sa lupa o ng amilyar sa lupang nabili na natin? It doesn't make sense. Ang lupa bigay ng Diyos sa tao, kaya kung ako po ay magiging senador, paaalis ko po ang amilyar. Secretary Greco, saan po kayo mag-uukulang panahon ngayon habang nag-aantay po sa halalan po? At least malaman din yung mga fans, mga supporters po. Secretary Velica, sir? I'll be attending several hearings. I mean, not hearings. I'll be attending several media conferences, and later tonight, I'll be attending some rallies po, at meron pa rin mga nag-iimbita. So yung aabutin ko po today, mga 2 pang rallies ay pupuntahan ko po. Talaga namang punong-puno. Maraming salamat po, Secretary Greco. Maraming salamat po sa inyo lahat. Number 9 sa balota, Greco Velica for Senator. Maraming salamat, Pilipinas. Mahal ko po kayo. Yan po si dating Presidential Anti-Corruption Commission Head, sa Secretary Greco Velica. Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, nanawagan na rin ngayon ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP ng 3 araw daw na matinding pagdarasal para sa mas maayos at malinis na halalan naman sa darating na Mayo 9. Yan po ay Lunes. Sa inilabas na circular ni CBCP President Pablo Virgilio David, hinikayat ng obispo ang buong bansa magsagawa daw ng pagdarasal na magasimula. Yan ay sa Mayo 8. Subukas pa lamang ay Linggo at 9. Yan ay Lunes at 10. Kinabukasan ng halalan, Martes na yan, 10. Ang nasabing mga pagdarasalan niya ay para maitaboy yung masasama na manggugulo din sa ating halalan. Hinikayat din ito ang mga pari na panatilihin namang buksan ang simbahan para tuloy-tuloy din daw yung mga pagdarasal ng mga mananampalataya gaya ng Oratio Imperata para sa halalan. Kasabay din ito ay patutunugin din yung ng mga pari sa mga simbahan yung kanilang mga kampana sa mismong araw ng Lunes, Mayo 9 bilang hudyat ng pagsimula ng halalan. Magsimulang patugtugin yung mga kampana mula alas 6 ng umaga sa loob naman ng 10 minuto. Magugunitang magsimula ang butuhan nga mula alas 6 ng umaga, batay sa tiakda naman ng COMELEC hanggang alas 7 yan ng gabi. Abangan pa ang mga iba pa mga detalye ng ating mga balita at paalala na rin ng COMELEC at may bago rin silang spokesman dyan sa controversial na pagpapalis naman sa matagal ng tagapagsalita ng Commission Elections. Pero bago ang mga balitang yan, mga paalala muna. Ako, Ilocano ako. Ako, Ilocano ako. Para sa Pilipino.
At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Binati ni dating Commission on Election spokesperson James Jimenez si Director Jan Rex Lodianco matapos na mapiling papalit sa kanyang posisyon. Sa kanyang Twitter social media account, sinabi ni Jimenez na labis siyang natutuwa at hangad niya ang tagumpay sa bagong posisyon. Nauna nga rito, inirekomenda ni COMELEC Commissioner Ray Bulay ang temporaryong pagtanggal sa pwesto kay Jimenez at Director Francis Arabe dahil nga ito sa pagkaaberya ng huling presidential at vice presidential debate na inorganisa ng COMELEC. Kung magugunita ay pinagpaliwanag ni Dulay si Jimenez at ilang mga opisyal ng COMELEC matapos na pumalpak ang nasabing debate noong Abril 23 at 24 dahil sa bigong pagbayad ng kinuha nilang partners sa hotel venue para sa nasabing event. Samantala pa sa karagdagang mga balita, inaasahan ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV na aabot sa 85% ang voter turnout sa Mayo 9 na national at local elections. Ayon kay PPCRV Director Arwin Serrano, nasa 106,174 na polling precincts, hindi pa kabilang dito ang special polling precincts at nasa 37,000 na mga voting centers para sa eleksyon ngayong taon. Tiniyak naman ni Serrano sa publiko ang presensya ng PPCRV sa mga polling areas para bantayan ang takbo ng halalan. Isa sa mga hamon ngayon na maaaring kaharapin sa pagdaraos ng halalan ngayong taon na siya namang unang pagkakataon sa gitna ng pandemya ay ang pagpapatupad ng social distancing kung saan hindi may iwasan anya ang pagdagsa ng mga tao hindi lamang sa mga voting centers kundi maging sa labas na rin dahil sa pagpila na rin ng mga boboto. Umaasa din ng opisyal na walang magtatangkang gumawa ng vote buying at vote selling sa kasagsagan ng halalan. Ayon sa PPCRV, mayroong mga voters assistance desk na gagabay para sa mga botante upang malaman kung saan sila maaaring bumoto at kung saan ang kanilang room assignments. Ang PPCRV nga ay isang non-partisan at non-profit organization na maaaring tumulong sa Commission on Elections para makamit ang isang malinis, tapat, tama, makabuluhan at mapayapang halalan. Samantala sa iba pang mga balita kaugnay pa rin sa nalapit naman na halalan, maaring magkakaroon pa rin ng mga poll watchers maging ang mga independent candidates sa lahat ng mga voting precincts, gayon din ang lahat ng antas ng canvassing. Ayon dito sa paglilinaw ng Commissions on Elections COMELEC Commissioner George Erwin Garcia, otorisado naman daw ang lahat ng mga kandidato salig ito sa Omnibus Election Code. Sa ilalim daw ng Section 178 ng Omnibus Election Code, yung bawat rehistradong political party, yung coalition ng mga political parties, bawat independent candidate ay entitled pa rin na magkaroon ng isang watcher na itatalaga naman sa bawat mga presinto kaya naman ay mga polling place, polling precincts. Nakasa din dito yung karapatan din at duties ng mga watchers, kabilang na rito yung karapatang manatili sa isang lugar na nakareserba para naman sa kanila sa loob mismo ng presinto o polling place. Karapatan ding matunghayan at malaman ang proceedings ng Board of Election Inspectors. Gayon din ang paalala dito ng COMELEC na karapatan din nila na makita yung proceedings sa kasagsagan ng registrasyon o kaya naman ng mga botante. Pinapayagan din ng mga ito na kuhanan ng litrato yung mga proceedings at insidente mismo doon sa pagbibilang ng boto at mismong mga election returns, yung pagtali boards at yung mga ballot boxes na nasa loob naman ng presinto. Binibigyan din ng pagkakataon ayon pa sa paalala ng COMELEC yung mga watchers na maghain ng protesta laban sa anumang irregularidad o kaya naman ay paglabag sa batas na posibleng nagawa ng mga Board of Election Inspectors at mga miyembro nito at iba pa, kaugnay pa rin na naman ng nalalapit na halalan dito naman sa ating bansa. Kasalukuyan naman na nasa sentinel surveillance stage na ang pamahalaan sa pag-assess ng COVID-19 pandemic situation dito sa Pilipinas. Ayon nga sa isang medical COVID-19 pandemic specialist na si Dr. Ted Herbosa, hindi na binabantayan ngayon ng Department of Health at maging ng National Task Force Against COVID-19 ang daily number ng bagong mga kaso ng COVID-19. Sa halip, anya ay
nakapokus na sila sa pagprotekta sa mga vulnerable population ng ating bansa laban sa respiratory illness. Ayon kasi sa mga eksperto, ang sentinel surveillance ay isang pag-aaral ng isang disease rates sa isang partikular na sektor upang ma-estimate ang trends sa mas malaking populasyon. Paliwanag pa ni Dr. Herbosa na ito ang dahilan kaya inuna ang mga tinatawag na immunocompromised individuals na maturukan ng ikalawang booster dose dahil ang sentinel surveillance na approach ang ginagamit na ngayon ng gobyerno para sa pagtugon sa COVID situation sa bansa. Anya, kabilang sa sentinel reporting ay ang monitoring para sa mga individual na kabilang sa populasyon na may mahinang immunity at ibang mga sektor na nasa mataas na banta na mahawaan ng sakit. Nauna pa rito, naglunsad ang pamahalaan ng kanilang latest phase ng National Action Plan na layong mawaksan ang banta ng COVID-19, maprotektahan ang mga tao mula sa panganib na mahawaan at may taguyod at may pagpatuloy ang socio-economic recovery ng bansa. Sa ilalim ng National Action Plan Phase 5, titiyakin ng pamahalaan ang pagpapatuloy ng mga negosyo at serbisyo sa pamamagitan niya ng pag-adapt sa isang tinatawag na risk-informed guidelines, travel protocols, gayon din ang pag-institutionalize sa ligtas na pagbabalik sa trabaho at public spaces. Samantala, madako muna tayo dyan sa Davao City dahil sa ang Pangulong Duterte pala kagabi umeksena sa meeting di avance din doon ng kanyang mga anak at iba pang mga detalye dahil nga pagsalita ng Pangulong Rodrigo Duterte. Nasa linya ngayon, kumusta ngayon dyan, Bombo Radyo Davao? Bombo Elmar, Bombo. Kagabi nga dumalo si Pangulong Rodrigo Duterte. Yes, Bombo Radyo Davao, habang inantay natin yung mas magandang signal diyan sa iyong pagpasok dahil sa marami yung nasurpresa diyan sa pagdalo at kumusta kami kung sino nag-imbita kay Pangulong Rodrigo Duterte na magsalita naman sa naturang meeting di avance sapagkat pambira na pagkakataon na ang Pangulong Duterte ay dumalo nga dyan sa mga pagsasagawa ng mga meeting di avance o kaya naman ay kampanya lalo sa kanyang mga anak Bombo Radyo Davao. At bilang dyan sa mga pagantabay natin sa mga ng latest statement kung sa huling mga sandali ba ang Pangulong Rodrigo Duterte nagsagawa pa rin ng kanyang pag-endorso sa pagka-presidente. Pero the past few days ay sinasabi ng Pangulo na hanggang senatoriable lamang yung kanyang i-endorsohin at wala siyang mangyayari naman na pag-endorso doon po naman sa presidential candidate. At kaugnay pa rin ang lapit na halalang balikan kita, Bombo Radyo Davao, maya-maya lamang at kaugnay pa rin ng naturang pagsasalita ng Pangulong Rodrigo Duterte dyan po naman sa kanyang pagkasagawa. Yung kanyang mga anak din kasi ay tumatakbo naman sa iba't ibang posisyon at ang pinakamataas ay pagka-vice presidente ng ating bansa. Samantala muna, sa patuloy muna natin ating mga pagbabalita, ang Amerika, ang Estados Unidos ay nag-anunsyo na dahil sa meron na palang napili itong White House ng susunod na US Ambassador to the Philippines. Ito yung pagtatagalaga naman nito nga si US President Joe Biden na kanya magiging kinatawan o kaya naman ay envoy dito sa Pilipinas. Una rito ay kinumpirma ng US Senate na napili ng White House itong si Mary Kay Carlson. Mary Kay Carlson, yung bagong envoy ng Amerika dito sa Pilipinas. Si Mary Kay Los Carlson ay career member at senior foreign service naging bahagi siya ng Council of Minister Counselor ng Amerika. Papalitan ito si Heather Variaba na naging ad interim charge d'affaires mula sa noong Setyembre pa ng nakalipas ng natataon na tinalaga naman dito sa Pilipinas. Pinilitan ni Variaba si Sung Kim na naging US Ambassador to the Philippines mula November 2016 hanggang October naman ng nakalipas na taong 2020. Si Carlson ay nagsilbing Deputy Chief of Mission sa US Embassy ng Buenos Aires sa Argentina. Sa loob daw ng 3 taon ay naging Deputy Chief of Mission din siya sa New Delhi, India at rin umabot daw siya ng 10 taon doon. Nanilbihan din ang bagong envoy ng Amerika sa Foreign Service mula pa taong 1995. Isa si dating US Ambassador to the Philippines, Christy Caney, ang nagpahayag na magandang balita na to sa pag-upo daw ni Carlson patungo ng Pilipinas. Kung malala, naging unang babaeng US Ambassador to the Philippines si Christy Caney mula taong 2006 hanggang taong 2010.
Balikan ko lamang yung Bombo Radio Davao. Nasa linya na ngayon. Please come back, Bombo Radio Davao. How are you dyan, Bombo Radio Davao? Umiksena si Pangulong Rodrigo Duterte kasabay ng kanyang pagdalo sa meeting di avance ng hugpong ng pagbabago, ang hugpong ng taong lungsod na isinagawa kagabi dito sa San Pedro Square, Davao City. Iilan sa mga binitawan na maangang na salita ni Pangulong Duterte, may mga senador pa na kanyang inatake sa naging pahayag. Dinaluhan naman ito ng kanyang anak na si Davao City Mayor Inday Sara Duterte at kasalukuyang Vice Presidential Bet ngayong May 9 at saka ang Vice Mayor nitong lungsod na si Sebastian Duterte. Sa naging pahayag ni Pangulong Duterte, pinayuhan nito si Vice Mayor Baste na kung magiging mayor ito, kailangan itong matutong pumatay. At hinamon pa nga nito na kailangan na nitong umpisahang matuto kagabi. Maliban dito ay nilinaw din ni Pangulong Rodrigo Duterte na wala siyang ini-endorsong kandidato pagkapangulo at mananatili siyang neutral sa ganong usapin. Binanatan rin ni Pangulong Rodrigo Duterte si Senator Richard Gordon at tinawag pa nitong magnanakaw dahil sa mga anomalya umano na kinasasangkutan nito. Kung kaya pinaalalahanan ng Pangulo ang mga Dabuwenyo na maging mapanuri at di hahayaan pang makabalik sa pwesto ang mga magnanakaw na senador. Mga kabombo, ating pakinggan ang naging pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte. Usbura ko ha, wala ko'y presidente nga suportahan. Bahala na mo kinsay inyong gusto. Dili ko mando ninyo nga mo kini mo kana si Talcolano, wala, neutral ko. Pero sa mga senador na ako'y gisuportahan tungod kay magtanaw na ako na ubang senador diha nga dili gyud angay ng senador. Ang usaan na kaning mistisong Amerikano nga si Gordon. Ayaw mo boto anak kay tulisan ng putang inana. Bombo Elmar, samantala, kagabi hindi na napag-abot si Mayor Inday Sara Duterte at Pangulong Rodrigo Duterte matapos nga na umalis kaagad itong si Mayor Inday sa kadahilanan na baka mapagalitan na naman ito ng Pangulo. Ngayong Lunes, Mayo 9, si Mayor Duterte at si Pangulong Duterte at Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio ay nakatakdang boboto sa Daniel R. Aguinaldo National High School kung saan yung nakapreserve na upuan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang gagamitin nitong muli ngayong Lunes. Samantala, si Vice Mayor Sebastian Duterte naman ay nakatakdang boboto sa polling precinct sa Katigan, Turila, Davao City. Bombo Elmar. Okay, Bombo Radio Davao, meron pa bang mga meeting di advance ngayong araw dyan sa huling araw? O meron pang dadalawan ang Pangulong Duterte? Ngayon sa last din ng kampanyahan dyan, Bombo Radio Davao, how's that? Sa ngayon, Bombo Elmara, itong San Pedro Square, patuloy kasalukuyang nag-aayos itong mga tao para ito nga, kakatapos lang ng meeting di avance kagabi. At yun yung huling meeting di avance na gaganapin dito sa lungsod ng local political party sa ilalim ng itong dalawang anak ni Pangulong Rodrigo Duterte. Bombo Radio Davao, sino naman ang imbita kay Pangulong Duterte? May impormasyon ba tayo dyan? Kasi pambihira na makasama ng Pangulo ang kanyang mga anak sa kampanyahan. How's that, Bombo Radio Davao? Bombo Elmar, itong hugpong ng pagbabago at hugpong ng taong lungsod, ito talaga yung political party dito sa Davao City sa ilalim ng mga naging kaalyado ni Pangulong Duterte at pamilya Duterte sa kanilang karera sa politika dito sa lungsod. Kaya inaasahan talaga, Bombo Elmar, na dadalo
ang Pangulo. Lalo pat babalik na ito dito sa lungsod. Ilang linggo na lamang mula ngayon sa kanyang huling mga araw sa Malacanang, Bombo, Elma. Alright, maraming salamat sa mga pangyari yan, mga sitwasyon dyan. Bombo Radio Davao, ingat kayo dyan. Maraming salamat. Yan ang ulat live mula rito sa Davao City. Ito si Bombo Mel Validor para sa Bombo Network News at para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Samantala, bago tayo magpatuloy, kuha tayo ng ilang pang mga reaksyon sa mga napapanong usapin ngayon. Kasama natin, re-electionist, senatorial candidate. Nanguna ito sa pagsusulong pa ng mga trabaho dyan sa ating bansa. May akda ng mahigit 100 mga batas. Kasama na rito yung napakahalagang Department of Migrant Workers at yung tinaguriang doktor para sa Bayan Law. At sinasabi perfect attendance sa Senado, tinanghal na People of the Year ng People Asia Magazine. Siya pong tinaguriang ding testaman sa Senado. Abay, napakaaga nito. Good morning po sa iyo, Senator Joel Testaman Villanueva. Kasama niyo si Bombo Elmar. Ang aking partner pala, si Bombo Everly. Good morning, Senator Joel. Kumusta po kayo? Hi, good morning, Bombo Elmar, Bombo Everly, at sa lahat ng listeners natin sa Bombo Radio Nationwide. Magandang umaga po, karangalan kong makasama kayo. Parang maganda pa rin yung timpla ng boses nyo, Kahit napakarami. Kahit napakarami din lang yung mga pagkasalita at mga kampanyahan. Kasi gusto namin kunan ng reaksyon ka dahil sa yung latest survey, sinasabi na sigurado kayong papasok sa top 12. Bakit po nanatiling mataas sa palagay nyo yung ranking po, Senator Joel Villanueva, sir? Nakakataba po ng puso. Alam nyo naman, Bombo Elmar, Bombo Everly, na hindi madali itong 90 days na kampanya. Mahirap din yung laban na hindi katulad ka ng ibang kandidato. May tido, may makinarya, sariling sikap po itong ang inyong Testaman. But sa kabila po nito, nakaka-bless, nakaka-humble, nakaka-inspire na grabe ho yung paglawak ng suporta kay Testaman. Yung endorsements po natin na left and right, meron sa political side kay Pangulong Duterte, Vice President Robredo, mga tumatakbo sa national, sa local, lahat nagkakaisa na dalhin po si Senator Joel Villanueva. Yung religious groups, ang Iglesia ni Cristo sa pangunguna ni Ka Eduardo Manalo. Naku, maraming salamat sa kanya. Kay El Shaddai leader Brother Mike Velarde, sa Bangsamoro, Akadim, Tekbok, at marami pang iba. Lahat po sila nagkakaisa na kailangan ng isang testaman sa Senado na tututok lamang sa paggawa at paglikha ng trabaho. Kaya to God be the glory po at maraming salamat. Sigurado po tayong susuklian natin ang tiwala at suporta nila kay Senator Joel Villanueva. Senator Joel, kasi gusto nyong manalo sa second term, re-electionist kayo, pero ano pa kaya ang gusto nyong isulong, kung magbibigyan kayo ng pagkakataon ng taong bayan ng second term? Senator Joel, sir? Well, yung inakala kasi nating imposible nung magsimula tayo, posible pala. Yung libreng tuition, universal healthcare, tulong trabaho law, doktor para sa bayan law, work from home law, Department of OFWs law, at marami pang iba. Hindi po nawalan ng kabuluhan at may resibo po tayo ng lahat ng tinupad nating pangako noong nakaraang eleksyon. Trabaho ang trabaho ng inyong Testaman. Kaya kung pahihintulutan pa po tayo sa Senado, si Senator Joel Villanueva, wala pong ibang aasikasuhin kundi paramihin pa ang trabaho. At taon-taon binibreak natin ang record ng dami ng trabaho. Mas mataas po na sweldo, yung lagi nating sinusulong, at yung magandang kabuhayan ng ating mga kababayang Pilipino. Dagdag ko lamang katanungan sa inyo, Senator Joel, dahil sa nababanggit nyo lang, sinusulong nyo itong National Employment Recovery Strategy o NERS, na talagang napapanon nito. Gaano kaya karaming trabaho yung target po dito? Itong binabanggit nyo na National Employment Recovery Strategy, Senator Villanueva, sir. Opo, kung titingnan natin yung records ngayon, nakalikha na po tayo ng mahigit 1 milyong trabaho dito sa National Employment Recovery Strategy na isinulong ni Senator Joel Villanueva. Maganda po yung balita dahil kung pag-uusapan natin yung unemployment nitong mga nakaraang panahon, ang average niyan mga 4 million po lagi yung walang trabaho. Pero nang nasimulan itong National Employment Recovery Strategy, kahapon yung pinaka-latest is 2-point-something million na lang. Wala pa hong 2.5 billion, 2.4 if I'm not mistaken. So kita natin na gumagalaw, gumaganda yung programa natin sa pag-address ng kawalan ng trabaho, kakulangan ng trabaho, yung pag-recover ng trabahong nawala nung nagkaroon tayo ng pandemya. So
tuloy-tuloy lang po tayo, and if these alert levels will continue to go down at alert level 1 na karamihan sa atin, at kung magtutuloy-tuloy po ito sa mga key cities and provinces, kaya pa nating dagdagan yung 2 milyon na target nating trabaho, additional 500,000 na trabaho. So again, Bombo Elmar, hanggang 2022 lang itong nurse. Kaya ang gusto talaga ni Senator Joel Villanueva, gawing permanente na itong programa na ito, nang sa ganoon, imagine milyon-milyong trabaho ang nalilikha natin kada taon, at ito'y talagang makakatulong sa ating mga kababayan sapagkat itong trabaho, ito po'y bakuna laban sa kahirapan. That's good news, Senator Villanueva. Ang aking partner si Bombo Everly. May dagdag na follow-up question. Go ahead, Bombo Everly. Good morning po, Senator Joel po. Bilang kayo po ay nasa Senado din po, may pinapanukala po kayo na pagbibigay po ng wage subsidy. Magkano po, Senator, magkano po ba ito kung sakali, at sa papaanong paparaan po ito maitataas ito pong sweldo po ng ating pong manggagawa, Senator Joel? Good morning, Bombo Everly, and napakagandang katanungan yan, at masarap pag-usapan itong sweldo, lalo na hirap, lalo na yung maliliit nating manggagawa. Alam niyo po, yung minimum wage natin, nakakalungkot man isipin, hindi po gumagalaw o hindi tumataas for the past 4 years. 4 na taon na ho yan, pero ang presyo ng bilihin, panay ang taas. At kung pag-uusapan natin ang minimum wage, sa Metro Manila, 537 pesos ang minimum wage. Pero sa Bangsamoro Region, sa BARM, 300 pesos lang. Ang laki ho ng diferensya. Karamihan po doon sa ating rehiyon, sa bandang Mindanao, mula Mimaropa, Bicol, 300 plus pesos lang. Again, sa Metro Manila, 537 pesos. Pero pag tinanong ko po kayo yung presyo ng Pansit Canton, sardinas, presyo ng 3-in-1 coffee, pareho po. So bakit ganun, no? At mukhang hindi nakikita ng ating mga regional wage boards itong sitwasyon na ito, no? Ang sa akin lang naman, para kay Senator Joel Villanueva, hindi naman kailangan pantay, pero hindi naman ganun kalayo, especially dun sa living wage na tinatawag. Kaya una, yun po yung gusto nating kalampagin, tignan yung mekanismo na kanilang batayan para magtaas ng sweldo. Kasi sa pag-aaral ni Senator Joel Villanueva, mula po nung ipinatupad itong regional wage boards noong 1989, 30 years ago, 155% lang ang tinaas ng sweldo. Pero yung tinaas po ng presyo ng bilihin, more than 500%. So again, yung living wage dapat itaas, but at the same time, ayaw natin pahirapan yung maliliit na negosyante. Kaya ang panukala po ni Senator Joel Villanueva, tulungan dapat ng gobyerno ang mga maliliit na negosyo sa pamamagitan ng wage subsidy tuwing may krisis, may pandemya, tumataas ang krudo na hindi natin mapigilan, dapat pasok ang gobyerno. So yan ang nais mangyari ni Senator Joel Villanueva. Okay, Senator Joel po, maliban po dyan sa wage subsidy po na tinutukoy po ninyo, ipinapanukala rin po ninyo, Senator, itong 100 bilyong piso na stimulus fund para po sa mga MSMEs. Paano po nito mapapaunlad ang kabuhayan ng ating pong mga kababayan, Senator Villanueva? Well, una gusto nating sabihin malaking bahagi ng ekonomiya at bilang ng manggagawa natin ay nasa informal sector, no, at self-employed. Tulad ng magsasaka, maliliit na mangingisda, street vendor, habal-habal, tricycle drivers, online sellers, at marami pang iba. Patuloy po natin una sinusulong yung Magna Carta for workers in the informal economy para proteksyonan po natin yung karapatan ng kabuhayan ng mga kababayan natin. Yung binabanggit po ninyo, yung sa MSMEs, ang proposal ni Senator Joel Villanueva nga dyan ay 100 bilyon na stimulus fund para mabuhay, makarecover, at makalikha ng maraming trabaho, at higit sa lahat gumanda yung kita ng mga kababayan natin. Kasi po yung MSMEs, 99.5% ng lahat ng negosyo sa Pilipinas nandyan sa sektor na yan. Kaya maganda na pag-focusan ang sektor na yan at tulungan. At yan ang gustong mangyari ni Senator Joel Villanueva. Okay, balikan ko yung unang tanong natin kanina. Saan pa ba yung kampanyahan ngayon? Meron pa ba kayong hahabulin na oras ngayong araw na to? Sa huling araw ng kampanyahan, Senator Joel, sir? Opo, meron po tayong Test Daman Tayo event sa huling araw ng kampanya. So sa mga kalye, parke, palengke, pantalan, terminal,
buong Pilipinas po umiikot ang ating mga volunteers at supporters kasama ang inyong lingkod at magtatapos po yung ating culmination ng programa dyan po sa Liwasang Bonifacio mamayang hapon. So excited na po tayo at alam ko na lahat ng mga supporters natin ay very passionate para sa masayang pagbabago na gusto nating mangyari sa ating minamahal na bayan. Alright, wala na pa akong tanong, wala na ring oras. Briefly po, your parting words, Senator Joel. Go ahead, sir. Well, mga kababayan ko, Luzon, Visayas, Mindanao, may assignment po tayo sa Monday, Mayo 9. Ito po ay bilugan sa balota ang pangalan ng mga kandidatong magdadala sa ating bayan sa katuparan ng ating pangarap sa magandang Pilipinas. Wag po tayong papayag na may magsasabi sa atin na babaan na lang natin yung ating pangarap dahil wala namang mangyayari o pare-pareho lang ang mga iboboto natin. Gusto ko pong muling ipakilala ang aking sarili sa huling pagkakataon ngayong araw ng halalan. Ako po si Senator Joel Villanueva. Pangarap ko po ang isang bansang mayaman sa oportunidad. Laging may trabaho, trabahong mataas ang kita at sweldo, trabahong magbibigay ng magandang kabuhayan. Sana po wag niyong kalimutan, number 61 sa balota, trabaho ang trabaho. Number 61, Senator Joel Tesdaman Villanueva. Maraming salamat po at mabuhay po kayo. Maraming salamat, Bombo Radio. Maraming salamat at re-electionist Senator Joel Villanueva. Bago tayo magpatuloy, ilan pa nating mga makakapanayam ngayong araw sa huling kampanyahan. Pero bago ang mga balitang yan din, ay paalala muna. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. This political ad is paid for by Ako, Ilocano Ako Party List, 15 Joya Corinthian Gardens, Ugong Norte, Quezon City. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide, Bimedaled General at naging PNP Chief at siya po ay tumatakbo ngayon sa pagka-senador at makakasama natin live nationwide worldwide si General Guillermo Elizar. Mr. General, kasama niyo si Bombo Elmar, si Bombo Everly. Kumusta na po kayo? Good morning sa inyo, General Elizar, sir. Yes, magandang umaga sa iyo, Bombo Elmar, Bombo Everly at syempre sa lahat na makikinig at nanonood sa inyong programa. Maraming salamat po. Okay naman po ako. Last day na ating campaign. Andito po tayo ngayon sa Calabarzon, sa Rizal at magkakaroon ng caravan. Iikot po sa iba't ibang mga palengke. Dito po sa areas ng Rizal, Batangas, Laguna, pati na rin po sa Cavite. Okay, in a nutshell, ano yung mga naging learnings nyo? Natutunan nyo? Kasi all your time talagang sa uniforme ka, pagka-pulis, yung pag-iikot nyo sa iba't ibang dako ng ating bansa, itong nakalipas, magit po 80 araw ng pag-iikot nyo. Ano pong mga thoughts nyo rito, General Elizar, sir? Yes, Bombo Elmar, talagang sinikap natin puntahan ang lahat ng pwede nating mapuntahan ng mga lugar dito sa ating bansa, kahit saan sulok man, dahil gusto talaga nating makita ang kalagayan ng ating mga kabayan. Malaman ang kanilang mga hinaing at pati problema. Para yun ating sisikaping tugunan pagdating sa Senado. Walang pinakaiba sa pag-ikot natin nung tayo nasa PNP pa. At sa pag-ikot natin yun, yan, kahit mainit, kahit maulan, kahit nakapagod, nagiging lakas at sandigan ko ang suporta ay pinakita ng mga kababayan natin. At yan naman dapat natin gawin kasi pag tayo na halal sa Senado, kailangan natin talagang consultation at maraman natin kung ano ba talaga ang pulso ng bayan na kailangan natin matugunan. Nababanggit mo yung pulso ng bayan doon sa mga nakasalamuhan nyo. So ano mga particular na mga issue yung kanilang nalaman mo sa kanila na dapat pagtunan ng pansin nating gobyerno, lalo kung sakali po kayo maging senador, General Elizar, sir? Yes, Bombo Elmar, alam mo yung disconnect kasi minsan maganda naman talagang layunin at gustong manggawin na mga programa pero pagdating sa implementasyon naiiba. Yun ang nakikinakita natin. Kaya nga napakaganda na matutukan talaga itong mga programang ito. At yun ang role ng ating mga Senado, hindi lamang gumawa ng batas, hindi lamang mag-amend dito, kung hindi sa oversight function nila. At yun ang ating dapat na maramdaman. Kalimitan nga sa sinasabi nila, sa election lang makikita mga kandidato, lalo na mga national leaders or mga candidates. Pero within after na mahalal, hindi na halos makita. At malalaman na lang makikita uli, ayun, pagka humingi na ulit at naliligaw, humingi na kalang boto pagdating sa susunod na halalan.
Okay, ang aking partner si Bombo Everly, may tanong din kay General Elizar. Bombo Ever, your question, go ahead please. Yes, magandang umaga po, General Eliazar. Kung ang morning. Yes po, good morning po, General. Kung ang manalo pong presidente ay maggaling po sa ibang partido, kung sakali kayo din po ay mananalong isang senador, papaano or ano po yung magiging role po ninyo sa bagong administrasyon, General Eliazar? Well, alam mo, Bombo Everly, laging klaro malinaw ang posisyon ko sa bagay na yan. Kapag tama't maganda ang ginagawa ng administrasyon, siguradong 100% ang suporta natin yan. Pero kapag mali at may ng anomalya, ang kahit na sino man sa pamahalaan, lalaban natin ito at itutuwid. At yan naman ay naging panuntunan ko na matagal na panahon na ang mga kababayan nating maliliit ang lagi naiwan sa pag-unlad bunga ng maling pamamahala, pati na ng korupsyon o kawalan ng pagmamalasakit sa kanila. Kaya nga para sa akin ang panuntunan ko, ang tama ay tama at ang mali ay mali. Kaya talaga hindi ka natin pinaglaban ang tama. At alam ko nakaisa ang ating mga lahat ng mamayan dyan sa panuntunan na yan. So follow-up ko lang po ito as General Eliazar. So kayo po ba ay magiging isa pong fiscalizer o ano po yung nakikita po ninyong magiging papel po ninyo, General Guillermo Eliazar? Ay lagi po nga role natin, andun ang suporta natin sa lahat ng namumuno. Pero, siyempre, dapat nasa tama lamang. Yun naman talaga naman tayo, di ba? Napakasimple lang talaga na ang tama ay tama, ang mali ay mali. So, fiscalizer ka kung sakaling meron mga problema. Pero kung andun at nakikita natin na tama, ay full support tayo doon. Minsan kasi, alam mo, merong iba na yung fiscalizer ang labas, lahat na lang kukontrahin kahit napakaganda. Mali naman yun, di ba? Kasi ang role natin ngayon is nation building, sama-sama tayo, kaya yun ang magiging role natin at makaasa. Alam mo, sa atin lahat naman kasi, sino ba naman ang mga leaders na hindi naghahangad ng para sa ating bayan? At marirealize natin lahat yun doon sa kanyang mga gagawing mga programa. Kaya napakasimple lang tayo, pag tama yan, 100% suporta. Kung hindi, yun ang magiging role natin. At tama lang naman na meron talaga nagche-check. Yung check and balance napakalaga pero hindi tayo basta kukontra. Laging tayo doon sa tama at ang makikinabang ang ating mga mamamayan. Alright, susapin po nitong naging parte na po ng ating halalan, issue sa vote buying, kayo talagang naranasan nyo itong pagtutok sa ganitong mga problema sa ating bansa bilang pulis, So may mga akusasyon na ganitong vote buying tuwing eleksyon. So ano po masasabi nyo rito, General Elizar? Yes, alam mo, Bombo Elmar, malaking papel po ang ginagampanan ng bawat isa sa atin tuwing panahon ng halalan. Ang bawat boto ay mahalaga dahil ito ang magtatakda ng kinabukasan ng bansang Pilipinas. Kaya nga magdasal tayo bago boto. Ipaglaban ang inyong boto at ang panandaliang ginhawa ay magdudulot ng matagalang pagdurusa. Hindi po perpekto ang ating sistema. Nakita natin yan sa pagpatupad ng mga batas na ito, yung mga vote buying, yung realization na talagang napakahirap sugpuin. Alam niyo, ako nasa PNP pa, may mga operation kami. Actually, ako po nasa NCRPO. Sa totoo lang, sa aking paumuno, doon lang nagkaroon ng operation against vote buying. Even though ang mga operation namin, nakakahuli kami, pero that is the tip of the iceberg. Kasi hindi mo lahat pwedeng makita yun dahil yung kooperasyon. At minsan, mismo mga taong bayan ay talagang, kumbaga, sila mismo talagang nagiging participants dito sa vote buying nito. Kaya nga, para sa atin, isa lang, ito, isang araw lang sa loob ng 3-6 na taon na ang kapangyarihan natin, kapareho ng bawat isa. Ang boto ng mayaman, boto ng mahirap. Ang boto ng politiko, boto ng ordinaryong mamayan. Kaya palagan natin to dahil ito ang kapangyarihan na binigay sa ating mga kamay na magtatakda at guguhit ng ating tadhana sa susunod na 3 o 6 na buwan na ang koneksyon na yun, ang epekto nito is napakatagal sa mga susunod na henerasyon. Talagang matinding problema talaga yan, pero sana po ay maibsan tayo tuluyang mawala yung problema na yan ng vote buying. Anyway, ano po may pangako nyo sa ating taong bayan na asikasuhin nyo kung sakali pala rin kayo na manalo po, General Elizar? Well, alam mo, yung aking serbisyo pinakita sa nakaraang 4 na dekada, talaga namang yun po yung magsisilbi sa aking puhunan, yung track record na yun. At sabi ko nga, talagang bilang isang kung sakali isang senador, nakita naman natin sa ating pagpatupad ng mga batas kung ano mga dapat na ayusin dito. At makakasa ating mga kabayan, tayo bantay sa kaban ng bayan. At the same time, talagang titingnan ang kapakanan ng maliliit. At the end of the day,
yung pong halal ng bayan, dapat ang tinitingnan ay yung kapakanan ng bayan, hindi yung mga maring impluensya ng maliliit na grupo. At doon po makakaasa sila sa General Guillermo Eliazar dahil ipinakita po natin yan sa ating paglilingkod nung tayo po ay nasa PNP pa. Nabanggit mo yung paglilibot, General Eliazar, may mga lugar ka pa na parang sabi mo, sana'y naabot ko, napuntahan ko. Meron pa ba na hindi nyo na natuloy na dahil sa sinasabi, kulang pa rin, ha? Yung tatlong buwan na kampanyahan. Yes, opo. Kasi 81 provinces, ilang cities and municipalities yan, almost 1,500. Talagang hindi po lahat maiikutan. Kaya nga, even though most of them napuntahan natin, pero hindi lahat pwedeng mapuntahan. But just the same, sa atin naman po ay tuloy tayo sa pag-ugnayan, tuloy tayo sa pakipag-usap sa iba't sektor na ito, at tayo naniniwala na kahit sa kaunting kaparaanan, limited resources and limited time, ay naiparating natin sa ating makabayan na merong General Guillermo Eliazar, ating PNP, naglingkod sa ating bayan, na humaharap ngayon at binovolunteer, ino-offer ang sarili para sa patuloy na paglilingkod sa ating mga mamayan. Alright, briefly, baka meron ka pang dagdag na parting words. Go ahead po, tumatakbo sa pagkasenador, General Guillermo Eliazar. Go ahead po, sir. Yes, gusto ko lang kunin ang pagkakataon ito para pasalamat sa ating mga kabayan sa lahat ng suporta at pagmamahal na pinakita nila sa akin. Sobra po ako nagagalak dahil hindi ko inasahan na ganito pala karami ang taong nagmamahal sa atin. Mas lalo akong ginanahan at mas lalong tumibay ang aking loob para talaga may paglaban ko ang laban ng bawat Pilipino pagdating natin sa Senado. Mula sa kibuturan ng aking puso, maraming salamat po sa inyo. Kaya sa Mayo 9, taluris na po yan. Humingi po ako ng inyong tulong. Huwag niyo pong kalimutan, General Guillermo Eliazar, dating Chief PNP, numero 23 sa balota para madaling tandaan po, Michael Jordan. Yan po ang siga ng Senado. May sipag at galing. At hayaan niyo po ng akin pong matapang at maasahang serbisyo sa nakaraang 38 years po. Yan po ang aking maging puhunan para po ipaglaban araw-araw na laban ng ating mga kabayan. Dahil ang laban nyo, yan po ang laban ko. Alright, maraming salamat. Dating PNP Chief at ganoon rin ay retired General Guillermo Eliazar, tumatakbo sa pagkasenador. Mantala naman, nagpabot ng mensahe si Presidential Candidate Vice President Leni Robredo para sa kanyang mga taga-suporta bago ang eleksyon sa May 9 na magtiwala lang. Sa isang panayam sa Sorsogon City kahapon, sinabi ni Robredo na nagsipag ng husto ang kanyang mga taga-suporta at naging ang kanyang mga volunteers sa pangangampanya, at ang naging aral dito ay ginawa na ng bawat isa ang lahat ng kanyang makakaya sa tamang paraan. Ang pinakamahalagaan niya, dagdag ni Robredo, ay hindi ginawa ng kanyang mga supporters at volunteers ang masasamang ginawa ng iba sa mga kandidato. Kahit para raw binugbog ng napakaraming fake news si Robredo na mga katunggali, ay lumaban siya ng patas. Samantala, halos kalahating milyon naman ang inaasahan na dadalo sa meeting de avance ni Robredo na gagawin sa May Ayala Avenue sa Makati City ngayong araw na ito. Sabado, ika-7 po yan ng buwan ng Mayo. Samantala, bago tayo magtapos, ihabol ko lamang itong ating panayam sa mga teachers. May pinakamalagang papel na gagampanan sa darating na Lunes. Hindi po ito kandidato. Ay kasama natin live nationwide si Worldwide Raymond Basilio, Alliance of Concerned Teachers. At bago tayo magtapos, siya po ang Secretary General ng mga teachers itong ACT. Good morning sa iyo, Sec Gen Basilio, sir. Good morning din po at good morning po sa ating mga tagapakinig at tagapanood. Sabi ko, hindi ka kandidato, ha? Yung mga teachers, yes. All systems good ba tayo sa ating mga teachers? Kumusta po ang ating mga bayaning teachers? Si Raymond. Well, ngayon na ongoing yung pag-aayos ng ilang mga technical na problema ng Commission on Elections, particular dito sa Quezon City. Yung isang problema na nakikita natin yung issuance ng digital signatures ng ating mga electoral board, no, na hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa naayos ng COMELEC. Okay. Hindi pa naayos ng COMELEC. Diyan sa mga probinsya, may nakita na kayong mga problema dyan. Natatanggap nyo rito sa National Office ng grupo ng mga teachers. Si Raymond, kumusta po? Well, ang pinakamalaking natanggap namin ay itong ulat ng nakaraang araw, yung protesta ng mga teachers sa Cotabato City, matapos silang bigla-bigla palitan, no, ng
Department of Education bilang mga bahagi ng electoral board. No? So nagalit yung ating mga teachers without due notice ay natanggal sila sa listahan ng electoral board. Ganun ba? Okay. Kakalat din kami ng mga mga concerns sa mga himpilan namin sa mga probinsya at baka iparating namin sa inyo. Pasensya na, ginakulo tayo ng oras. Salamat Ang pagsaludo po namin, good luck po sa ating mga teachers. Mr. Raymond Basilio, ang Secretary General ng Alliance of Concerned Teachers. Maraming salamat. God bless po sa ating mga bayaning teachers. Maraming salamat po. Alright, si Mr. Raymond Basilio, siya po ang Secretary General ng grupo naman ng mga teachers. Entertainment News. Ang Filipino-American singer na si Francisco Martin, American Idol ng Season 18, thankful sa mainit na suporta ng mga kababayan sa Pilipinas. May chika naman dyan ang Star FM Baguio. Samantala, Star FM Baguio, bago tayong magpatuloy sa ating mga dagdag na mga balita, ay sa ating palitan naman sa piso kontra dolyar. Inulat po ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas na medyo lumakas ng bahagya ang piso kontra dolyar. Sa kanilang report ay lumalabas dito ayon sa BSP 52 pesos and 33 centavos. Ang Hong Kong dollar naman 6 pesos and 66 centimos. Habang yung Singaporean dollar naman 37 pesos and 82 centavos. Ang euro ay 55 pesos and 17 centavos. Ang Saudi Riyal katumbas sa Pilipinas 13 pesos 95 centimos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos mga kabombo Star Nation, sama-sama pa rin tayong manalangin at narito po ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Morning Edition at live via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami pong inyong mga nakasamang nagatid na mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 3 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time adlaw sang Sabado petsa siyata sa bulan sang Mayo sa mga tig 2022. Unang adlaw sang Sabado sa kani mga bulan sa mga year 2022. Duha na gid mga banwa kadlaw ang nabilin eleksyon na sa Lunes. Ato na pagka-welcome sa atong mga suking mga tagpalmati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. Sa ring mga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome na diri sa paratuntunan Bombohanay Big Time. Sabong aga mangin kaupo ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita asala sa siyate ang Orlasan Nueva Media ang atak na sabong aga sa pagdulong sa inyo sa dalagong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas ang pungsod sa sabong mga balita sa batag sa inampang kagabalita sa artista. Karon na sa mga balita sa mga tubiko ang mga sentro sa katunatalakayan subong aga sa mga balita lokal. All systems go na ang COMELEC para sa eleksyon sa Lunes. Ang final testing and sealing sa mga vote counting machines diri sa maya syudad sa Bacolod. Ang simultaneous nga ginapatigayon na subong nga aga. Ini agod masiguro nga tiwala na gid sa nga problema sa mga makina nga muni ang mag-isip sa nga boto sa Lunes. I-check nato na karon na direkta sa may Andra sa Bonifacio Elementary School 1 si Bombo Franz Andrew Burgos. Mga personal sa Bureau of Fire Protection nga magabantay sa eskwelahan o sa mga polling places diri sa may syudad sa Bacolod diga-deploy na subong nga adlaw. Inakaroon na sa report with Bombo Carla May Defensor. Ang National Grid Corporation of the Philippines nagapasalig man banwa sang stable kagawala sang pagaluntad sang power interruption sa Lunes. Kaya temo ginayang isa sa ginapasiguro tang wala lang sang brown out. Kaya tika mo nga na sa mga kandidato nga nagapatunda na kung mayara sang brown out at somehow meron sang question na. Ginakapo nato na karon ang Regional Corporate Officer sang National Grid Corporation of the Philippines o kanang ilan sa nga spokesperson na Mama Michelle Vizera. Kumusta man ang preparasyon sang Vallecar Transit Incorporated kaya tiba na to sa mga kotoran nag-istaro sa buong salain ng banwa o na syudad pero sa Lunes magapadulong ko na din gid sila rehistrado para nga dito magboto. Siyempre mga konduktor kag mga driver meron man sila sa kinamatarong nga magaboto. Mati-check ata na karon nga assurance sang VTI nga bayara gid sa sakyan ang mga voters. Sa ila sa nga Media Relations Officer Mama Jada Ceballos. Atensyon sa mga motorista sa Martes, bayara naman sa big time na naman nga price hike sa presyo sa may produktong petrolyo kasunod sa duha ka semana nga may sinintimos nga pagdubo sa presyo sang diesel kag gasolina. Sa mga balita nasyonal, sa duwa kadlaw nga nabilin nantes ang eleksyon na nagaguluwa na ang mga dirty tricks. Amo ni ginabantayan ganyan naton subong Sabado kag Domingo kay tagsa ka mga kampo may mga ginahaboy ka mga ginahimo ka mga dirty tricks bato ka sa ilang nga mga kasumpong. Kanamo ka rin sa mga nagambal at ikadabo pa rin sa mga pagbago sa nabilin nga duwa kadlaw. Siyempre, ang meeting nga di advance sa tagsa ka mga kandidato. Kagabi mayroon na sa pila ka mga
rally Banwa sanay Senator or former Senator Bongbong Marcos kaga Mayor Sara Duterte nagpatigayon sa meeting or caravan and rally dito sa may Puerto Princesa sa City. And then sa iba na pang parte sa Mindanao, si Anay o si Senator Ping Lacson meron man sang ining pagkigsuwilanon sa ila sining mga supporters dito sa may Cavite. Si Vice President Leni Robredo then Kiko Pangilinan ato dito sa may syudad sang Naga masobra man sa 300,000 ang mga nagatambong. And then karon na sa gabi siya may tagsat ng mga kandidato ilabi na sa mga presidential candidates ang mayara sang meeting di avance. Yaman ang mga balantayan na nato na kaya tisipayan na nga na sa buong sang crowd. Sa iba na pang mga balita national, President Rodrigo Duterte nagatambong sa hugpong nagpagbabago o kon HNP meeting di avance. Siya ang pilaman or may pila ka mga ginboyan nga mga pahayag si President Duterte. Pero tiwai dito sila nagkabtanay sa isa nga bata nga si Davao City Mayor Sara Duterte nga nagapadalaga na bilang Vice Presidente. Diri medyo akwa na pagyan subong nagpanindugan ng aton nga presidente so nga tiya way kuya sa mga endorso nga presidential candidate. However, ti medyo nagsanag na ang ining mga pahayag ni Presidente Duterte kamanti nagkambyo na subong silingan niya way kuya nagapati kang pamilya Marcos mayara sang ill-gotten wealth. Samtang Senador Manny Pacquiao ang wala lang diri nagasapak sa ning pahayag sa COMELEC nga ruling party subong bani ang PDP laban pero sa faction ni Energy Secretary Alfonso Cusi. Samtang President Rodrigo Duterte ang nagalaom sa Gyapon ang mag-prosper ang ining kaso bato kay Senator Laila de Lima apisar pa nga nagrekanta na sa ilang mga statement ang mga state witnesses. Samtang sa report diri sa Philippine Statistics Authority atis medyo naganubo ang numero sa mga jobless ng mga Filipinos sa bulan sa Marso. Nagadangat sa 2.87 million. Amo ni ang numero sa mga Pilipino nga wala sa trabaho. Sige, kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 10 minuto sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Ang Commission on Elections preparado na. All systems go na para sa pagpatigayon nato na sang eleksyon sa Lunes. Ang mga vote counting machines diri sa aton sa may syudad sa Bacolod ginapatigayonan na subong sa final testing and sealing. So bale mayara sang daw kuno abi nagaboto ang nag-shade man na diri sa may balota and then igulo ina siya sa makina. And i-make sure nga ang ginboto sang sining kuno abi botante amo gini ang ginbasa sang makina and then ina siya ang iga-seal na sa mga Board of Election Inspectors kaga mga DESO officials sa nato na diri sa may syudad and sa iban nga parte sa Pilipinas tapos sila sa final testing and sealing. And then seal na ini or kun ma-seal na ang ina nga makina pagabuksan na sa Lunes sang aga or sa Lunes sang aga na ini pagabuksan. Nagligad gan pahayag sa COMELEC nga mayra sa 355 ka mga defective nga mga vote counting machines. May 44 ka mga depektibo nga mga SD card pero tiga or na isla naman ini sila na replace na kay mayara sang final testing and sealing. Amo ni abi ang katuyuan ko mayara sa kon nga mayara sang FTS sa Banwa o kon mayara sang final testing and sealing at least mahibaloan kung bala ini nga makina ang functional o kung wala. So, ang pasalig diri sa COMELEC nga all systems go na para sa eleksyon. Kaya nagligad na kabatigayon naman na diri sa final briefing sa Joint Security Control Center ang tagsa ka mga Banwa, ang mga syudad kag probinsya.
para nga masiguro ang ining safety and security sa mga botante kag tanan na sining mga empleyado sang gobyerno nga nagaserbe sa pagbatigayon nato na sang piniliay. Because failure of election is not an option sa parte sang COMELEC. Isa sa mga ginapatigayonan, syempre isa sa mga polling centers naton diri sa Maya Syudad sa Bacolod, we have Andres Bonifacio Elementary School 1. Nagasugkod na dira subong ang final testing nga siling sang vote counting machines. Live sa area, Bombo Franz Andro Burgos sa report. Come in. Bombo Erlin, live kita dari subong sa Andres Bonifacio Elementary School 1. Bombo Erlin subong no, muna ni ang final testing sa mga vote counting machines, especially dari sa sininga bulutuan kay may 44 tanan ka mga bulutuan Bombo Erlin ang nagpaidalo man no kung nagpartisipar sa sininga May 9, 2022 national and local elections Bombo Erlin. Subong diri sa Abis 1 kay alas 8 impunto gid Bombo Erlin nag-start kay ang diri sa school ang bell Bombo Erlin nag-ring pagka pagka alas 8 sang aga. Dahil ang Bombo Erlin mo ni pag-start sang Agi na ring gid gali no ang bell. Yes, correct. That's right Bombo Erlin nag-ring gid kaina pag-abot gid sang o kung pagka gid sa alas 8 impunto no nag-bell gid ang school bell diri Bombo Erlin kag nag-start ang mga pila ka mga classrooms diri kabuksan ang mga vote counting machines, especially sa pag-check, no? Because Bombo Erlin, amo na diri ang amo ning last adlaw ti subong Mayo 7 Sabadong adlaw. Because Bombo Erlin pila na lang kadlaw na bilin, duwa na lang kadlaw na bilin, maabot na kita no sa adlaw sang Lunes kamo ang Mayo 9 Bombo Erlin subong ato man makaupod. Actually Bombo Erlin ang so diri sa Abis 1 na si Mama Charity Rumay Bombo Erlin. So ato man ni siya i-discuss diri sa atong kag-share man sa When we Bombo Erlin. say DESO, DepEd Supervising Official, no? Babo Yes. France. Correct, Bombo Erlin, no? So amo ang DepEd Supervising Official si Ma'am Charity Rumay Bombo Erlin. So Ma'am Cha, good morning. Live kita sa Bombo Radio. Opo naton sa piya ka linya si Bombo Erlin Bayunita. So Ma'am Cha, ang vote counting machine ano oras kini nag-abot kahapon eh? Hello sir, good morning. So ang machine na nag-abot kagapon alas 7 sang aga. Then pagkatapos ang pag-deliver nila sa machine, lagi na dayon sa amon nga classroom nga kinataguan para safety man ang aton nga mga machine. With the police officers nga nagabantay. So may duwa kita ka police officers nga naga-shift na sila bantay. Hasta magabi sila ga-stay. So bali ma'am may pila ka mga truck kahapon ang nag-abot diri sa school. Isa lang man siya ka van, nga kadako nga van, container van ang nag-deliver. Upod sa mga COMELEC man nga mga officials na nag-deliver. So all in all, ma'am, may pila gid diri ka mga vote counting machines ba? 14 kabilog, 14 kabilog nga machines ang deliver sa Andres Bonifacio. So 14 VCMs Bombo Erlin, so which means ma'am Cha, may 14 ka mga polling precincts diri. Yes, 14 clusters from barangay 4 to barangay 9. So all in all, ma'am Cha, may pila ka mga barangay specifically gidring napaidaling sa Abis 1 nga mga puto, mga pumuluyo. So we have from barangay 4, 5, 6, 7, 8, and 9. Bali, So ano sa mga barangays ang diri sa Abis 1 na asan. Okay, so sa Abis, actually Bombo Erlin, Abis 1 and Abis 2. So ang Abis 2, ma'am Cha, is pila ka barangay gani? Barangay 1 and 2, 3. Tatlo ka barangay. Sila ka barangay. So ma'am Cha, ano ang reason kung anong gidi ka barangay diri sa Abis 1? Ang locator map pero sa isang barangay sa mga barangay nga lapit diri nga butuan. So diri sila assign na. So nga lapit diri sila sa So ano ka barangay? So ma'am Cha, as so official man no. Pila gito mga voters ang aton ma-expect sa Lunes? More siguro sa mga 8,000 voters. 8,000. More than 8,000 voters. Okay, so may tendency pa na ma'am nga hindi man exact to 8,000 ang maano or masobra pa kita? More than pa kita. Okay. So ma'am Cha, isubong Sabay pa adlaw. nga kompleto makaboto tanan more than 8,000. Yes, correct Bombo Erlin. Okay. Correct. So diri subong kay mga classrooms diri kag mga cluster precincts na nanad sa Bombo Erlin nagasugod actually sang pag-check sa mga vote counting machine. So mapaupod kita diri kay Ma'am Cha Balabong Berlin. Sige. Para malili nato no ang isa sa mga classrooms diri na naga-start actually no pagtan-aw sa mga vote counting machine. Sige Ma'am Cha, pwede kami masunod na kami sa imo Mama. Cluster
Cluster 16. Okay. So, Bombolin. Clustered, bali 14 clustered precincts. Yes, correct. Damo Direct na sa darang Bicol. mga presinto ginatingob sila. Oo. Correct, Bombolin, no? So, actually, may mga, sa dari sa ganitong lugar namon, Barangay 4, Cluster Precinct number 16, may mga number 3 Bombolin pala, no? 0044A, muling niladring nga, from AB, 44A, 44B, 45A, 45B, kag 45C1, no? Dari na under sa Cluster Precinct number 16, which is Barangay 4, Bombolin. So, Dire ginadi actually Bombolin sa Hindi kita pwede ka palapit gid no, Bombo France. Bombolin. Hindi kita pwede ka closer. Yes, Palapit. no. Correct, Bombolin, Sige, no. be. Dire lagi kami ko kay actually Okay. ayo lang kami dire Bombolin nga makakuha ng tugang nga mga footages bala. But, So bali nagsugod na gid subong na open na. Pwede abi ni Ma'am Charity ano bala isa-isa. Paano na siya? Ano nagkakatabo sa final testing and sealing? Ma'am, pwede tadi Ma'am Cha. Ma'am Cha, ano gini mamangaton nga mga butang obrahon sa sining final testing? So, i-test nila kung ka-operate ang VCM. So, dira mabalaan kung ka-function sa. Okay. Then, may alam sa mga support staff nga kag mga watchers nga nagalantaw para i-check gid nga functional ang VCM. Pag naka-sealed before and after. Okay. So, Ma'am Cha, anong possibilities na Ma'am Cha? For example, kung wala siya bilasin, ano nang obrahon nito? Ibalikin na yun. Ibalik. pwede niya natin, Before Cha. na siya nagsulod sa amon, institute, kinalamon nga naka-sealed siya. Nga proper silyo kita. Okay. Parang mga, may ano na siya sa mo, may serial number. Serial number. So, dapat intact Intact serial na siya. Pag close kina sa'yo. Kaya, subok pa lang na adlaw i-open with the watchers. With the watchers can support staff man diri Ma'am, no? Okay. So, Bombolin, isa diri sa mga classrooms, no, ginanga na paidalom sa cluster precinct number 16, Bombolin. So, Ma'am Cha, pwede naman tato kasana sa tiyak. Actually, Bombolin, yung tabok lang din namo, no, kaya ang mga classrooms diri, parin sa may na start diri sa may gym kit. Ang classrooms na kundi nato sa ginhalinan, nagasinundan na ilang nila Bombolin, no? Sige, pwede lang ka makaistorya dira sa do background lang kami kumbaga, Bombo France. And then, ma-check ka naton ang mga nagkatabo bala sa classroom kay interesado gid mga viewers sa naton because ti magsiling kita final testing and sealing nagainano ina sila man. So, baligin buksan na gito siya ang makina. Bali pag-abot sini may box pa na siya, Bombo France. Ma'am, may box pa ni pag-abot, Ma'am. Yes, naka-box. Naka-box. Silyado ang box. May mga papers yun. Okay. Tapos naka-plastic. Naka-plastic. Oo. Subong lang siya ginpagwa sa box. Yes. Subong lang Ma'am ninyo, ginbuksan ng box. Subong lang ginbuksan ng box. Okay. So, Ma'am, may specific classroom di kamo. For example, si Ma'am amon after sini sa pagbukas sa agin test. Mas matiner nga sa classroom diri na lang ginat. Hindi. I-proceed man siya po nila sa room nga ng Kung di na gintago. May holding area. May holding area kita mga watchers. Okay. Then, para isa hapos man sa mga guards, Okay. sa mga police na magbantay. Yun. So, dito git sila Ma'am school sa kalima After nila karon tapos ang final testing and sealing nila. I-submit naman nila liwat sa akon. Pag i-deliver naman naman sa room. Okay. Sila ilakan. Pero ibalik pa siya sa Pag box. ma-open lang na on the day of election. Bombolin. Ibalik pa siya sa box karon. So, ibalik pa na siya sa box, Ma'am. Ibalik sa box. Ay, ibalik dito. Kag i-sealed naman na nila liwat sa box. Okay. So, And i-fix na sa mga BI ang ila, sa mga EBs, ang ilang signature nga sila lang na maka-open sa sila sa box. Okay. So, muna kali Bombolin, no? Dahil lagi Bombo France, balikan ko lang gabay. Ibalik nila sa box karon kung matapos ang final testing and sealing. Dason dito siya ganit dalon. Sa holding area, Bombolin, no? Hindi sa classroom gali. May tagis na Bombolin nga room. Taguan sa... Oo. Nga kundi yung ginatago. Oo. Isa ka Okay. nito pinataguan sa So may magabantay na iya hasta na sa Lunes.
Yes, Ma'am Berlin, no? Until Monday, kinabantay, ma'am. Until Monday. Sino gabantay sina? Police? Ano, Ma'am Berlin, mga, ma'am, ang mga kapulisan, gito. Oo, kapulisan. Okay. Shift sila balik sila kabilog, ito rin ma'am presensya. May duwa, and diri man sila gatulog. Hindi sila yung nag-stay. Hindi. Secure gid yang ang BCM. Hindi kaya mo ba yun, no? Mm-mm. Okay. Yes, Ma'am Berlin, no? Ang sa final testing and sealing nga naman mo, Franz, ang Board of Election Inspector gid na yan, no? Ang nagamandera. Yes. Correct, Ma'am Berlin. So, mga coordination inspector, ganun siya mga nag-kapu, tigay-hilabot sila. Yung training sila to operate the machine. Mag-operate. Pero may support staff man. Yes, correct, Ma'am Berlin. Kita actually sa tupad. Ang nagpalibot naman. Chairman, Colbert, and third member. Okay. Then, ang nagpalibot, nagalantaw na mga watchers. Mga watchers. They are not allowed to touch the machine. Okay. Do Pero may ang taga... pag-operate sa machine, the chairman and the Colbert, yung train na sila. So, pilagi sila ganun? Tatlo sila. And Okay. may support staff man sila nga nag-assist sa ila kung ano ang ilang. Okay. Do may taga PPCRV para siguro dira, no? Naga-witness. Ma'am, may PPCRB ka din na monitoring ari sa Subong. Subong, wala pa sila. Pero kagapon may ari na Ari sila nga na actually may ara sa guwa naka-ikot na table. May table sila. Naka-ready na para. But as of now, presence nila, wala din. PPCRB. Bang presence ng mga PPCRB, wala pa din, ma'am. Wala. Okay. Subong ng mga watchers. Mga watchers. Mga watchers, yes. Correct, Ma'am Berlin. Makita rin natin Subong, no? So, Pero kung ordinaryo kaya nga pumuluyo, pwede ka man, pero ara ka lang sa guaya sa classroom. so ano kasi ma'am, kung for example, kung butante ka lang, hindi ka kasulod din, no? Tanaw ka lang ito. Hindi ka lang sigwa. Butante. Subong daw wala pa man dito. Ang actually mga watchers, Watchers, they are focused man also. Subong daw wala pa man dito. Wala. Pero for example, ma'am, kung butante ka lang yan, gusto mo magtangaw. Pwede. Okay. Pwede ka dito kato. Pwede, gid. Kundi yung presento, Okay. pwede mo na ma-check kaya yung nakapost naman ng mga ngalanda nila sa gwa. Okay. So ma'am, Subong, pwede na nikatan ang mga voters kung din sila? Pwede na kayo nakapost na. Saan, wala na tinapang-paskil lang. Actually, kagapon, sila nag-check sa mga materials na gamiton nila. Pag kagapon man tinili, isang pamilya, ang ilang mga voters niya para sa ilang ako. Okay. So at least, so wala mo Berlin na matamat ha. Iba. Ma'am, kasasan uling inyong expect nga matapos ang inyong nga final testing? I think 12. 12 days. Parang half day lang. Half day na. Ay, dahil malaki ang final testing. Okay. So, balibo mo, Franz, do may kumbaga naga-mock election na siya, maski isa lang kabalota, or paano mo na malantaw, paano nila man siguro nga naga-function ganyan husto ang machine? Wala may ginagulo nga balota? Ma'am, may ginasulit ko na damang nga balota para masilikip kung function na. Yeah. Nang upod man sa VCM machine, may pulo na sa sample ballot. Kaya mo na siya i-sustain. Okay. Ang pangalan na ma'am sa mga gate or ano lang na mga artista. Actually, wala ko na sa na check. Okay. Kung voter, kinasa kung ang politiko kasi nga magkapadalagan. So, bali na shade ng... Wala. Kami ka kita sang kasi naka-sealed na ang machine. Okay. Berlin. Laban ginabutang nila ng mga artista na balang mga pangalan. Pero na-shade na ina siya and then makuan ina siya, igulo nila, magwa na siya ang receipt. Yan. Correct. Amo na Berlin po, no? May receipt nga nagagawa sa machine. Which means Berlin, no, counted kit ang imong photo. Hindi pala void pala Berlin. Sila git Berlin. Sila git kapapili git sa Berlin ang gina-check ang bilang do ang gina-testing pala Berlin. Ay sulod sa BCN, no? May isa mga presidential ball, vice presidential ball, and the rest Berlin. Paano mabalaan nga ang makina na nag-malfunction? Ma'am, for example, kung may nag-malfunction yung machine, paano yun is ma-identify? May kita desktop tech. May mga technician kita nga nagalibot man. Nga pwede sa mga VIP. Tawag
nga maglantaw kung ano ang siya sa machine. So may pila ka Desotek rin. May tatlo. Bali. Tatlo ka Desotek, ito nga man sila sa pagbabalang. Okay. Tuwa-tuwa sila. Well, at least. So amo na ni Ma'am Gulo na to ang balota. Then magwa na siya. Mga reports na sila. Amo na siya. Diagnosis. Okay, so which means hindi pwede na nagagwa na ang receipt. I-check na nila kung ang vote mo kaya. Pag nagtali kaya. Oo. Manual dito. Kung Okay, ang lagwa sa machine niya. Ang pwede na voto ka to sa plot. Kung pila sila kabilang. Hindi pa voto. Di na pa double check na sa butante, no? So, kung may isa na to So atong receipt na nagwa. bago lang nga gamay nga papel sa mga viewers sa naton, Bobo France, ibase to nila sa balota nga gingulo nila. Correct. Kung naisip agad man. So, amo na siya ang pag-determine kung nag-function husto ang machine. Yes. Correct. Actually, kung ulit mo na rin subong, may mga paraphernalia nga mga paraphernalia kung ulit nga partition DCM nga gina-double check it pala. So, far kung ulit, dito sa nakita na to sa classroom nga ginpili rin nato. So, continuous man no? Ang flow sa ila rin nga pag-test. So, kay man Bombo Orlando, wala man any struggle or mga kabutlayan pala in terms sa PCM Bombo Orlando. Okay. Sige, Abias So, sang Abis 1, anong mensahe ni Ma'am Rumay sa mga manunudlo abi kag sa mga botante? Ma'am, as a DESO, 3 months Abis 1, ano ang imong mensahe sa aton nga mga teachers subong, no? Sa mga voters na naman siya. Ang mensahe ko lang is for the voters, vote wisely. For the EB, sani good health man para sa ila. Hasta patapos nila ang eleksyon. Pagkatapos ng eleksyon, steady with Japan ang health nila. Patay na sa servisyo. Oo. So, di ma'am, ikaw, ma'am, anong expectation mo as a DESO official Madrid Abis 1 mo siya? Siyempre, expect ko nga maging successful. Pag daw ka-smooth lang ang pag-call sa atin nga SPS, pag daw kalami lang mag-abot ko sa eleksyon. Ay, ma'am Cha, before ko malipat, kung may mga may malfunction, so ano nyo may possibilities na nga maka-extend ka mo? Na-mention mo until 12, kung may tendency. May tendency nga mag-overtime ka mo, ba? Oo. Okay naman na. Okay. So, arak malapon din sulit. Karami. So, tip lang nga wala. Okay. Why, kasi ko. Okay. May okay. Bomberly, no? So far, patayon rin, no? Smooth ang flow sa final testing sa mga PCMs. Dari San Andres Bonifacio Elementary School 1, Bomberly. When we say DESO, sila ni ang nagadulong, no? Sang anong obraga niya ni ma'am? Sila madulong sang ballot box sa Treasurer's Office. Ma'am, kamuti ni ma'am ang madulong sa mga ballot boxes, no? Sa Treasury Office. During the election. Ano kiting inyo git na purpose, ma'am? Ang inyo git nga rules rin, ma'am? Ang rule is na may ara na siya makuha sila mga ibis na after election na. So after election, ito na muna ang abon mo. Secure man sa pagdulog. So, papabili na lang kami sa school? Papabili na lang kami sa school. Secure naman ang school. So, malibot pa ka muna, ma'am, sa mga polling precinct? Malibot sa mga cluster system. Antes nyo na idulong or i-pull out ang mga ballot? Bali, during election. Yes, ma'am. Oo. Matapos sa Lunes. Kaya yung SPS niya, mas standby na saya. Sa Monday, after sang election, idulong siya sa mga EVs sa pamilya. Then, ang mga card ko din, ang patimeter. So, may anak, mga salakyan nga magsubat sa niya. Then, kami nga mga DESO, i-secure naman naman sa facility. Okay. Sila lang gidyaga supervise dira. Yes. Correct, Bomberly, no? Oo. Kung pa pala sila ginati ang may ka-home diri subong sa election. Because man sila Bomberly, sila diri sa ilagi nila assign ang tanan diri nga mga importante nga mga uluprakon, no? Sa palabuto ng Lunes, Bomberly. Ang SIM card gani, ang SD card gali, kay idulong pa nila sa may canvassing area. Sino gani gadulong sina? Sino naman madulong sa mga SD card ang mga EBs kini? EBs kini. Okay. Ang sa electoral board. Yes, Bomberly. Okay. Sila gid Bomberly kini, no?
So, good luck again sa tanan nga mga manunod. Pulawan na nga daan mo Andrew sa Lunes. Correct. Magit mo Merlin, no? Kasi, batayan na ito, naging mahahagan. At ano oras yung kamuti, ma'am? Oo. Subong? Evans, Wednesday. Ang pagbutuhan ay mas tugod 6 to 7 p.m. Okay. After 7, ma-close. Then, ang mga EPs may mga reports pa na sila nga i-secure man ang himuon sa solution. More or less, depende kung hasta saan nila matapos ang ilang report. So, ma-deliver nila sa Comelec. So, ma'am, estimate niyo, ma'am, mga oras? Malang oras ang delivery? Alas 10. If hindi man lang siya okay, man lang mag-transmit, wala man lang problema, problema lang mga kung nabi, man lang signal, plastic lang man lang. Okay. Kaya 10 days tapos. So, dapat may internet connection din, no? May modem man. May modem man. Hatag ang Okay. Oo. Mayugid. Kabay pang wala lang brownout. Yan naman. Magit pong Berlin, no? So, mo ginabantayan ng brownout pala. Because nga, isa na sa mga rason nga makadelay sa trabaho. Kung mag-brownout may battery, man. Rechargeable Up man na siya. Nga kung mag-brownout, sige lang siya. Sige na kaya. Because may battery na naka-parada sa iya. Okay, may bit. So, kung Berlin, may gamay siya battery nga do paragid do UPS niya sa nga server do battery siya gyapon nga mag-brown out maka-sustain siya gyapon for pila ka oras. Yes, correct. Ma'am, estimate ma'am, for how many hours na naman ang battery life? Long week na siya, so may dito. Well, baka big na matapos. Gina-charge niyo, ma'am? Or samtang nag-operate na siya, ginatakot na magano sa touchscreen. Oo. So naga-charge man siya nga kung wala kuryente maka-function siya gyapon for a few hours. Nakaangot na saya nga gaan. Samtang nag-operate ang VCS. Okay. Sige, advance natin nga pagpasalamat sa mga manunodlo sa ilang serbisyo, Bombo France, sa mga DESO, dira ang miyembro ng Electoral Board, kag sa ilang mga support staff. Kay isa din sila sa mga kapuyon man sa Lunes. Hindi mo nabi mapaktan kung saan matapos ang pag-transmit na balas ang election results sa pagkadto na sa may canvassing area. So, kung di matapos, hindi man sila makapauli. Laban-laban, estimated nila dira mga last year, sa alas 11 sila makasapol sa ilabalay. Kung sa electoral board kapag idyati, madulong pa na sila dito sa sa NGC baladira. Oo. Correct. So, tayo mo na pong Berlin, medyo, no? Katrabahuso gini sa Lunes because nga may ang kina-trendisaan po Berlin, ang mga SD cards which is pala mo ni pinaka-importante no? Kaya pong Berlin, mahibaluan kung sino drabing nagapahuna sa mga kandidato. Pero sa Martes ang kagahon, maproclaim na naiya ang aton nagdaog nga alkalde diri sa may syudad sa Bacolod, kuway man lang sa mga problema ilabi na sa may transmission isang results. Ang governor siguro Martes mayroon naman na proclamation and sa iban pang mga local officials ti Martes ang kagahon ara na naiya Bomboandro. Sa mga kabanwahan na gani nga do jutay man lang abi ang ilang mga voters and wala man niya problema sa signal sa Martes ang kagahon or antes gani kaagahon na may maproklamar na nga winner. Gani man mo gina Berlin, no? Kasi mga senador natin, mga party list groups or mga senador and pasakan lang sa presidente, Martes ang udto maideya na kita. Correct. So, yung muna pong Berlin, excited ng tanan. Correct. May mga ginahawat-hawat na niyang amo ni subong isa sa mga ginabantayan, no? Nga presidential election. Yes. Correct. Amo dito po. Di ba so, tawag kainit sa buong Berlin samtang nagsilapit ang adlaw sang Lunes. So, kadapo lagi sa mga nagkakatapo diri. Sige, thank you again, Bombo France. Yes, Bombo Berlin, no, kag live diri sa Pasha Elementary School 1 in Bombo France Centro Burgos, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Madamong salamat kay Bombo France, Andrew Burgos. Direkta dara sa may Andra sa Bonifacio Elementary School 1
Simultaneous sa nga ginapatigayon alas 8 sa mga aga ang pagabagting sa nga bela sa nga mga eskwelahan bilang patimaan ang magasugod na ang final testing and sealing ginabanta matapos sa manantes ang alas 12 karon sa uto. Para masiguro nga naga-function o kung naga-malfunction ang makina timais na nagilayon o kung ma-check kadra kaga masil ina siya ibutang sa may holding room sa eskwelahan and pagkabuksan naman sa Lunes. Alas 4 pa lang maning call time sa mga manunudlo nga magaserbe sa eleksyon sa Lunes kaya ti alas 6 magasugod ang voting kaga magatakop alas 7 sa gabi may kata sa 13 oras nga pagboto. Speaking sa nga supply sa nga kuryente mo ganing sa mga ginabantayan ta kanya naton gusto nga mayroon sang brown out sa ilabi na sa pagtapos ng eleksyon. Pati check na nato na karon sa National Grid Corporation of the Philippines sa pagbalik sa Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Nagtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones sukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease. Color. Number 1! Paradyo Bombo. 48 minutos na nakaligada sa atak ng alas 8 sa aga. Pabalikan na dere sa palatunturan Bombohanay Big Time. Amo ganing isa sa mga concern nato na kanamo na sa mga nagahambal tani wala lang sang brownout sa Lunes. Kaya ting iba na nga daan na meron sang mga mga aligasyon. Aligasyon man ang inilabi na natapos sa ginang pinili ay ang task force sa ginapamunuan sa Department of Energy kamo ning nagatutok sa stable na to nga power supply nagapahayag nga mayara sang sufisyente nga supply sang kuryente sa Lunes. And gandarauman pa ngayon siya ang magadugay asa na sa Miyerkules. Tubtob nga may baluan na daton ang resulta ilabi na para sa mga nagapapili sa pagkasenador kag pasakan na sa Vice President and the President. Ini ang kasunod man sang pahayag sa Climate and Sustainable Cities nga base mayara sang posibilidad nga magaluntad ang power outage kag dako nga supply sang kuryente ang kinahanglanon o kung dako ang demand kahit subong nga daan o kanaglikad adlaw ginadeklarar pa ni President Rodrigo Duterte nga special non-working holiday ang Lunes para matagan sang ligwa ang mga Pilipino nga magaboto. And iduga nga pagidadari ang mga vote counting machines sa tagsa ka mga eskwelahan nga muni ang pagagamiton para nga maisip ang boto. Mayo ni kaya subong sa piyak kalinya ang Regional Corporate Communications Officer sang National Grid Corporation of the Philippines Visayas, Ma'am Michelle Vicera. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga sa imo. Mayong aga, Bombo Erlin, ayaw naman sa atin. Okay. Sige. Basi ma-fixa nato ng signal doon nag-fluctuate kita ma'am. Okay. Sige. Clearer kita. Yes. Member ka mo din ma'am sang task force no? Nga
tuhoy sa energy abi, supply sang kuryente nato sa Lunes. We have three players in the power industry. Ang muna sila ang mga suppliers ng kuryente, ang mga nagkalain-lain nga planta sang kuryente, tapos malabay na siya sa NGCP nga linya, ang transmission lines, and then malabot dito sa mga substations sang kundi sa aton sa Bacolod ang Sineco. So from Sineco nga substations, diretso naman na malabay naman na sa mga distribution lines antes magkadto sa aton nga mga panimalay. So amo na siya no. So kinahanglanon para magkalabot ang kuryente sa aton nga panimalay, kinahanglan okay ang kuryente, normal ang transmission lines, kag pati man ang aton nga mga distribution lines. Kumusta ang inyong preparation para sa Lunes, Ma'am Michelle? Nakakandak ang NGCP sa side man niya sa transmission lines. Nakakandak na kami sa amon ng mga preventive maintenance. So naka-on hold na subong, wala na sang kami sang pagkatigayonon nga preventive maintenance this week, unless lang if it's emergency kag kinahanglanon gid naton nga i-repair. Kag ang amon nga overall command center mag-activate na siya starting tomorrow until May 10 na siya, wherein 24/7 no nga mga personnel nga naka-standby kag naga-monitor ni sa dalagan bala sang aton nga kuryente diri sa Negros Occidental. Oriental. Kay kamuya ma'am ginalabayan man ang kamuya sang supply sang kuryente. Yes, so bali kung let's say no may mga massive NGCP ang siya bali i-repair sa sang NGCP nga mga line personnel kag aside sa mga may araman nga kastan mga leaders na kung may problema ang aton nga mga transformers sa aton nga mga substations. Wala man niya sang scheduled abi no nga power interruption or preventive maintenance tomorrow. Nga April 24 until May 9 nga wala kinahanglan kung pwede pala no, ginalikawan na naton ang emergency shutdown pero wala kami kayunon nga preventive maintenance activities. Okay. Pero masuling nga biya mga unscheduled tay ko kaysa hindi ginato na ya mapaktan may mga unscheduled nga mga power interruptions. Ang inyong nga mga personnel mayra man sila kinamatarong man nga magaboto but siguro bisan na may binutuhay on standby ni sila ya ma'am no mga troubleshooters abe. Na kami schedule no sa amon nga mga line personnel at mga NGCP personnel no wherein makabuto man sila pero at the same time no may mga naka-standby gidyang lain nga mga crew tapos kung let me mabuto ang nangan sila ang mga standby. So pati ang amuna gina-schedule na siya sa NGCP to make sure no nga naga-practice kita sa aton nga mga rights no to vote pero at the same time kita naga-function man as energy personnel. Oo. Kaga siguro diri sa may Visayas area pasalig ba niya nga enough ba ng supply diri? Although wala kita ma'am nagakuha na sa Luzon no? Nagakuha man Japon no ang Visayas na kag ang Luzon naka-interconnect na sila through the submarine cable na pero kung lang amo na siya ang aton nagabuligay ang Visayas kag ang Luzon. So kung kis may mga tiyempo nga nagakuha kita sa Luzon tapos kung kis may man nga ang Luzon man nagakuha sa Visayas as long as enough lang ang kuryente no ang supply sa kuryente so far no okay man wala man din sa nagaka-experiensyahan ng rotating power interaction. Oo. Kaya ang panam nagligada nila dereba sa mayara sang tide power supply bala and the possible power outage ini siya sa Luzon. So hindi man giguro amo na yakadako ma'am no ang ginakuha sa Luzon because gakuha kita Cebu and then Panay. Yes, may ara man tanod tapos may mga solar power plants man kita yan mismo sa Negros. So ang gakatabo kung adlaw no kitaya ang Negros nagasubra ang supply diri kag kitaya ang nagatag sa Cebu kag
pananin naton nga island through our submarine cable gihapon. So tapos kung gabi naman ang panay ang nagahatag naman dili muna siya ang do normal no nga power flow unless lang if it's may mga no nga mga unscheduled outage ang mga aton nga mga power plants, pero may ara man dit ang DOE nga nahanglanon man for ang mga power plants man may mga preparations man sila at the same time ang aton man nga mga electric cooperatives. So mandate no nga as much as possible wala sang preventive maintenance dapat mga unscheduled no nga outages, especially this Okay. Final, abi mamabili nimong mensahe para sa publiko kay tekwa na kay sa mga towers ninyo bala, no? Base may mga nabaton sila nga mga threats. Ang NCP no is closely coordinating with COMELEC, AFP, PNP, and other government agencies together with DOE no hanggang time nga kinahanglan nga diretsong dali isang kuryente from power plants pakat sa mga electric cooperative. So ang NGCP, hindi lang ang NGCP na prepare, tanan kita naka-red alert. Kag niya bukas lang anytime, you can call me to clarify. Okay. Sige. Kada nag-fluctuate ang aton mga information no. Sige, salamat sa ngayong aga. Okay. Sige, maraming salamat kay Ma'am Michelle Vicera, ang Regional Corporate Communications Officer ng NGCP Visayas. Nga nakaprepararan na sila, meron na sang on standby din nga mga linemen kag mga line na personnel mo ni responde gila yon, pero tiwala man niya sang scheduled power interruption sa mga weekend na buwas. Kay amo ni ang isa sa mga gusto gid naton ang wala lang niya sang brown out. Nagligad again na pasalig naman na diri sang Central Negros Electric Cooperative nga wala man sang power interruption. Kagamay sang bastante nga supply galing Subong kabala ko na kaysa hindi mo maintindihan ang Seneco, no? Gulpiad, dalawa brown out, pagkadugay-dugay, isa lang ka minuto, nagbalik naman ang supply. Why mo pa na unplug ang imong refrigerator, nagbalik na nga supply sang kuryente. Especially kung na hapon, bala? Aba rin isa man sa mga problema, kabay pa mapatag ba na sang Central Negros Electric Cooperative. Pagkahapon sa Lunes o pagkagabi, kabay pa nga tiwala na sang power outage. Kaya ting iba na nga especially para sa mga pierde bala, no? Para sa mga pierde nga mga kandidato mo na ginagamit nila yung inang rason balibad man nila kung nga na pierde sila. Mayaran na ganaya kandidato yung nagapambala sa yung mga supporters yung pulawanay na kita sa Lunes. Mangayo ako sang manamo nga mga kape. Mo gimi. Mo just sila nga na sakon nga mga supporters, pulawanay na kita sa Lunes. Mangayo ko sang madamo nga kape. Sakon nga mga kakilala kay paray panagtag sa mga nagasuporta. Kanami man that is libreng kape, di ba? Sa aton nga mga kotoran kati kung kapulaw-pulaw kag iba na to mayara sang kwan, mayara sang gananglan mo gidya kape. Di sa mga supporters sa ning kandidato ganadon siya niya to nagligan nga adlaw of the night kita pulaw sa Lunes ang gabi. Kay mangayo ko sa madabo nga kape sa mga kakilala ta dira paray panagtag sa mga supporters magaupod sa pagpulaw. Pagbalikan nato na banwa preparasyon naman sa Valia Car Transit Incorporated. Kaya ti siyempre mga konduktor, mga driver, mayroon man sila sa kinamatarong nga magboto. Pero hindi man nato sa malipod manigar, mayroon man niya sa mga commuters nga sa lain sila nga banwa bala o kon province na Gaistar Subong. Pero kinanglan nila nga magpauli sa Lunes kay sa lain man sila nga banwa rehistrado. Sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphone. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
10 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Pabalikan na rin sa palatunturan Bomboharay Big Time. Sa bahin sa Metro Manila, reported rin sa mga terminal sa bus sa Banwa. Mas madamo pa ang mga nagapauli sa buong eleksyon kung ikumpara sa ginobserbar nato ng holiday, which is maayo nga patimaan kay kadamo gid sa mga Pilipino nga interesado nga magboto. Amo giman kon presidential elections kay gusto gid sang kalabanan o kun tanan kundi man sinitanan na kalabanan. Pila na gid ka porsyento ang mga nagapaligis-ligis pa, no? Kung nagkaisa nagaurat-urat pa kita dara nga may maligis sa aton. Dapat kambihon nato ng aton mamatasan ng mga Pilipino nga gaboto kita sang hugot sa aton sa kabubuton, hugot sa aton sa nga balatyagon, ini siling yang may nagatanyaga dito sa aton. Sa Metro Manila, ang reported rin ang mga pasahero sa mga terminal sang bus bound for mga provinces sa mga destinasyon ang fully booked na. Bisa nakahapon na pala ang adlaw sang Biyernes kay kadamo gani sa mga nagapauli sa mga probinsya para nga magboto. Idi ba naton sa malipod ba ni Banwa nga kadamo sa mga kotoran naton nga sa lain sila nga Banwa no kon syudad o kon probinsya naka-istar subong kay dira sila nagatrabaho pero mapauli gid na sila sa ilang hometown o kon sila nga home province kay dito sila registered at ilang nga ma-exercise ang ilang right to suffrage. Kumusta ang preparasyon na diri sang Valia Card Transit Incorporated sa Piakalinya ang ilang Media Relations Officer, Ma'am Jade Ceballos. Ma'am Jade, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Ernie na mayong aga. Bombo Ernie, good morning. Sa tanan ni tagpalamatin sining programa. For sure, subong ka weekend, ma'am, expected na rin sa inyo, mas magadamo-damo ang mga pasahero kay kadamo sa mga interesado gidya nga magboto subong nga elections. Yes, expected. No, pero as of today, daw so this morning, daw so far, wala pa magiging-sanghay pa ang mga terminals naman. Posible na magadagsa ang mga pasahero para na sa hapon, sa gabi, buwas sa aga. Pag buwas sa hapon, mga amount na dang expected naman yung pagdagsa ng isang pasahero. Ang magapauli sa kapanhonan, pagkasyudaran. So, sa Tuesday, after naman sa election, expected naman na namon na early morning pa, magagpa naman na ang pasahero pabalik diri sa Bacolod. Okay. Kaya mayo man ni kaya ginadeklara nga ni President Rodrigo Duterte nga special non-working day ang Lunes. Yes, ma'am. So, kami sa bahay namin, may mga preparations naman kami na buhat, no, if ever nga dami ng ang mga pasahero. So, ang among mga unit, preparado naman na siya para matayo yun, ang biyahe. Mayaraban sa mga, syempre mga drivers, mga konduktora ninyo, may kinamantarong man sila yung magboto. Anyway, pwede man lang sila mamuno, makadrop by abi sa eskwelahan kung saan sila dira magaboto. Dira ang ila presinto? Oo, may mga ara. Magkita sila anong kahit kita tagpapati, magkita sila ng mga kinumatarong, no? Kung sino ang gusto nila nga butuhon. So, ginatagaan taman sila sa opportunity na mag-buto mo. Oo. Subong yung ma'am, pwede na maka-pick up ka mo, no? Pasahero nga maskin wala ya sa terminal nagbantay. Anong ganing sistema, subong? May alatan mo, pero as much as possible tani, gina-encourage na ang mga pasahero nga kundara lang din sa terminal mataka. At para makaikipit sa mga sigatalan nila, na sila sa fluktuan. So as paghihapon, yung gina-observe nato ng physical distancing sa sulit ng mga units. No? So as much as possible tani, dira din sila sa mga sa mga terminals naman. Kaya kada may ara kami mga stopover. So, doon ako pwede sila. Pero yung mga area nga daw ara di sa dalan na daw pilik-upan para pick up din sila. Daw pabudnet pala. Correct, so, correct. Gina-encourage sa kihapon ng magkakagpagit sila sa terminal o dira sa mga area. May mga designated kanina mga lugar pala nga para dira sila mahulat. Kung diri lang guro sa sulod sang province, okay lang makabantay ka sa gadalan.
Pero kung patabok kaya ma'am, let's say pa oriental ka abi, sa terminal gid dapat because you're checking sa vaccination card. Yes, ma'am. Correct, gina siya ni. So, gina-impose na sa gihapon ang mga safety protocols mo sa sulod ng bus. So, ang pagsusok sa gihapon, sa face mask, gina-encourage, sa gina siya mag-instructor, sa gina siya. Kag makadala sila bala kada isa alcohol, mas samayo gid. Pero sa mga terminal ninyo, may mga amo man ni ma'am, no? Pwede nila yung malabayan. Pag may mga thermal scan na makita no, sa mga terminals para ma-check natin ang mga pasahero nga gasaka at ang mga vaccination card ito may ara sila vaccination card. So naglabot na kami dira sa inyo kay at least meron sang assurance sa diri nga sige ang biyahe. Ang mga gusto ay magboto nga mga driver makuha lang sila, ma-drop by lang sila and then magboto. Anyway, yung mga nagabantay dira sa presinto nakaintindi man niya mo sa imo nature bala, pwede man sila dira makapresentar nga ti may trabaho pa sila. Yes, ma'am. Kasi ang butuhay at paman sa alas 7 sang gabi. So, sa mintras na ang sa voting center, kung may makagto, dula yung mabuto, i-allow na gyapon nila. Kasi hindi man sila voting, nila nga biyahe, no? Correct. So, makabuto sila sa gihapon. Okay. Ma'am Jay Ceballos, thank you again sa time ni mo diri sa amon sa Bambo Radio Bacolod, ma'am. Mayong aga sa liwat. Thank you so much with Bingo Erlino kasi hapon maghalong din kita. Madamang salamat at may aga sa liwat. Madamang salamat kaya Mama Jada Ceballos, ang Media Relations Officer sa Vallacara Transit Incorporated. Because ang sila ang nag-cater sa kalabanan ng mga pasahero. So sige, po ng biyahe and may masakyan na gidya mga commuters. Kinala uma na karon na sapon magadambo na ng mga pasahero hasta sa buwas kag magabalikan naman sa Martes ang aga o kun Lunes ang hapon naman tama na naman balik. Ilabi na sa mga hali na bala out of town kagadre nagatrabaho sa maya syudad sa Bacolod. Pero ti magapauli ginaya mayo man kay ginadeklarara ni President Rodrigo Duterte nga special non-working day ang Lunes para nga matagan kita sang ligwa para nga makaboto. Iba na dara temprano panaya kaya balikan naman na kita sa pagtatrabaho sa Martes. Sa mga pribado nga mga kumbuyahan sa wala iya sa nga trabaho sa Lunes ang adlaw kaya base diri sa proclamation nga ginapagwa ni President Rodrigo Duterte. Ang mga personnel sa Bureau of Fire Protection nakadeploy na sa buong aga para sa mga polling centers sa naton to make sure nga kung wala man naton ginapangayo may magatuhaw nga kalayo makaresponde kalayo ng mga firefighters kag mga fire truck sa pagbalik sa Bombo Haray Big Time. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan. Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. 25 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Pabalikan na diri sa palatuntunan bombohanay big time. Sang tinalikdan na paman ng mga inadlaw in place na ang preparasyon sa tagsa ka mga ahensya sa gobyerno nga magabantay sa aton eleksyon sa Lunes kag may tagsa sila ka mga obligasyon o kon responsibilidad o kon na task depende dira sa nature man sa serbisyo nila. Kaangay na gid lamang sang Philippine National Police sa bilog ka Western Visayas masobra sa 12,000 ang gina-deploy sa mga naglain-lain nga mga polling places kag sa canvassing area sa tanan nga mga kaprobinsyanan diri sa may Western Visayas. And sa Bureau of Fire Protection, syempre, ara naman na dira, nagliga, nag-inspection na sila sa mga classrooms to make sure nga okay ang linya sa kuryente. Wala dira kung daan na naging at least maislan kag masiguro nga wala sa mga bagay nga makatuga o kung makapatuhawa sa nga kalayo nga mo ni ang makatuga sa nga sunog. So ang ilang mga personnel mayara man sa iga-deploy sa mga polling places kahit mas mayo gid kun may personnel na nga daan na dira o kung mga bumbero na nga daan na dira may naka-standby man ang fire truck para nga way man aton ginapangayo mayara sang kalayo nga magatuhaw makarespond galayon ang mga firefighters. So bong ning adlaw gin-deploy ang mga personnel sa Bureau of Fire Protection kay ang mga nag-istorya sa malayo nga mga lugar kag didto sila rehistrado. For example, mga naka-assign diri sa Bacolod o Negros Occidental pero taga-Panay sila, nakaboto na sila nagligad through local absentee voting. So, ang mga white na nagpakigbahin sa local absentee voting, taga-diri lang to sila sa may Bacolod o kung sa makabanuhanan sa dinman sila naka-assign, pwede gid sila yung hingalit sang tiyempo o kung oras nga makaboto sila, makadalikyat sa mga polling centers. Sa Piyakalinya from Bureau of Fire Protection, Bombo Carla May Defensor sa report. Come in. Yes, Bombo, dito nakadeploy na ang katapos ng BFP personnel subong adlaw sa mga polling centers diri sa syudad sa Bacolod, Bomborlin. So kaupod sa ila sini nga pag-deploy, amo man ang pag-deploy man diri sa fire truck sa Bomborlin, no? So every polling centers diri sa syudad sa Bacolod mayara sa fire truck Bomborlin. So ari kita diri sa area sang Abiswan, no? Kagari naman diri mayari diri sa apat ka mga personnel ang katapos ng BFP sa subong adlaw Bomborlin kag mayari diri sa fire truck na nga naka-standby Bomborlin. So sunod kaya Chief Inspector Rodel Ligaspi, so mga 70 plus ang ilas nga gin-deploy sa mga polling centers Bomborlin, dala na diri ang quick response, no? So mayara sa mga crew, no? Kag mga personnel man, no? In case mayara sa mga incidents related sa election, at least Bomborlin mayara sa mga responde sa gilayon Bomborlin. So sa 70 dala na dira, no, ang quick response Bomborlin. So before pa lang yung Bomborlin, before sini nga maabot ni eleksyon Bomborlin, nag-secure na ang katapos sa BFP sa mga wirings diri akon electrical diri, no, para sa safety man sa area sa mga polling center. So ang Comelec mismo Bomborlin, no, kung ng BFP nag-secure ini sila kag mayara man sang mga yun pang tagaan in concerns Bomborlin, no, sa mga polling centers diri sa syudad sa Bacolod. So sige na yun, nag-respond man kagin na hatagan man sang concern ang mga problema na dagay Bomborlin regarding sa mga electrical Bomborlin. So sa subong
At yung mga daan ng mga linya, mayo gaman yung kamaisla na bala mo, Carl. Kaya Yes. kung na kaysa amo na ginatunaan sang sunog. Sakto gina Bombarlin no, amo ina ang inuna gid sa kero sang katapos ang TSP Bombarlin ang mga electrical wiring sa pag hiwatan sa pagbuto Bombarlin ko ini nga mga polling centers Bombarlin. So Bombarlin wala man sang personnel nga ginbukin sa katapos ang BSP diri sa syudad sa Bacolod. Tungod nga ini sila ti Bombarlin checker no, magabulig lang sa pagpantay no sa mga polling centers Bombo Arlene. So ang ilalang sinidiripin himo Bombarlin ang mga mag-file bisang give pay subong binami or ang mga day off pay. So ila inigin pa recall no, di pa report na lang itinila Bombarlin para at least nga may mga personal ini sila kay kabutang sa mga polling centers sa Bombarlin. Okay. Yes, Bombarlin, pamagyan nato na pakayagigan kay Chief Inspector Rodel Ligaspi. Amo nam official lang deployment amo ni nga adlaw ma'am no until sa May 11. So baliti ang aton subong Bureau of Fire Protection gintay dalong sa red alert status para sa pag-abot nga national and local election. And then may ara kita sang 65% sa aton workforce no sa aton mga Bacolod City Fire Station personnel nga gin-utilize para sa deployment ang paghiwaton nga election sa May 9. So ang aton mga substations ma'am nga pito sa Bacolod, so within their area may ara sila sang mga eskwelahan dira no nga polling present naton nasa sa diindra sila na deploy together sa aton fire trucks. Sa man kita ma'am sa tawag namon nga quick response team naging create no nga may ara kita dira sa crew kag sang investigator at the same time fire safety inspector man no nga magabulig man sa pagtanaw, pag-secure sa ang area para nga sa aton nga gina-handom nga peaceful no nga election. So handa na so far ang Bureau of Fire Protection Bacolod City. Naga-coordinate kita no sa mga proper authority man para man ma-atay naton kung anong katuyuan no kang maging matawhay kag maging masulhay ang pag-abot sa election day. Yes, sir. So, sir, pilar ini sila ganit tanan-tanan gin-deploy, sir? So far, may ara kita man sa 70 plus, I think, no? Kay ang aton yung deployment sa different substation is 60 ni sila. Plus ang aton personnel and crew ng fire truck na standby lang para sa election related nga mga incident is amo ni siyang aton nga quick response team. So far ma'am ang aton nga gipatigayon nga fire safety inspection before na siya ma'am no mga previous month na siya nagpatigayon kita sa fire safety inspection kag ang mga noted namon dira nga mga findings namon in fairness copy nato ini ang COMELEC ma'am no kay sila na ang may ara gid sa authority man sa paghatag sang instruction sa mga napili nila nga lugar nga paghiwatan or himuon nga polling precinct. Ang sa amon da isa ang makahatag kami sang due recommendation para nga kung may makita man kami nga dapat nga i-improve or iliwaton or may dapat nga mga fire safety nga concern matagaan din sang atensyon sang natungdan nga eskwelahan. So far may ara makita na mga noted no kag gintagaan man ina sa sang solusyon or atensyon para man nga maayos na no ang mga nakita naton nga deficiency sa una. Padayon lang siguro ang pag monitoring at the same time kung may ara din man sa mga any untoward incident no so kinahanglan nga mapabalo lang naton gilayon sa aton nga coordinating nga authority
At the same time, kami man is may direktiba man kami nga dapat mapabalo namon sa among higher office, no? Kaya ang importante dira as part sang team. So kinahanglan nga ara di kita, alert kita sa sining mga succeeding nga mga inadlaw hasta nga matapos ang eleksyon. Kaya kung ano man ang related services, no, sang fire is handa kita, no, sa paghatag ini para sa katawhayan ug sa peaceful nga paghiwat sa eleksyon. Sir, wala ka mo diri gimbuhinan nga gimbutang sa region, sir, o kung gindugangan sir isang personnel or election? So far ma'am, wala. Kaya ang funding memorandum namon nga nabaton is to utilize ang available personnel namon sa ara sa amon nga area of responsibility. So with that, ang amon man gani nga iban nga personnel nga off duty nga gin-requirement nga i-recall para makabulig man sa aton nga pag-monitoring no kag pagbantay. Maging pa-recall ma'am sila purposely para nga makabulig sa aton nga pagbantay kag pag-monitoring sa ginahiwat nga election. Okay, Mamo Carl. Yes, Bomberlin, So, dira sa Abis, no? Sa background may fire truck na, no, Mamo Carl? Yes, sa Bomberlin, may naka-deploy na diri, no, nga mga VFP personnel. So, makita diri natin is apat sila ang ari diri sa Subong, Bomberlin. Si Subong Garling, ginagapatigayan pa sila sa ila sini nga Zoom, Bomberlin, no? Pero sa gihapon, gin-deploy na sila. Kung sa sila nga polling centers, Bomberlin. Okay. Te, ikaw, preparado na? Ready na Bomberlin, excited, no? Kasi siyempre, first time man ini natin yung mag-cover, no? First mo, no, Mamo Carl? Yes, Bomberlin, first time natin yung mag-cover sining election, Bomberlin. So hopefully, no, ang mangina peaceful ang aton sining election, Bomberlin. Okay. Kay ang kainit sa panahon, doon na gani makatupong ka, Mamo Carl, sa kainit na subong sa politika. Karon na bansig meeting di advance na ang mga kandidato, both local nga mga official, mga local candidates pasaka na sa pagka-presidente, tidere na nila ipakita gani ko na nung ganang ila pwersa, di ba la? Yes, pada mo dabo na niya karon. Bansig pakita na ni ebidensya pagi sa mga drone shots. Yes, sakto ginaabang board, no? So ati muna man yung ila sila nga last day, no, sa pagpangampanya pagpakating sa ila sila mga plataporma nga kabayba nga madayon ini ko magdaog ini sila board. Hindi na sila pangayo aman para buwas kaya hindi na gadya pwede. Yes, sakto ginaabang board until the 12 midnight na lang gigay, no, karon nga ay na sila nga pagpangampanya. So iban diri ang una nga nagapatigayon karon, no, sa mga rallies at sa upot nila board kaya mo ni ang last day sa ila sila nga pagpangampanya board. Kag liquor ban na alas 12:01 buwas sa karahon na Mamo Carl. Hingagaw na sila bakal para dira sa mga pang kay manting iban may mga victory party na nga daan na Lunes ang Lunes ang hapon o Lunes ang gabi. Hindi anay sila mag-inom. Wala to nila Martes. Pero kung gusto nila ti bakal na sila nga daan subong inaya kon sigurado kana nga daog kana. Kaya manting isa lang yang sigurado sa mga daog ang mga post, mga wala kontra, Mamo Carl. Yes, Bomberlin, so chill na iniya, no, ang mga kandidato nga wala subong sang mga kontra, Bomberlin, chill. Hindi na yung eleksyon ang ila na yan, hindi na yung eleksyon. Yes, kita Bomberlin, so mayo na nila siniya nga tulog karon na Bomberlin, pero dapat, no, siguraduhon nga maka 75% ang ila sini nga buto para sigurado nga daog gid ni sila Bomberlin. Sige. Thank you, Mamo Carl. Good luck sa inyo, ara sa field and sa mga kauturan man naton sa tanan sa mga pwersa sa gobyerno na magbantay kabay pang okay lang ang tanan kag matawhay lang ang piniliay. Itugyan din naton sa gahom sa mga pumuluyo nga magpili kung sino gid na nagakaangay naton nga presidente panaog na sa mga local officials. Yes, Bomberlin, so kabay pa maghinang panay gitang Canada, Bomberlin, no, at sa maabot nga eleksyon, Bomberlin. Okay. Bomberlin na mo yung nag-report, higikan sa patrolin. Si Bombo Carlamida para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carlamida, Fanisor.
Batean ninyo nga ito na siya nga coverage sa eleksyon na pinaagi sa The Vote 2022. Upod ang bilugang pera sa Mabaradyo Bacolod kagaton sa mga volunteer reporters nga iga-deploy halina sa maya northern padulong na sa maya southern na Negros Occidental. Sa buong nga daan may mga last minute pagkita na din ang mga ginabantayan ilabi na mga dirty tricks ang tagsama niya ka mga kandidato. So, wala ka depende na sa aton ang pagboto so wisely kay din nakasalalay ang kapalaran na kag-ano ang matabo sa Pilipinas sa masunod nga ano makatuig. Mas mabaka lang yung t-shirt ba lang niyang balota, hindi dapat tamo na nga aton yung pagpati because ang pagboto naton base sa aton nga konsyensya, base sa aton nga balatyagon, kag base sa aton nga pagbinag-binag. Kung sinugid ang nagakaangay nga ibutang sa pwesto. Ako personally, ako nagapati, ako nagatuo nga mga Pilipino, we are smart, kag magaboto kita wisely. Ibutang naton sa pwesto, hindi lamang because nga siya ang sikat, hindi lamang siya ang ginaidulo mo, o kung naramian kagidya sa iya, kay man nakita mo siya on screen, o nabatian ni mo siya, bati-basen nato ng pagboto sa ilang ibuga, sa ilang competence. Ilabi na kung sila ang aton incumbent ka mga officials o kung sila ang nakaserve na sa aton before. Dira mo ibase, sang time ganyan nga nagpunggo ni siya, duway man yung mga proyekto yaman, do nagmangkara, doon na lang gini siya ganyan nga labi. Iniya pagpunggo niya niya nami ni mga hinimuan niya. Ini mga programa niya ni para gidya sa amon niya nga mga pumuluyo. Kag para man siyempre sa iya, katingin na obra niya na. Ini man ang para sa mga pumuluyo, but siyempre siya man. Or nadala ka lang sa haylo sang iban. Ini naton pag-ibase ang aton sa nga boto because again kumbinsi ka lang sa imong abyan, gen kumbinsi ka lang sa nga miyembro abidra sa imo nga pamilya o kung gusto mo ya nga tanan ka mo palareho, that is why nga ikaw nga nagaysahano, nagupod ka na lang yan sa ila. That is called bandwagon. Na gusto mo man mabilong sa kalabanan because ang pagpati mo, amugin na yung ilaya nga pagabutuhon. So, decision kita sa aton gidya nga judgment. Para sa aton nga pagbinag-binag kung ano mga hinimuan niya, kung anong plano niya, para sa aton pungsod, para sa inyo nga probinsya, para sa inyo dara yang mga banwa o kon mga syudad diri sa aton sa province of Negros Occidental. Ina bala mas makapaayo sa imo kabataan, sa imo kaapuhan, sa imo nga pamilya o kon mas magapalala pa sang kahimtangan. Kabigon naton nga sagrado nga aton sa nga boto. Ini sila yang maboto ka kag ginaliges ka. Naligis-ligis ka na nadara. Kag sa Lunes ang gabi, may baluan na naton. Magluwas na niya sa mga wider ya kontra, subong palagi niya baluan na daog na sila ya. Pero sa mayara gidya sang kontra, Lunes ang gabi, mayara na sang proklamasyon. Lunes ang gabi, o kon Martes ang kagahon, may mga nagalinupok na nga mga confetti. Kati siya na ang winner. Kabay pang amula na yung palukpunta. Hindi amula na yung palukpunta, hindi lang yung makapatay. Kung palukpon nyo lang dahil hindi lang yung makapatay. Kung sino man niya magadaog, amo ng katon nga respetuhon, kung gusto mo dara yung mag-file sa electoral protest, file ka lang. Because imo man na yung kinamatarong, it's either before the COMELEC or sa Regional Trial Court, para daraya sa mga congressman, mayaraman sila para sa House of Representatives, agpasaka na sa aton nga mga president, sa aton nga presidente, kag vice-presidente. Pero kung ikaw daraya supporter, na pierde ang imo yung kandidato, yung ginasuportahan, ipatawhayan ta lang, kalmahan ta lang. Kaya man sila, maka-move on na sila dayon. Malay mo, susunod ng eleksyon, upo niya na itong iya kontra.
Oh. Pero ikaw dati, ginpatay-patayan mo ganda na butang ka pa yan sa peligro. Let us pray for the Philippines. Let us pray for our province, our city, kang sa inyo dirang mga kabanwahanan. Kabay pang ang ibutang sa mga Pilipino sa pwesto, amo gina ang makapaayo para sa aton pungsod, para sa aton nga probinsya, o kon para sa aton tagsa ka mga syudad o kon banwa, nga maging husto ang desisyon sa mga Pilipino. And sa mga magadaog naman, nagiyahan sila, hatagan sila sang wisdom, sa nga ito sila mahal nga makaako, nga mga programa, ka mga proyekto nila is para sa kaayuhan sang tanan, kaayuhan sa mga pumuluyo, ag nilang kaayuhan sa ilang nga bulsa. Because sa subong, nakita na naton kung ano ka inang luya ang aton sa ekonomiya. That is why nga tama ka-importante ang resulta sa eleksyon sa Lunes. May baluan naton Martes, so kung Miyerkules na pinakatayog ganagin. Abotang naton Webes ay dabi pinakatayog. Pero Martes sang udto mayara nakita sang picture kung sino ang magadaog bilang presidente, vice-presidente kag syempre sa mga senador. Sa national candidates naton nga nagapadalagan sa subong nga piniliay. Karon sa tagsa ka mga meeting di Avance, pamatian naton ang pinakaulihi or ang ulihi na igaplastar sa mga kandidato both sa national kag sa ilaman or sa mga local naton nga mga kandidato adre sa mga syudad sa Bacolod. Parang nga makabinag-binag kita kung sino gadabi ang nagakaangay. Mainit man nga daan sa tungga na rin Mayor Bing Yunardia kag former Congressman Albi Benitez. Tidra binag-binagon na naton kung sino ganabi nagkakaangay adan pasaka na sa aton iso nga pagka-presidente. Okay, good luck sa tanan na bantayan man ninyo ang aton sa coverage sa diri sa Bomba Radio Bacolod kag sa tanan ng mga istasyon sa Bomba Radio Philippines, nationwide, Luzon, Visayas kag Mindanao. Kag pangamuyan kinaton na hindi lamang ya buwasa. Mayaraya sang siling nga hindi na kamo magsimba sa Domingo. Lang sa ka-vlogger hindi na kamo magsimba sa Domingo kung ang pagabotohon yung hindi man nagkakangay para sa pungsod. Kung nagkapangamuyo kita simbahan, yung mga muyo kita bisa na din man kita nga ang aton so nga makaakwa mo na magagay dagid sa aton kung sinugod bala ang nagkakaangay. Hindi lang sila nga hindi ka magsimba kung nagkakaangay ang emotion na botohon. Simba ba na kita kag ipangamuyogin naton sa kung din man kita yan nagapungko kung din ka man diri nagatindog nga ang ibutang sa mga Pilipino amugid ang husto nga kandidato. Okay, good luck sa tanan kag kabay pa nga matawhay lang aton sa nga pinili ay sa Lunes kag temprano pa kita magapadulong sa mga voting centers. Maya pila diri ka mga panumdum sa aton ang Commission on Elections. Ilabi na subong nga mayara sang COVID-19 na pandemic, magasuksok kita syempre sang face mask, ipabilin ang social distancing, magahugas ang kamot o kung na magdalagi dira sang alcohol para nga pang-disinfecta sa aton nga mga kamot banwa. Sa pagboto, gamiton ang igahatag sang Board of Election Inspectors o kung ang official marker. Mahimo nga magdala ang isa ka botante sang listahan sa mga kandidato abaning kodigo bala. Sa mga may lola, dra lolo o kung mga ginikanan ninyo may edad-edad na, please help them nga makahimo sang kodigo para nga mas madasig ang pagboto nato na sa Lunes. Kaya pangitaon mo na lang dito sa balota kundi ng pangalan dito sa presidente, vice-presidente, panaog na sa mga konsihal. Siyempre, hindi kita mag-over voting kaya hindi na siya magbasahon sang makina. Okay lang gid nga kulang ang imo nga ginboto. For example, wala ka maging boto sa presidente o kung vice-presidente pero maging boto ka sa mga senators, or maging boto ka sa presidente, vice-presidente pero kulang ang imo mga senador, that is okay. Hindi na siya botohon isang makina. Pero kung sobra ang imo nga ginboto, useless ang inakaron.
Isipon ginaton, isa lang ka presidente ang botohon ta, isa ka vice presidente, 12 ka senators, and then isa ka party list, isa man ka congressman, duha ka miyembro sa inyong sangguniang pandalawigan, isa ka governor, and then isa ka vice governor, ang inyo dira alkalde, isa man ka vice alkalde, and then 8 para sa sangguniang bayan, na 10 para sa sangguniang panlungsod, para sa mga component cities naton diri sa probinsya. Kag magaboto ang aton voting hours alas 6 sa aga tubdo alas 7 sang gabi. Bot silingon, may katad 13 oras para nga magboto, pero kung makaboto man ang kataya temprano, mas maayo gid. 10 minutos sang nabilin antas ang alas 10 sa aga. Kolabos na ang aton nga tiyempo diri sa palatuntunan Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bomboharay Saudo. Upta na kita sa Lunes sa aton election day. Kaya 2 tulog na lang banwa, 2 tulog na lang gid kag eleksyon na. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Bambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kamusta kayo? Kaya pa ba? Pasensya na, toxic no? Pula, dilaw, kung ano nung kulay. Pero alam ba nila na ang problema mo? Murang bilihin, babae, trabaho, kuryente, tubig, ang dami. Kung gulong-gulo ka na at hanap mo'y peace of mind, halika, magbubon tayo. Maiba naman. Sama-sama tayo sa May 9, walang higantihan, walang awayan. Hindi kita iiwan. Isko Moreno po sa pagkapangulo. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang Iyasang Bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bumbo kay pabayluan ko sang Iyasang Bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglagaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga pala tuntunan, mga misteryo, sang kabuhi, mga misteryo, sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan, mga misteryo, sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo, sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Paula, pwede bala? Magsalig ka man sa nga jutay ko nga ikasarang? Immortal man ako. Hindi nila ako basta na lang nga mapatay. Hindi ka nila pagsakiton. Kung pabayaan mo sila nga dakpon ako, Damon. No. Hindi ko pagtugta niya mataboy na. Damon? Hindi ko ikaw pagbayaan. Protektahan ko ikaw. Pangako ko ina sa imo. Kag tumanon ko ina. Sige na, mag-aba kaliwat sa akon. Kay mapadayon ako sa pagdalagan. Tub-tub makalambot kita sa tabuan naton sang tiya mo. Nga nagdulog kita diri. Dito pa kita dapat makadto sa unhan? Ba? Ginuyatan niya sa ngugot ang kamot ko. Damon,
Nga Shit! Isa ini katrap. Ano? Hindi. Napalibutan na kita sa mga soldado? Uy, iyak ka! Si Tita? Kaginuyatan siya sang leader ninyo, Damon? Tita! Mapalapit ako sa iya! Hindi! Tita! Anong buhat sa lingon sini? Paula! I'm sorry! Wala ako makahibalo nga ginasunod nila ako. Alin sa ginhalina naton nga lugar. Wala akong paghumda nga ipalapit ka sa ilas ang lubos. Wala! Makupod ka belasang mataway sa amon, Damon! Ginatulok lang niya ako. Kag wala ako makahibalo kung anong ara sa kaisipan niya. Ano ba lang buot silingon sini Arlo? Nga ginapaminsar mo nga hindi kami mag-upod sa imo. Kag ano ining ginhambal ni Freya? Abi ko anay kung ginsugo mo siya nga sugaton kami. Kung amo, wala ka pagali makahibalo? Sang ano? Ano ang wala ko mahibal Arlo? Hindi mortal ang babae ngay na, Damon. Ano? Ano siya gali? Unicorn? Isa siya ka pure blood. Kasi di mo naman nga fairy tale nga libro na basahan ina. Wala naga-exister ang first blood. Gani paano makaangkon sang pure blood? Kag si Paula pa? Isa siya ka mortal. Hindi siya mortal. Kag nakahibalo ka bala kung kay sino ko'y nahibalan? Kay sino? Kay Freya mismo. Ano? Nabasa ko ina sa diary nga ginatago niya dito sa shelter zone. Ina ang rason kung nga ginatagan ko siya sang misyon. Sang adlaw nga nahibalaan ko nga patay na gali si Ramon. Kag wala na sang rason nga magpabilin pangabuhi sa mga kamot naton ang Astra. Oh my God! Ginpapalayo ko siya para hindi niya maangkon ang kamatayon. Tungod na kahibalo ako na kinahanglan naton nga patyon ang hinablos niya. Kag nakahibalo ako nga hindi niya pagtugtan ina. Apang hindi ko man gusto nga pati siya patyon man naton. Arlo! Palihog! Hindi pagbuhata ini. Maluoy ka sa hinablos ko. Wala man siya sang ginhalitan nga tawo. Normal siya gihapon nga tawo. Makita kong kasakit. Kag paghinulsul sa mga mata ni Arlo. Samtang nagatulog siya kay tita. Sa banta ko. Hindi lang kaupod ang pagkabig niya kay tita. Kundi, sobra pa dira. Kag ina ang rason. Kung nga hindi siya gusto nga masaksihan ni tita ang akon kamatayon. Mahimo nga normal pa siya subong. Mahimo nga pila pa katuig pa siya nga magapabilin nga normal. Apang nakaibalo ako nga mangabot ang tion nga magwa ang matuod kung ano siya. Kag sa tion nga mataboy na, mabudlayan na kita sa pagpugong sa iya. Animal. Arlo! Ako nang nagapangabay sa imo. Ragay. Hindi. Ano ining nabatsakan ko? Hinali lang nga nagsaka sa critical nga level. Ang virus sa akong sistema. Kasubong sang bata pa ako. Nagsala gari ako sa pagpati. Nga napangitaan sang bulong sa mga slayers ang balatian ko. Kag daw mas naglala pagid ini. Nabatyagan ko nga tuman ang akong kagutom. Nga halos
nagalubid ang akong mga kasudlan. Kag nakahibalo ako kung anong buot silingon sini. Bisan hindi pa pag-isugid sang iban sa akon. Paula? Paula, anong natabo sa imo? Nga hinali ka lang nagpalanglapsi. Paula? Paula? Timon, husto si Arlo. Hindi lang mahibalaan, magwa ng pagkapampira ko. Paula? Nakapalang-talong ng panulok ko. Paula! No. Hindi. Nadulaan siya sa pangalibutan. Mayroong gani kayo nasalo ko siya. Huwaan ninyo sila! Hali! Huwaan ninyo ang babae! Hindi! Hindi ninyo siya pagtanduga. Ako ang makuat sa iya. Paula! Paula! Nga nabatas mo ini, Fria. Nga nabuhat mo ini sa hinablos mo. Nga! Makaluluoy man ang hinablos ko. Wala ko man lang siya na pangapinan. Hindi pala nga ginamalan ko ikaw. Nga protektahan mo ang akon anak, Freya. Litsi ka! Ay, si Maida, ang iloy ni Paula. Akig siya nga nagasukmat sa akon. Makighambal bala ako sa iya. Paagi sa akon kaisipan. Maida, buhi ka? Sa diin ka naghalin. Nga wala mo ginasabat ang panawag ko sa imo. Sa sulod sa malawig na panahon. Wala ka bala makahibalo? Nga 5 ka tuig na nga ginbihag sa mga kriminal si Paula? Nga wala ka malang magpakita. Agod nga luwason siya. Sa banta mo ayan. Nagpumuko lang ako sa higad. Kag wala sang may ginahimo. Samtang ginasakit sa mga mortal ang akon anak. Gintinguhaan ko nga luwason siya. Apang nadakpan ako sa mga elders. Nahibalaan gali nila ang bahin kay Paula. Ginpulihan nila ako kag nabilanggo. Kag tungod mabaskog ang ila abilidad sa pagbasa sa kaisipan, nahibalaan nila ang akon plano. Kag tagsa nga ginatilawan ko nga makig-angot sa imo paagi sa akon kaisipan. Ginatiro nila ako sang silver nga bala. Ginpadugan nila ako. Kag ginhambalan nga napatay na nila ang akon anak. Nakahibalo sila nga maluya ako kag hindi makasarang sa pagpagig-angot sa inyo. Tungod, kulang ako pirmi sa dugo. Tungod sa mga pilas ko. Kun amo, paano ka nakapalagyo? Ginbuligan ako sang akon pakaisa. Ang dumdum ko kung madugay na siya nga napatay. Apang hungod gali siya nga nagpalayo sa mga kasubong naton. Kag nagtulog sa sunod sa malawig nga panahon sa isa ka natago nga kuweba. Ay, pakaisa mo? Oo! Ginbuligan ako ni Ara. Ara? Oo. Anak siya sang mataas nga opisyal sang aton kaliwat. Maida, do ano ka mo kalayo sa nahamtangan namon? Mabuligan bala ninyo kami dayon? Nga! Nagaplano si Arlo nga patyon si Paula. Punggi siya! Tungod ubuson ko ang inyo mga soldado kung may malain nga matabo sa akon anak. Ako man, Maida. Handa ako nga ubuson ang pagpamatay sa mga kaupod ko diri. Kung may malain nga matabo kay Paula.
Ngaging kabig ko naman nga akon anak. Freya, kinahanglan mapunggan mo sila sa ila malain nga handom sa akon anak. Buhata ang kutob sang imo masarangan. Napahamtang na si Paula sa dako nga kama. Arlo, tulo ka siya. Sapat bala ang panulok mo sa iya? Nga makasarang sa pagpatay sa imo? Matag ang paandam batok sa iya. Ni hindi siya dapat nga ginbunag pa. She is an abomination. Nakahibalo ka sang sugilanon bahin sa mga kasubong niya. Kag nakahibalo ako nga madugay ka nang nga nakahibalo sina. Pay, Arlo, nga ngaging gabot mo ang armas mo. Pay, kintayaan mo sang imo armas ang nagakatulog ko nga hinablos? Nagbuang ka na ba, Arlo? Hindi ko pagtugtan niya buhato mo na kay Paula. Bah, gintabunan mo sang imulawas ang babae nga nagahigda sa kama? Wala sang bisan sino nga mahimo nga makapanakit sa iya. Tugod handa ko nga pangapinan siya. Bisan pa nagakahulugan ina sang akon kamatayon. Kalma! Kalma, Damon. Kalma, abyan ko. Oh, si Paula. Nabatian kong tingog niya sa akon kay Sipan. Pangula siya sa pangalibutan na. Kag wala gani siya nagahulag sa hiligdaan. Okay lang ako. Magkalma ka lang. Sa banta ko, mahimo naton sila nga kumbensihon nga hindi ako makatalagam nga tinuga, Damon. Imahinasyon ko lang balang nabatian ko nga ini. Ako ini, Damon. Sa banta ko, nagbalik ng akon mga ikasarang. Oh, paano? Sang magsakay kita sa helikopter. Kaginpilasan mo sang sikretong imo kamot. Kaginpatuluan ako sang imo dugo. Amo na ato. Oh, salamat. Damon? Nga, Arlo? Nagbalik na sa normal ang naong mo? Kag ang tunos ang panghambal mo? Ano ba lang natabo sa imo? Matuod ba lang nga plano mo nga isugal ang kabuhi mo para sa iya? Hindi lang siya pagtantuga, Arlo. Hindi lang. Freya, palihog. Suguri na ang pagtayhon sang dugo kay Paula. Dasigalan ninyo palihog. Gusto ko ikaw ang masugilanon sa akon opisina, Damon. Magsunod ka sa akon. Magabian sa dagarinyo sa pagkamati ang magabatahong magsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kamusta kayo? Kaya pa ba? Pasensya na, toxic, no? Pula, dilaw, kung ano nung kulay. Pero alam ba nila na ang problema mo? Murang bilihin, babae, trabaho, kuryente, tubig, ang dami. Kung gulong-gulo ka na at hanap mo yung peace of mind, halika, magbubon tayo. Maiba naman. Sama-sama tayo sa May 9. Walang higantihan, walang awayan. Hindi kita iiwan. Isko Moreno po sa pagkapangulo. Mga kabombo, nakahibalo
Ibalubala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandat Mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Silva, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Ginhuptan sa kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me as my life goes on. Nagasunggod ka sa akon. Kag hindi mo ako gusto nga atubangon. Nagsulod siya sa kwarto. Apang bukas lang patahan. Kag pati gali mga ginikanan ko, kindalahig pa niya. Kalain sa imo. Nagbutig ka pa sila ni Mami? Wala ko nagbutig. Matuod gin man nga hindi mo ako gustong atubangon. Tungod akig ka sa akon. Kag wala ko makaibalo kun nga. Wala ka makibalo?
Manhid ka bala? O kung kapalmoks kagid lang? Sa naibalaan ko, boyfriend mo pa man lang si Hadji nga ina. Wala pa ka mo makasal. Gani hindi ko ikaw pag-i-give up, Silva. All is fair in love and in war. Kag wala ako nag-ampo. Maghalin ka na. Wala pa ako nalipat. May ginpadala ka nga sulat sa akon. 4 na katuig ang nakalikat. Ang siling mo, ako lang ang lalaki sa kasing-kasing mo. Hala, nadumduman pa niya to? Mahalin lang ako. Kung isiling mo, nga wala ka na sang balatyagon sa akon. Bisan jutay na lang. Wala ko na ikaw ginahigugma. Madugay na inang adula. Sang didto pa lang ako sa abroad. Oh. Hala, wala siya nagsabat. Sa baylo, nagtulok lang siya sa akon. Silva. Ginhakos niya ako. Kinhalukan niya ako sa bibig. Kung wala ako sang kaiso ka magpamato. Karon, paano mo ako mapapati? Nga wala ka na sang nabatsyakan para sa akon. Lain ang ginahambal sang imo kasing-kasing, Silva. Ato na siya. Ay, hinali lang nga nadulaan sang kusog ang akon mga tuhod. Abi ko anay kung matinir ka na diri. Kag isa pa, nga aka hinali sang pagbalik mo sa imo trabaho. Wala palang gani madugay ang bakasyon mo diri eh. Amo matuod, Silva. Wala ka man sa mabugat nga obligasyon sa pamilya para magputoy-putoy ka sang obra sa abroad? Hindi man financial ang rason. Kung nga mabalik ako dayon. Oh, ano man gali? Personal nga rason. Mamana ka na bala? Base kung mapakasal ka na sa terorista, ha? Buing, hindi Hangpan na lang ninyo ako Mami, nang, ang kinahanglan ko lang nga buhaton nini. May mga personal ako nga rason nga hindi ko mapatahag subong. Pabayaan na lang naton si Silva sa desisyon niya. May salig ako sa iya eh. Ara naman siya sa husto nga edad para nga magdesisyon para sa kaugalingon niya. Mami, salamat gid ha. Madamo gid nga salamat. Nagbalik na sa abroad? Oo to.
Sang sano lang? Mga isa ka simana nang nakaligad. Ano? Hindi. Naglakad siya nga wala man lang nagpabatyag sa akon? Isa ka semana lang ako nga dadula. Tungon may ginasikaso lang ako nga importante sa Cebu. Ang pagbalik ko, wala na si Silva. Ginpalagyuhan niya ako. Ang laom ko. Matapos ko siya nga ginhalukan sang gabi nga to. Mangin okay ng tanan. Ang dumdum ko kung ma-realize na niya nga mahal ko siya. Apang wala. Nagsala ako. Kag nagasakit ang akong dughan tungod sa kalain sang buot. Nga mo sini. Kundiin pa nga nagseryoso ako sa isa ka babae. Daw allergic man siya sa akon. Ginakarma na bala ako? Inali ko lang na dumduman si Pearl. Ang babae nga jutayan ko lang aging pakasal. Basi kung ginpahiwitan niya ako? Ano pa blang mahimo ko nga buhaton? Kalayo na sa iya katama. Sundon ko pa? Let's see. Ang mayo pa. Mabalik na lang ako sa kampo. Bok, daw pila ka semana na napiaran ko nga daw aburido ka permiya. Kapoy lang siguro ako, Bok. Daw hindi man naming hampang ko sining mga inadlaw eh. Hindi hampang ang buot ko silingon, Bok. Hindi ka lang magpangakig ha, pero napiaran ko nga daw masami ka lang nga nagapadalom sa pinsar mo. Bisan ara ka sa opisina. Daw may nagatublag sa imo kaisipan. May problema bala? Aha? Wala. Love life bala ang problema mo, Bok? Kakornebla si imo, Bok mo. Ano nga love life ang inahambal mo man? Ako pa. Ati, okay. Siling mo man, ah. Silva. Nga nabuhat mo ini sa akon. Nga. Obvious na gid ba lang hulag ko? Tapos na nga mon sports hour. Kagarin ako sa quarters ko. Apang si Silva gihapon ang ginapaminser ko.
Amo siguro nga daw aburido ako kung tulokon. Tungod ang ginatago ko nga kalain sang buot. Sa baylo nga ipautwas ang akong ginabatyag. Nag-focus ako sa akong trabaho. Gani madali ako nga ma-stress out sini nga mga inadlaw. Pero ang matuod, gusto kong apason si Silva sa namtangan niya. Kapag ginadaog ako sa akong bugal. Basi matuod nga, wala na gid man siya sa balatyagon sa akon. Kag ako lang ang nagapamilit. Masakit ini para sa akon. Ilabi na kay lalaki ako. Ang maayo pa. Magwanay ako diri sa kampo. Mapaliwaliwa ako. Nakatapos na ko kaon nga isahanon. Anong mayo man? Malantaw ako bala sa sini? Is! Ba? May nagtawag sa ngalan ko. Balik doon ko, abi. Ba? Layla? Uy! Kamusta ka na? Okay lang. Daw kamugat sang dala mo ako na lang madala sina. Ay, salamat. Oh. Ka-gentleman, gidya sa imo, no? Isahanon ka lang, how? Wala bi ako sa mahimo sa kampo eh. Gani ari. Nagpaliwaliwa anay. O nga ikaw lang bala isa sa kampo? Oo. Di na ang asawa mo? Asawa? Oh, nga daw sa nakibot ka, gid. Si Pearl ang ngalan sang asawa mo, hindi bala? Wala ako sang asawa. Ha? Hindi ka magsiling nga. Wala madayon ang kasal ninyo nga duha. Wala matuod. Ano? Magpamati ka. Kay isugid ko sa imo ang tanan. Buot mo silingon. Wala gid gali madayon ang kasal ninyo ni Pearl? Wala gani. Ay hala. Diyos ko. Anay ka. Husto ba lang duha-duha ko sa reaksyon mo nga ina? Nagapatikit ba na si Silva nga nadayon ang amon kasal ni Pearl sadto? Oo, Ace. Oh my God. Ginalahugan bala ako sa kapalaran. Hindi ako makaibalo kung maakig ako o kung makadlaw sa natabo ngayon eh. Nga bala nga sa tanan. Ako gid ang napilian sang langit nga lahugan. Ahay Nainit ko sa inyo ni Silva Nga nga wala man lang niya ako ginpamangkot. Nga nga nag-assume lang siya. Layla, please. Sugiri ako siyang tanan. Gusto ko ina mahibalan. My God!
Kung amo, mahal gihapon ako ni Silva? Pareho ka mo bala nga duha nga daw mga buang. Pareho ka mo nga ginasakitan, bisan hindi man gali dapat. So, hindi matuod gali nga ang ginasiling niya nga may boyfriend siya dito sa ginaobrahan niya? Ha? Hindi Ginhimo-himo lang niya ato para nga palayuan mo siya. Apang hindi man effective, gani nga naglakat na lang siya eh. Kaya nga pala nga wala niya gin-confirm kung may asawa na ako kung wala pa. Ay ang bot sa iya. Pati gani ako wala man makahibalo. Isa pa, hindi man niya basta na lang nga ipamangkot ina sa imo no. May pride man niyang amiga ko. Sigurado ka nga ginahigugma niya ako? Ginasilingan ka na gani nga huo. Gani kon ako sa imo, maghimo ka na sang paagi. Kay kadamo na sang nausik mo nga oras. Madamo gid salamat Layla ha. Wala sang anuman Kag kun mahimo, hindi ka na mag-usik sang tion. Maghulag ka na samtang hindi pa ulihi ang tanan. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan sa nagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Silva, nga yaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, Ginhuptan sa kasing-kasing. direksyon, Marnie Mungkal. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko.
Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Rosie! Kay raming mang balakin sa iyong daraanan, sadya mang matinik ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie! Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Oh, sino ka? Sirado na ang bar. Mrs. Benedicto, ako si Peter, ang bana ni Muli. Uy, ikaw gali? Nga Peter. Si Muli wala pa makapauli sa balay. Ganiniisipan ko nga sugaton siya. Mamangkot lang ako kung kaina pa siya nga nakapauli. Aba oo, kaina pa. Pero ginakigan ko to siya. Tungod medyo hubog na siya eh. Amo gali? May kaupod bala sa sang magalin sa diri? Oo, may kaupod siya nga lalaki. Kilala niya. Kaghubog man ato. Sino nga lalaki? Ambot lang. Wala abi ako makatalapangod sang maayo eh. Ang iya bala buhok, kulong? May kalo siya. Gani wala ako makatalupangod sang maayo. Pero naglakat na sila nga duha. Kag pareho sila nga nakainom. Amo bala. Salamat na lang, Mrs. Benedicto, ha? Wala sang kaso, basi ko nagsalisiha ilang kamo nga duha sa dalan. Basi kun ato na siya sa inyo, kag nagahulat na sa imo. Basi? Sige ha. Amo na ako. May kaupod na lalaki si Muli. Anika, basi si Primo ato? Ang yabayaw nga banas ang yamagulang, nga si Veronica? Basi nagpakikita inis sa iya. Mapauli na lang ako. Amoy naglasudlan sa mga gamit ni Peter na ginagamit sa uma. Wala sa makaistorbo sa aton diri.
bisan bugos nga gabi. Ambot lang kung makasustener ako diri hasta magaga. Base ba may mga dalag ko diri nga mga ilaga? E paano na nabi ko may makasulod diri? Wala sa may masulod diri. Magluwas lang kung may alubrahon diri. Ay, dira kita sa bahay nga ina ho. Mayapin din ang adaan ng mga sako para nga sudlan sang kape. Dali diri. Absop! Batong ba kita? Hubog ka pa, Tom? Dapat, Tani, ari na si tatay. Apang wala man siya gihapon kaabot. Siguro, wala pa niya makita si nanay mo. Dapat ka nakita na niya si nanay. Ina kung gusto ni nanay nga magpakita sa iya. Luyag ko nga maglakat kag pangitaon sila nga duha. Apang maakig si tatay kung buhaton ko ina. Pero, hindi mo ako pagpabayaan, Barney, no? Hindi ako maluyag nga maglalis ang gusto ni tatay, nga hindi magkalindiri. Apang, kadugay na, wala pa siya mag-abot. Wala sang kaso kung may matabo sa kay nanay. Apang, palangga siya ni tatay. Kag ginahanglan, palanggaon ko siya para nga malipay man si tatay. Apang, di na sila man. Barney, nahadlok ako. Kasi may natabo na sa ila. Tunga pagid sa oras ang nagligad, Barney. Apang, wala paghihapon si tatay. Diyos ko. Basi kung ano nang natabo sa iya? Ba? May nakita ako katawo. Si tatay na ina. Ay, Barney, tanawa. Ato siya, oh. Nagtabog siya sang hinali sa kamalig. Ba? Wala na siya? Apang siya gid ato. Siya gid ato, Barney. Kag sa hindi madugay, makaabot na siya diri. Kag nagsiling siya nga hindi ako magbukas ng bintana. Dali, mahalin ka ta diri sa bintana. Hindi siya dapat makahibalo nga nagabantay ako sa may bintana. Ano ato? Nakabati ako sang kulas ah. Bah. Wala na. Wala na ako makabati sang kulas. Malinong ng palibot. Kinahanglan makabalik na ako sa balay. Nagawla na dito sa akong si Rusi. Kagayhan, ato naman dito si Muli. Bah. Ano to? Daw tingog nga nagakadlaw nga ginapunggan? Ara. Naglinong naman. Ano yan ina? Ayhan. Nagsalakay naman ang mga kawatan. Man sa nagligad nga si Mana, nakawatan ako sa madamo nga sako sang kalamay. Kagaron gid sulit naman nila. Masulod ako sa kamalig.
May kaugalingon ako diri nga yabi sa kamalig. Nakapiyo ako nga si tatay gid ang nakita ko, Barney. Si tatay gid. Pero, paano kung hindi siyang nakita ko nga ato? Hindi ko magwa dito, Barney, Nahadlo ko sa dulong. Apang, nabatyagan ko nga may matabog nga malain sa iya. Barney, bahala na. Dali, pangitao natin si tatay. Ari na, may flashlight na ako nga magamit. Agod nga makahatag sa aton sang kasanag sa alagyan. Kag Barney, hindi ka magtagol kung may makita ka nga sapat. Sa sina, hindi makahibalong mga malaing nga tawo na ari kita diri. Ari na ako sa sulod sang kamalig. Nakabati ako sang tigog nga nagahutikay. Mga animal ka mo nga mga kawatan ka mo. Ari. May pala nga nagasandig sa dingding. Kuhaon ko ini. Amo ining lampos ko sa ilang. Tom, pumati. Nakabati ako sa gahod. Ano? Hey, boss. Isuksok ang bahay mo. Dasig ka. Nakabati matuwa ako sa tikang. Ang bayo ko, may lisan na ako. Dali, marasok kita sa higad. Salamat. Ato na siya. Ato na siya muli? Dali lang. Linglingon ko siya. Hindi. May nawang ako nga nakita na nagatulok sa akon. Si Peter! Wala ka sa nguya! Anong ginabuhat mo dere? Ha? Wala ka sa batasan? Bastos! Wala ka sa mataro kung magsulod dere. Anong buhat sila mo sini? Ha? Sobra ka pa sa makawat! Animal ka! Sapat ka! Wala ka sa nguya! Wala sa tinunan! Mano ako? Malagyo bala ako kung batunon ko na nga akong kasala. Wala ka sa nguya! Nagainit ang ulo ko sa imo! Si Paon ko ikaw! Maguntat ka muli Lukaton ko mata mo! Maguntat ka! Untat! Buhi ako! Patyon ko ikaw nga sapat ka! Wala ako maguna-una nga makabatas ka sa paghimo sinisakon! Naano ka? Ha? Hindi ako makangop si Mumuli! Anong butsulingon sini, ha? Ha? Uy, kinapangita ko ikaw, kinabalaka ako nga wala ka pa makapauli. Amo man si Rosie! Ang laom ko, anay, kung may malaing natabo sa imo. Gali kay ari ka dire? Ka nagadumog sa salog, kaupod sa lalaking kay na! Ha? Anong natabo si Mumuli, ha? Ano? Sabi ko, kung may jutay ka pang uya. Pero magambal ka. Nagpamati ako. Sinong lalaking hina? Kag sano mo pa ini ginabuhat sa akon? Ha? Patagi ako! Sugiri ako kung sinong lalaking hina. Nga nagapungko lang. Ka nagapanabon sa ngayon abong. Amo ina si Tom Cordero. Boyfriend ko sang una. Ano? Ha? Siya. Nagkitaay kami kay ina. Nadumduman ko ang amon nga ginahimo sang una. Kagambot. Wala kami nakapugong sa amon kaugalingon. Kagindala ko siya diri.
Wala ko sang tuyo nga malain. Apang killjoy ka eh. Nagaobra ako sa bar. Kanagabulig ako trabaho sa uma. Kagkapoy na ako kaayo. Kagluwas sina. Pero may ka na nagaobra. Wala ka na sang tion sa akon. Kagong kaysa. Nagadundum ako nga wala ka na nagahigugma sa akon. Siguro gusto mo na nga maglakat ako, no? Parang hindi ka na mabudlayan sang sunod-sunod sa akon. Kamang panilag sa akon. Hindi. Hindi matuli na, Muli. Muli, may mo man nato ini nga hambalan, Muli, mahal ko ikaw. Palangga ko ikaw. Kag hindi ako makabatas nga madula ka sa akon. Yan na, sige na. Gusto na ina, Kag palihog magupod ka sa akon. Mapuli na kita. Mga buhay kita sa matarong. Kag sibilisado nga tao. Sige na. Dali na. Iyak ko! Hindi ako pagtanduga! Wala ka nagigugma sa akon niya. Nagatiid ka nag-espiya sa akon. Kagkaroon kinasakit mo na ako. Buiyak ko, Peter! Buiyak ko! Hindi ako pagkaksa! Tapang! Patyo niya ako! Hindi! Ano patyo na? Ikaw ganing nagasakit sa ako na! Tabang! Tabang! Patyo niya ako! Hala, wala siya nagkahulag. Ihaboy kong lawas ko sa kay Peter. Tabang! Tabang! Muli, dali! Gusto na ina, gusto na! Puy, isya! Ba! Nagpapay sila nga duwan. Mapahigad ako diri. Mabantay ko yan. Ay, kunami gali ko naawayan ka sa duwa ka lalaki, no? Wala ko yasang labot kung sinong mapatay sila nga duwa. Bilibid ko sa imo yung Molly, Napaaway mo si Tom kag si Peter. Aram pala. Kinanglan ko ina. Puluton ko. Mapalapit ako sila nga duwa. Mahulat ako sang tion. Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!